sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on.
DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo.
Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Lunes sa ikalima nga simana sang Paskwa. Padayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Diyos. Nabanhaw ang maayo nga manugbantay nga nagtugyan sang iya kabuhi para sa iya mga karnero kag nagpakamatay para sa iya panong. Alleluia. Mga muyo kita. O Ginoo, kabay ngang imo tuo nga kamot maglikop sang imo panimalay sing may mapinadayunon nga pagtabang. Agud nga sa napangapinan siya batok sa tanan nga kalautan, paagi sa pagkabanhaw sang imo bugto nga anak, iya madangat ang langitnon nga mga bugay. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 14, versikulo 21, tubtob 26. Ang nagatuman sang akon mga sugo, amo ina siyang nagahigugma sa akon. Ang nagahigugma sa akon, ginahigugma man sang akon amay. Ako man magahigugma sa iya, kag ipahayag ko ang akon kaugalingon sa iya. Si Judas, hindi ang Iskariote, nagpamangkot kay Jesus. Ginoo, nga ipahayag mo ang imo kaugalingon sa amon, kag hindi sa kalibutan? Si Jesus nagsabat, ang nagahigugma sa akon, magatuman sang akon pulong, kag ang akon amay, magahigugma sa iya. Magakadto kami sa iya, kag maghimo sang amon puloy-an dira sa iya. Apang ang wala nagahigugma sa akon, wala nagatuman sang akon pulong. Ining mga pulong nga inyo nabatian, hindi akon, kundi iya sang amay nga nagpadala sa akon. Ginasugid ko initanan sa inyo, samtang yari pa ako upod sa inyo. Apang ang mananabang, ang Espiritu Santo, nga ginpadala sang amay sa akon ngalan, magatudlo sa inyo sang tanan nga butang, kag magapahanumdum sa inyo sang tanan nga ginasiling ko sa inyo. Para sa aton pagpamalandong, aton liwat ginaabi-abi si Reverend Father John Klein Maleficiar sang Society of St. Paul. Mayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Father J.K. Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Kamusta na kamo? Salamat sa Dios kay Lunes na. Kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw, kag ang grasya sang aton na banhaw nga Ginoo yara sa inyo. Ano bala ang pamatuod nga nagahigugma kita? Isa ka adlaw, nagreklamo ang baboy sa baka. Migo ko nga baka, hambal sang baboy. Nga abala mas ginadayaw kasang mga tawo kumpara sa akon. Ako gani hindi lang gatas, kundi bilog ko nga lawas ang ginahatag ko para may litson gid sila kung sila nagapaskwa. Ginahimo nga ham sang iban ang akon mga paa. Pati akon mga kasudlag ginahimo pa nila dinuguan. Habyan nga baboy, sabat sang baka. Inatungod kay nagahatag ako nga may paghigugma samtang ako buhi pa. Hindi mahapos ang maghigugma. Initungod, kita nga mga sumulunod sang nabanhaw nga Kristo, mataas ang standard naton maghigugma. Kangay niya, kuntani handa man kita nga atubangon kag himuon ang tanan. Bisan pa ang magpalansang sa krus, kag ang kamatayon sa ngalan sang paghigugma. May hinon-anon gani nga nagasiling, ang korte sang matuod nga paghigugma, hindi tagipusoon, kundi amo ang krus. Hindi naton kinahanglan mangin literal nga magpalansang kag magpakamatay tungod sa paghigugma. Samtang nagapangabuhi, madamo sang pwede himuon para lang mapakita kag mapabatyag naton nga kita nagahigugma. Ang maalwanon nga paghatag sang aton panahon, talento kag kaalam sa mga nagakinahanglan, hindi uyang sang tiempo, kundi isa ka konkreto nga pagpabatyag sang paghigugma. Ang paghaboy sang aton basura sa insakto nga lugar,
Isa ka maayo nga halimbawa sang paghimo sang ordinaryo nga hilikoton nga puno sang paghigugma. Kung ginahimo naton ini, kaangay man nga ginapatay naton ang bugal nga masami sablag agud mapalapnag ang kaayo kag paghigugma ni Kristo. Manginbuhi man ang ginhambal sang isa ka santa. Love never says, I have done enough. Wala nagahambal ang nagahigugma nga nahimo ko na ang tanan. Bago lang natapos ang ato national election, kung kita nagboto suno sa aton konsensya kag indi sa mando sang kwarta, ang aton pagboto isa ka pagpakita sang matuod nga paghigugma. Gani pangamuyuan naton ang mga nagdalaog nga mga kandidato. Kabay pa nga tumanon nila ang mga ginpromesa nila sa tion nga sila nagapangampanya. Maalwan sila nga magaserbisyo, ilabi na sa mga kubos nga mga Pilipino. Mangin matuod sila nga ehemplo naton sang paghiliusa kag paghigugma ni Kristo. Handa magsakripisyo para sa kauswagan, kalinong sang pinalangga naton nga pungsod ang Pilipinas. Hambal nila, tama nakaklaro kung ano ang boses sa mga botante nga Pilipino. Sa aton nga nabudlayan magpati, kag nasakitan magpamati sang tingog nga ini, ginahangkat ko kamo nga magpamalandong sa atubangan sang krus ni Jesus. Ang nagakatabo subong isaman ka pagpanghangkat sa aton pagtuo sa radikal nga paghigugma ni Kristo. Hindi kita maguntat nga mangin maayo kag responsable nga mga Pilipino, bisan pa nga nabudlayan kita nga batunon subong ang realidad nga nagakatabo sa aton pungsod. Subong ang perpekto nga panahon, agud aton ipakita kag ipabatyag sa iban kung ano ang radikal nga paghigugma. Kay ang nakabugtaw na nga tagipusoon kag paminsaron, hindi na kinahanglan pa nga pukawon. Kabay pa nga ang ordinaryo naton nga mga hilikoton mangin kasanag sa kadulom. Hindi kita maguntat mangin maalwan, maghimo kaayuhan sa tanan nga nagakinahanglan. Himuon naton ang ikasarang nga makabulig kung mayara kita sang oportunidad nga maghimo sini. Labaw sa tanan, magpangamuyo kita. Agud nga ang gugma ni Jesus maghatag inspirasyon. Kusog kag kabakod sa pagsunod naton sang iya ginsugo kag gintudlo sa aton. Ang maghigugma. Amen. Madamo gid nga salamat Father JK sa aton reflection sa sining nga aga. Kung gusto ninyo makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page, St. Paul's Iloilo. O kon makipag-angot sa sining nga address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio
Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likaw. Standard time, 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, sa ato niya mga kauturan, Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa. Pet sa 16 kita sa bulan sang Mayo, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo, alagad, Bombo Ansindol Sorilia. Di naman ninyo kami natubtoble sa isang takna, subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamarigang panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bila-pila ka maragap pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Iya ka mga regap pangunang mga balita aton iya nga paghahatagan sang pagtamod subong sining Lunes naman yung edisyon sang aton iya nga paratuntunan. Una
nga kita iya mga kabinan sa mga regapanguna nga mga balita local sa subong iya nga aga. Ahay, makaluluoy man no, ining OFW bala nga na-rescue sa may Kuwait, Saudi Arabia. No? Kay man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Naglain ang paminsaron, no? Sining OFW nga nagikan iya sa may Sipalay City, Negros Occidental, no? Si Dayami or si Daimi Cabaluna Restauro. Timayo gid kay na-rescue ining OFW perti ka makaluluoy, no? Kag may man kasabat siya sa video call kag subuman sa mga kabombo naton. Dugang pa nga mga balita, no? Nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga ang mayara sang 45 anyos nga lalaki nga nasapwan ngayaran sa state of decomposition dito iya sa may Banwa sang Ilog. Samtang speaking sang patay manining sa ka 42 anyos nga laborer sa barangay Salong, Kabankalan matapos nga ginuthang sang tag-iya sang ido nga iya ginsaway. Tungod lang gid ni sa ido ha. Sige, diskusyonan naton kag sa mga balita pungsud nun nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga. Una, no? Ang hibaloon naton ining ginaaligar nga mayara sobra ka 200 ka mga presinto nga natukiban nga 0 vote si Vice President Leni Robredo. Pwede ba ini siya mangin rason mga kabinansang ginambal naman iya subong election protest? At iya nga hibaloon ha sa subong iya nga agadri sa aton nga palatuntunan, no? Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo. Chikero naton ang dugang pa nga mga balita, ang proclamation sang senador kag party list separado ni siya sa proclamation sang presidente kag sang vice presidente, no? Para sa pag-obserbar sa minimum health protocol. Samtang sa mga nagapanguna pa nga mga balita, tiyang mga VCM lang gingamit sa eleksyon, makwa na niya. Hindi na ni paggamiton sa sunod, subot ang balon, maritiro na ni. Kahit ka daan agad. Sige, so mo nang aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan mga balita nagikan iya mga kabinan sa luwas sang pungsod. Aton nga tutukan man, no? Ang pila ka mga nagapanguna nga mga balita, Finland ginpasiguro na ang application sini sa NATO. So initanan sa diwat ang ato niya nga tutukan samtang kita nagapangalagad. Dirigid lamang sa Lunes naman edisyon sa ato niya palatuntunan sa Bombo Report sa first edition kung sa di nagdangat ni kita iya mga kabinan sa oras 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sa mga kauturan naton dira subong yang aga nga ti dapat aga naman ni magmalata aga pa magburug daw. Bugdaw na bango na 35 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga. So Mayo 16 kita, no, sa mga kabombo naton. May mga trabaho kita, may mga obligasyon kita temprano pa. So mas makapaayo gid iya mga kabiran nga ti aga pa man kita iya nga magmalata kag aga pa man kita iya nga magbulog taw. Okay, sige. No? So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo sa subong iya nga aga, checkeron man naton kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa palibot siyudad sa Bacolod. Sa mga kauturan ta temprano pa ni nagamalataho. Yara na sa pila iya ka mga merkado. Iba naton yung mga kauturan tinagabaligya, no? Sa pila iya ka mga merkado naton diri sa may syudad, but especially yung Libertad Public Market as early as now ti parte na ning giho, no? Kag subuman sa mga kauturan naton nga kinahanglanon nga magmatapa, kaya may mga obligasyon kita, may mga trabaho kita, no? So sa liwat amo ning ginahambal gani nga
mas early kita, mas temprano kita, mas madamo kita sang magiho, no? Kag syempre, sa mga utod naton yung mga OFWs, kamusta ka mo dira? Diskusyonan tani karon na natabo sa OFW sa Sipalay, no? Kay I'm sure sa mga utod naton damo-damo kita mga utod ng mga OFWs yara sa luwasang pungsod, sa Saudi Arabia, sa Hong Kong, sa Amerika, sa diin man nga bahin sang kalibutan, mayara gid sa mga overseas Filipino workers. Pinoya perte, no? Damo kini sa luwasang pungsod. Of course, isa na dira tungod nga syempre inablang ga kadto ni sila sa luwasang pungsod para nga makapangita sang trabaho, para syempre number one para sa pamilya, makabulig sa pamilya, debla. Amo na kasami mabatian naton sa mga utod naton yung mga OFWs. But ini syempre kung gapalayo ka sa pamilya mo, may mga no hindi kita kay balote kasubo tanan. Kasi syempre lain gid nilayo ka sa imo sa nga pamilya. Ahay, diskusyonan tani ba karon natabo kay Daimi, no, kay Kaluluoy. And ang ginapasalamatan naton nga na-rescue siya, no? Nga somehow Bombo Kim naubayan pagid siya, no? Nagasabat pa sa video call despite nga makita mo gidjabla sa itsura ya nga ang aktwasyon niya syempre hindi na yan normal. Mambal ka gidya nga somehow may diferensya na gidyang iya nga paminsaron. Ay kaluoy, no? So diskusyonan tani karon. Pero sa subong iya nga aga, kamustahon tanay sa mga kauturan naton kag sa ato diya nga mga kabombo ang sitwasyon naton diriya sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Subong naman iya nga aga, Lunes na Lunes. Chikeron ta ha. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan, good morning, no? Live kita diri subong diri sa Old City Hall. Bomboan, di makita na diri naton downtown area na ni Bomboan, no? Madamo na sa mga nagapakagto pakari nga mga salakyan, mga motorsiklo gani Bomboan, no? Nagapulo pakagto pakari na diri. Ini Bomboan kung magulo adlaw hindi na sila diri pwede, no? Pero dapat hindi ginadiri sila pwede ay do ka main road naman ini, no? Ang area sang downtown Bomboan. So sa subong ti madamo kita diri sa makitaan yung mga tricycle drivers kay kalit man ini sila nga makakuha sa mga pasahero subong nga kaagahon diri sa may area sang Old City Hall Bomboan. So diri kita Bomboan, no, kay diri usually nagapatigayon sa mga rallies ang iba ng mga grupo Bomboan, no, diri sa atubang sang City Hall Bomboan. So amo ni subong, no, gina-practice gid o kung gina-exercise gid sa mga kapulisan Bomboan ang ila sini nga maximum tolerance kay ti syempre Bomboan dapat ang pasensya gid bala Bomboan, no, dapat yara gid. Oh yes, naga-exist gid dapat Bomboan. So ang PRO6 sa Bomboan suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, mayara ini sila na monitoran nga mayara sang rally, no, nga natigayon diri sa may area sang syudad sang Bacolod. So sang May 10 kag sang May 13 after the election Bomboan may nagpatigayon sang rally pero kay ini Bomboan na nawagan gid ini sila, no, sa bilog nga Negros Occidental nga may patigayonon ini sila nga rally after election Bomboan. Pero dutay lang man ang nagtambong Bomboan, no, tiinigin bantayan man sa aton sini nga mga kapulisan pero at least man Bomboan mabantayan kay ti diri nga area madamo man na diri sa mga salakyan. So amo na ang ginbantayan sa aton sini nga mga kapulisan at the same time ti ang protocol man Bomboan, no, kay ti ara sa gyapon si COVID-19 Bomboan. So sang May 13 kay amo ni ang ginatawag nila nga Black Friday protest Bomboan. So may nagpatigayon man diri nga sa rally Bomboan. So makita naton do mga pamatan-on ang rally diri sa area sang Old City Hall sang May 13 Bomboan, kung ang ginatawag nila nga Black Friday protest Bomboan. Pero ano man gid, no, dutay lang man ini sila Bomboan. Then after nila nga pabutyag ang ila sini nga gusto ihambal, ang ila sini nga ginabatsyag Bomboan, then nagalakat naman lang ini sila. And then sa gihapon ang aton sini nga mga kapulisan nagbantay diri. So may ara man sang gawantay gid Bomboan, no, nga mga kapulisan ini nga tawag nila nga
Civil Disturbance Management Bamboan. So amo ni ang ila sini nga ginabutang no kumayara sang rally ti kung gamay lang man niya Bamboan ti kung sino lang dira ang iyara sa area nga mga kapulisan Bamboan ti sila na lang iniya ang nagabantay pero kung grabe gid ang crowd Bamboan ti iniya ang CDM Bamboan ti amo na ini sila ya ang responde. So amo na Bamboan ang panugya ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa mga nagarally Bamboan. Rally lang no, ihambal lang kung ano ang ila sini nga gusto ihambal, ang ila sini nga ginapabutyag, hindi lang ini sila yamo nakit sa ila sang ila isig katawo Bamboan. Anyway, sa mga nag-rally, Bombo Carla, ati diretso Manila, especially after sa election, kay syempre, no, gakatabo man gina sa aton diri sa Pilipinas. Although ining mga kabataan, yun tinibalawan naton, they're not contented sa resulta sa election, kay para sa ila diba? May mga Marcos, may mga ano na sila, may mga ginapakamalaot na nila, no? So para sa ilaya, hindi nagkaangay kag nagkadapat ang resulta sa eleksyon kiti. Lain nga presidential ball ang ilaya nga ginasuportahan Bombo Carla. Yes, Bamboan no, isa ina no sa ila sini nga ginrally no o kon ginpabutyag diri sa area sang Bacolod Old City Hall Bamboan ang against sila sa subong no nga nagapanguna sa tali Bamboan no partial and officially count Bamboan sa resulta sa election Bamboan nga si Bongbong Marcos Jr. Bamboan no. So ati inaya ilaman na iya Bamboan no yang ginapabutyag ilaman na iya opinion kumbaga freedom of speech ina nila Bamboan. Correct. Importante why man sila nagahimo sang violence bla. Ito diretsyo niya sang mga kabataan kay mga kapulisan taya no do somehow in fairness sa aton yung mga katapos ang kapulisan niya tiduway man gidya sila sang may ginahimo gidya nga violence unless kung siguro kun ang rallies taya Bombo Carla do hindi na gid mapungkan but in fairness diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod no rally pero ti why man niya sa mga violente ang ginahimo ang mga rallyista. At the same time, ang mga kapulisan, duway man niya kita may nabalitaan ng kapang abuso, Bombo Carla. Sakto gin na Bamboan, no? Kaya wala man niya sa may wala man sang violente, mga rallyista, wala man sang violente nga, Bamboan, nga kapulisan, Bamboan. No? So, nangin matawhay man ang pag-rally, ang pagbantay sa mga kapulisan diri sa area sa syudad sa Bacolod kag amo ina ang monitoring sa PRO 6 Bamboan. So Bamboan, pamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Guidance ng aton nga Regional Director, Police Brigadier General Fingy Dongbong, once nga nagapangatubang kita sa mga protesters no or mga rallies, dapat exercise gid nato ng maximum tolerance sa aton mga kapulisan no, exhaust all means gid naton kag i-ensure ang both safety, security man sa mga protesters and of course ang general public. May ara kita civil disturbance management platoon o company na once may mga rally sila na siyang magbantay sa mga rallies naton para ma-ensure nga hindi man sila mag-sobra no, sa mga sa ilang mga limitation. So far may mga monitored na nag-rally dira sa sa Bacolod pero so far nag-disperse man sila early and wala man kita sa mga problem nga na-encounter. May 13 and May 10 dumiara man pero so far peaceful naman. Ara na kita nagabantay and ensure naton nga ng mga rules and regulations ma-observe man sa mga rallies and ma-ensure naton nga hindi man sila makakause ng inconvenience sa aton yung mga kautoran. Sa aton mga kapulisan i-observe lang nila kung anong mga nakasaad sa aton nga police operational procedure tanan ini iga-perform na nila and of course lantaw nila ang security kag safety man sa tanan naton nga mga kautoran both protesters and the general public and ensure nga wala sang mga traffic congestion yung madulot ang inang activity. Bombo Carla. Yes, Bamboan sa mo to no, nga pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis Bamboan regarding ini sa ila sini nga monitoring, ay ila sini nga pagbantay kung mayara sa mga rallies nga ginapatigayon Bamboan gina-exercise din nila ang maximum tolerance Bamboan. It could be Bombo Carla nga
pwede pa nga may mga rallies pa sa mas sini nga mga inadlaw kay ti kasi mayara pa ya iban Bombo Carla nga ti hindi pa kontento especially sa resulta iya sang eleksyon kadamo sa mga nagagilinuwa sa karon at ti importante ya amo na linong lang siya singgitan nakamudra iya sang inyo nga kausa pero importante wala man kamo ya nakahatag huol sa inyo sa isig ka pareho kay amo na driya sa aton sa Pilipinas no. Ginaano na siya ya, ginarespeto na iya ang tawo nga nagarally kag nagapautuwas sang ila sini iya nga hibubunot. Basta why lang ya sang nanuman nga problema. That is why nga dira sa may Fountain of Justice, no, Bombo Carla, sa tubang sang Old City Hall, dira gate galabanan, no, ginapatigayon ang ining mga rallies kumayara sa mga rally nga nga patigayonon, Bombo Carla. Yes, Bambaan. So, dari no, ginapatigayon sa ligid, dari perbe, no, or dari sila mahalin, kag dito ini sila rally sa area sa public plaza. Pero usually, dari gina sila nagatipon, kag nagapatigayon sa ila sining rally, Bambaan. So far, amo laman to sang May 13 and after that, duway naman, no? But we'll see kay kung Black Friday protest sila, pwede na iya nga sa May 20, mayara man sila gyapon and every Friday na, Bombo Carla. Yes, amo gid gani Bambaan. No? So, amo naman ang ginabantayan sa aton sini nga mga kapulisan ang mga rallies na ginapatigayon. So, hindi lang political rally, Bambaan ang ila sini nga gina-expect nga matigayon diri. So, lain-lain nga mga rally man, Bambaan. No? So, preparado man aton sini nga mga kapulisan Bomboan. So, ang ini gani ka dapat nga rally nga ni Bomboan, dapat mayari ini sila permit, no, nga mag rally, no, para at least nga mapasugtan ini sila kag mabantayan man ini sila Bomboan. Correct. Anyway, sige. Before ka mag-extra Bombo Carla, aton nga kalingitan do katilha man way man sang problema, Bombo Carla. Yes, Bomboan, so far no, dumayo-ayo subong ang panyempo. Wala subong sang pagpanalithi kita nga mabatsyagan kiti kagapon dumay na batsyagan kita nga panalithi pero at least Bomboan na buhin-buhinan ang kainiton no Bomboan o kun ang kapaang sa palibot pero so far subong nga kaagahon dito okay kita nga aton sining weather subong Bomboan. Mga kauturan tati aga pa iba naga pinakadto pa karina. Sakto gina Bomboan no kay Lunes nga adlaw amo maning una nga adlaw naman sa nga simana Bomboan no nga magabalik naman kita sa obra back to reality na bugidya Bomboan. Tapos na eleksyon no. Yes. So Bombo Carla, salamat gid. Bomboan na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balitang hindulong sa aton sa bungaga. Anyway, ini mga rallies nga ni why Maria sang problema. Part ni siya sang pag-exercise naton sang freedom of expression, freedom of speech naton, why na yung problema. And in fact, ining mga rallies nga niya, debla, nangin kabahin niya sang history naton driya sa pungsod Pilipinas. Nga, sang una, way back, no, mga bal naton during sa EDSA People Power, no, inablang negatibo na mga tao basta para lang sa kayuhan why na iyasang problema. And in fact, no, speaking sa resulta sa eleksyon, katiyabal na naton, iba naton yung mga kauturan, especially nagambal nga, although wala pa man sang declaration subong, but kung tanawon mo, ati inugdeklarar na gidman ini, no, ang kati kalayo-layo na gidman niya sang abanse magapungko nga presidente sang pungsod Pilipinas ang ginatawag subong nga si presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kati iya boto yang nga nakuha sobra na 31 milyones and amuman si presumptive Vice President Sara Duterte and ang mga senador do kaklaro naman niya sang top 12. So since nga lapit na gid siya 100%, no? So, kaklaro naman kung sino ang ibutang magapungko. But then again, iba naton nga mga kauturan, syempre, amo na bla, hindi man kontento sa nanging resulta sa eleksyon. Because padayon, nga nagatatak sa ila sining nga paminsaron, paano? No? Nga ginahambal nga ang
sobra sa pilo ang abanse ni presumptive President Bongbong Marcos sa kay Vice President Leni Robredo. And sa ato niya nga information sa mga kauturan ta, kay hambal na speaking of rallies, pwede ni ayhan nga mangin magaduso pagid sa especially supporter man sa mga kakamping nga ay hindi nanoning pagkahimtang ni kay nga to them it could be nga maging imposible nga may pipila ka mga presinto sa pungsod nga zero sobra mga hundreds ni ka mga presinto nga zero gidya ang boto ni Vice President Leni Robredo. So base dari iya mga kabinan sa listahan, no? Si Robredo nakakuha sang 0 votes sa 595 ka mga precincts all over the country. Meaning sa nagkalain-lain niya nga, sa pila iya ka mga bahin. Sa pila iya makakabahin sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa sining 595 ka mga precincts, 278 dere sa Sulo lang gid na iya, sa Sulo alone. There were 270,600 voters sa sinaiya nga presento. So located ni sila sa iniiya nga mga areas. Grabe no, sa Sulo lang gid ya. Pero kung tanawon mo, posible man, di ba? Si Wai magidya may nagboto, pero iba natin yung mga kotor gahambal, ka-imposible, may maski isa lang, wala gid. Sa Sulo lang gid ya, sa Sulo ha, ang 278 precincts nga nakakuha sang 0 votes. So meaning mayara tanan sang total number of voters nga 141,879. Sa Tawi-Tawi may 45 to ka mga presinto nga 0 gidya si VP Leni. So 21,559 ka mga registered voters. Sa Lanao del Norte, may 36 ka mga presinto nga mayara sang 16,460 ka mga voters nga 0 again. Si VP Leni, grabe no? Sa Abra pagid, grabe ka solid mag-amos ni no? 45 ka presinto nga may 14,870 ka mga botante, 0 gyapon si VP Leni. Sa Maguindanao, nga may 19 sa Maguindanao, sa 19 ka mga presinto, mayara sang 11,113 ka mga total number of voters, 0 man. Sa Sultan Kudarat, nga may 16 ka mga presinto, nga may 10,637 ka mga registered voters, 0 man. Susperte. Sa Basilan, purtik mga solid mag-amos ni no? May 12 ka mga presinto, nga may 7,133 ka mga botante, 0 man siya. Sa Ilocos Norte, amuman 20 ka mga presinto, nga may 7,026 ka mga registered voters, 0. Same is true sa Lanao del Sur, no? Lanao del Sur, nga may 19 ka mga presinto, nga mayara sang 6,861 ka mga registered voters, 0. Sa Sarangani, Sarangani, nga may 17 ka presinto, 0 man to sa nga may 5,556. Davao Occidental, sa 12 ka presinto sa Davao Occidental, 5,512 ka mga registered voters, 0 man. Sa Davao del Sur, may pila man to ka presinto. Sa South Cotabato, sa Nueva Ecija, pila ka mga presinto ha. Sa Samar, may 8 ka presinto nga 0 man siya. Sa Surigao del Norte, may 2 ka presinto. Sa Apayao, nga may sa 6 ka presinto, 0 gid siya. Sa Cavite, sa 2 ka mga presinto, 0 man siya. Sa La Union, sa 3 ka mga presinto, 0 man siya. Zamboanga Sibugay, Kalinga, Zamboanga del Sur, sa 1 ka precinct, sa Agusan del Sur, sa Isabela, sa Rizal, Cagayan, Davao del Norte, Masbate, sa Misamis Occidental, pila ni ka mga presinto. Sa Leyte, may atuman, may 1 ka presinto. Sa
sa Asia Pacific, sa Europe, iniyati sa sa absentee voting. So, amo na siya. So, pero, kung may mga presinto nga nakakuha sang 0 votes, si Vice President Leni Robredo, si Bongbong Marcos, may mga presinto man nga 0 man yang boto ya. Sa Lanao del Norte, may 21 to ka mga presinto nga 9,849. Sa Maguindanao, may 17 to ka presinto nga may 9,632 ka mga voters. Sa Lanao del Sur, amuman, may 28 gid ka presinto nga 0 man si Bongbong Marcos. Sa Eastern Samar, sa Cotabato, sa Camarines Sur, sa Albay, o galing, pila lang niya 2, 4, 6, 7 lang niya sa mga probinsya nga ikagpila ka mga presinto. Ang damo-damo gidya si VP Leni. Grabe no, pwede ka gidya ma 0 sa presinto. So, even kung balikan mo sa history, even in the 2016 vice presidential race, there were more precincts that recorded 0 votes para iya kay Robredo than those sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. So amo na, than those that recorded 0 votes for Marcos. In particular, si Vice President Leni Robredo got 0 votes sa 179 precincts nationwide, while Marcos got 0 votes sa 133 ka mga precincts nationwide, way back sa 2016 elections. Kung tanawon mo, 0 ni si VP Leni diri sa presinto, tapos pabor diri kay Marcos, no? Amo na. So pwede man nga 0 si Marcos diri sa amo nga presinto, pabor naman kay VP Leni. So amo na ang resulta sa election. So that is why kung tanawon naton sa ato niyang mga kauturan kay sa ato niyang mga kabombo, hindi laman si Vice President Leni Robredo alone ang may 0, galing damo lang yun siya ang mga presinto. Si Marcos, Bongbong Marcos, amuman. So, sa mga presinto, yung 100% of voters nga ginpili si Marcos sa sulo. Amo na hambal naton kay ina. Kahit hindi sila paborto dito ya kay VP Leni, ti Marcos tanan Tawi-tawi, Abra, pila ni ka mga presinto sa Basilan, Sultan Kudarat, Maguindanao, pipila lang ni ka presinto, hindi tanan. Kalinga, Zamboanga, Sibugay, tag-isa, Samar, Ifugao, sa Europe, amuman. And ang 100% of votes nga para naman kay VP Leni, jutay lang ni sa Lanao del Norte, may 16 to ka precincts nga para sa iya tanan, Maguindanao, Lanao del Sur, Eastern Samar, kag Albay. So, amo na. Kung tanawon mo. So, anong pagtanaw nyo? Kaya again, sa mga kauturan naton, pwede na siya nga because sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo nga may mga presinto nga 0 si VP Leni, posible ni mag-trigger sa iba naton nga mga kauturan, especially sa mga supporters niya nga magtipon kag magpatigayon sang rally or makontento naman lang sa resulta sa election kiti patas man sila. Kung may 0 nga mga precinct si Leni Robredo, mayara man si Bongbong Marcos. So it could be nga sa sina nga presinto 100% hindi sila gusto abi kay VP Leni, or sina nga presinto 100% gusto nila si Bongbong Marcos. Iba naman naton yung mga kauturan naghahambal ni Sir Eric naman niya, good morning Bomboan, back to work na ta mga kabombo, tapos ng election move on na ta. Yes. May iba amusin na, no? Parang especially matapos nito na ng proclamation, kaya again why pa natapos siya ang proclamation sang presidente, sang vice presidente, although hambal ko nati klaro naman gid na. That's why ginatawag na sila nga mga presumptive president si Bongbong Marcos, no?
presumptive Vice President si Sara Duterte, and ang mga senador, klaro naman tong 12, iyak ka mga senador. No? Pero ginahulat na lang gidya abi, until nga 100% ni kag maproklamar, and then by noontime of June 30, makapungko na ni. And hambal ta na gani, iba nato yung mga kauturan, tiyatagan ta tsansa. Tinagahambal man ni si BBM o kung si Bongbong Marcos nga, judge me, hindi sa nahanungod sa background sang ako ng mga ancestors or let's say, sa iya tatay, kiti. Amo ni iba nato yung mga kauturan, hindi nila magustuhan si Bongbong Marcos, kiti, ma-repeat naman ta sa history. Why pata nadudla during the Marcos time, no? Sa iya nga amay, ang ginahambal ti diktador, martial law ang Pilipinas for 20 years nga nagpangalagad. No, samtang to nagpa-interview si former First Lady Imelda Marcos, ang nadula to blang ginahambal painting bala, Picasso painting. Ara to nakitaan sa iya balay. Sus, grabe naman yung pagpakamalaot sa iya dayon sa social media. No? So, amo na sa ato niya nga mga kabombo. So, tigambal si Bongbong Marcos, tiyatagi nyo ko tsansa. Pero iban nga mga supporters, especially sa PIAC, ati, hindi mo na malikawan nga, mabal sila nga, hindi kami kontento sa resulta sa eleksyon. But we'll see, kiti, si Vice President Leni Robredo, naglakat pa man to siya sa New York, no? Sa luwas ng pungsod para magtambong sa graduation sa iya nga bata. So may possibility ayhan sang election protest. Iti ang iya nga mga supporters naga tipon-tipon, no? May plano sa protesta at ila man iya diretsyo. Ang rule nato niya diri sa Pilipinas, no, especially sa COMELEC, once a candidate maproklamar na siya, and if kumayara man na sa mga protesta, election protest, pag-question sa korte, pagpabukad sa mga VCM sa resulta. Kay, remember, way back 2016, nag-claim si Bongbong Marcos nga gindaya siya. Diba? So, may mga ginbuksan nga mga presinto, and then, syempre, diretsyon niya na. So, meaning, ginfile niya to sa korte, ginbuksan, and it turned out later on, nga nagpabor man to kay Vice President Leni Robredo, kay indeed, pagbukas to, pag manual counting, si Vice President Leni Robredo manggid ang nagdaog. So this time, if ever, tanawon naton, if ever, kung mag-file man niya sang protesta, si Vice President Leni Robredo, ti syempre diretsyon niya man na, alangan mo na siya pakamalauton, kiti, para sa iya, hindi sila hindi sila kontento sa resulta sa eleksyon. Syempre may mga specific ka na nga mga precincts nga ipabukad, especially yung ginatanaw natin may mga 0 votes siya. Most likely, isama ni. Kung mag-file siya sa election protest, kung maproklamar na ya si Bongbong Marcos, no? Sige lang da siya, pangalagad siya sa pagka-presidente, pamatudan niyang kaugalingon niya, pamatudan niyang lawas niya, kay while nagadalagan maning election protest. Importante, why tasang may ginalapakan, why tasang may ginasakit, no, kaya di normal na iya, syempre, intindihan ta na ang mga supporters. No? Intindihan ta na ang mga supporters nga, inabalang, do pamatsyag mo, do hindi ka nagidya makahambal. Makahambal ka lang ya, do feeling nila na iya nga, do ginakpastyon mo, kado dalain na sa ila kandidato ya, maugtas gid na sila ya. Given na ya sa mga supporters, especially kung close-minded ka. Pero pareho na kung confident man lang niya si Bongbong Marcos, no? Kung confident man lang niya si Bongbong Marcos, why ko yan ang daya? At ipabayaan niya na niya si Vice President Leni Robredo if mag-file siya sa election protest. Kay because, hindi ba na siya bago? Kay during that time, sang siyang naperde, sang 2016, nag-file man siya sa election protest, nag-file man siya case nga, mapabuksan tong pila iya ka mga presinto. Hindi bla? So, mugid na iya. Importante ya, after election to, ma-move on no? Hatagan ta tsansa, ining magapungko nga bag-o naton iya nga presidente. Despite the fact, diba naton yung mga kauturon, hindi pa mamatulon, hasta subong, tianhon ta na.
the majority sang tao kung boto ang pagabasihan mo, ti nakahambal na. So, sobra ka nga ang abanse. So, ara na. Ano man ang pinaka-importante tanan. Sa mga kandidato, akti kung feeling nyo nga, hindi nyo mabato ng resulta, kay feeling mo, unbelievable, gindaya ka, file ka, that's why may korte kita. No? May ara ka na iyasang diretsyo. Debla, may diretsyo ka nga mag-file sang case kung gusto mo. No? Amo nang pinaka-importante dira sa tanan. Kung sa mga nagdalaog, kundi magapangalagad na. Debla, isa sa mga naibalwaan nato ng pinaka-critic gid sang during that time sa ato niya nga mga kabombo sa kay Bongbong Marcos, ti amo ini si former retired Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon. Pero pagkita ay bala nila ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez, ano ni siya pakaisa ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kamusta sila sa bata ni Bongbong Marcos nga si Sandro Marcos sa May 14. Di makitanta, di ba? Makitanta sa picture nga nagaguluwa, Bombo Kim, si retired Commissioner Rowena Guanzon nagapungko. Ang bata ni Bongbong Marcos, nga si Sandro Marcos, perti mareklamo fans ni Sandro Marcos, no? Mga millennials, bla subong, ginakilig-gilig gini sa iya. Nagakamusta sa iya nga na makitaan mong gesture niya, bala nga, makamati na huron man nga bata. Which is okay, no? According gani kay Guanzon, nga kabahin sang pamilya, pasyente, kag persons with disabilities party list, kinahanglan nga sa grupo nga trabaho or sa pila iya ka mga lawmakers. No, hamal niya white asang mapasar nga kasuguan kag budget para sa mga PWD kung hindi siya mag-work with sa iban nga mga lawmakers. Hindi ko na pwede nga kontra lang ta, suportahan ta ang maayo nga programa, pero ambal niya hindi ta magduwa-duwa nga batikuson kung sala. It's okay man, no? Hamal niya tiwala siya sang utang na loob, no? Sa ila kung saan day sinota, hambal niya sa mga nagbutang sa iya sa pwesto. Amo ring iya nga kabahin sang tweet ni Guanzon. Kung i-read naton, basahon naton specifically, hambal ni retired Comelec Commissioner Rowena Guanzon, hambal niya, wala tayong mapapasang batas and budget para sa mga PWD kung hindi tayo magtatrabaho with them. Hindi pwedeng kontra lang ng kontra. Suportahan natin ang magandang programa pero hindi magdadalawang isip na batikusin ang mali. Wala akong utang na loob sa kanila, kayo ang nagluklok sa akin dito. Kaya nagdaog ang iya nga party list. Kaya again, kumadumduman natin si Guanzon, ang nagboto ni siya para sa disqualification ni Marcos sa pagpapili sa 2022 presidential race. Siya gidi kag she's very vocal. Gasaot-saot pa ni siya gani kung mag-rally si Vice President Leni Robredo. Puwerte kita gidyang all-out support niya. And alangan mo ni papakamalauton si retired Comelec Commissioner Rowena Guanzon, di ba? Insakto man ang punto niya, hindi ba niya pwede yung tapos naman ang eleksyon mo. The people have spoken, anuhon mo na karon, maski grabe kapaya ka mangbatikos na sa iya kay kinanglan mo nga magtrabaho, especially kay may party list man siya, nga nagdaog man, no? So, why man na ang problema? Pero, it doesn't mean nga kung may it doesn't mean sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, nga kung naga-okay ka na sa ila, kamusta ka, civil ka, mapasugot ka na lang sa ila, siniya nga mga gusto. No? Sige,
sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, ti amugid na. Politikaya ti politika o malagi lang na iya. Kung hindi ka kontento, lain mo na suportahan, and then after the election niya, kung lain naman niya nagdaog, ti hatagan mo tsansa nagdaog. Kaya in fairness man, why pa naman siya gani pungko, sagi mo na batikos. Although again, hambal ko, tiyara kita sa pungso, demokrasya man niyang Pilipinas, pwede ka gidya nga mag-file sa election protest, imo na iya diretso. Kung feeling mo, ikaw nga kandidato dihadot ka. So sa mga supporters, no, nga ina balang dukat grabe gidya ka diehard, easy lang. It doesn't mean nga nagdaog ng imo ang ginasuportahan, hindi na siya pwede batikuson. Hindi na pwede may makahambal sa iya kunano dira. Importante wala na siya ginalapak. No, kung ikaw ya do, puwerte ginang pagpanginmatay mo sa imo sa niya ginasuportahan, do tanan na lang awayon mo. No? Hindi naman na iya insyakto. Muna bla, mga buhi tayo sampatas sa kalibutan. And again, sa mga nagdalaog, at ipamatudaan nyo lawas nyo, pamatudaan nyo makaugalingon mo. And to those nga wala na nangin mapalaron, diretsyon nyo na. Kung may mag-rally, diretsyon nyo niya. Kung mag-file ka mo kaso, hindi man ka muna na mapunggad. Importante, wala ka sang may gina-agrabyo. Klaro? Klaro na ha? Sa mga kauturan ta? No? Sa mga kabombo naton? Ma-pause kita iya mga kaibigan for a while. Pagbalik naton, diskusyonan naton, ining OFW ay makaluluoy. Gitin sa mga kautod naton yung mga OFW sa Riyadh, Saudi Arabia. Check to. Kaluluoy, no? Taga si Palay ni siya. And then naglain, gid bala, kung tanawon mo, naglain iya, paminsaron, gid, samtang ato to siya sa luwas sang pungsod. And maayo lang gid dyan, no? Nakakwan siya, ang maayo lang gid sa aton yung mga kauturan nga ano ni gani pagtawag man, nagasabat po siya sa mga video call na ubayan pa man gid siya. No, ining taga syudad sang Sipalay bala. Diskusyonan naton sa aton lang, nagtrending na siya actually. Diskusyonan naton sa aton lang nga pagpanumbalik. Dalang gid stand by. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung Balik na sa ato niya nga palatuntunan, 17 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 5 saga. Sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalataga pa magbugtaw na bango na. 17 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 5 saga. Pero pasalamat kita no nga na-rescue na ining OFW o kon Overseas Filipino Worker. Tumandok kid ni siya sang Sipalay City, Negros Occidental. Kay na-rescue siya, nagikan sa puder, sang iya sini nga amo sa may, sa aton iya mga kabombo sa may Riyadh, Saudi Arabia. Nga ginaaligar, nagmaltratar sa iya. Ginmaltrato siya sang iya sini iya nga amo, no? At tinibaruan nato nagtrending gid siya sa social media sang screen recorded video call sang pamilya sining OFW nga si Daimi Cabalona Restauro, no? Daimi Cabalona Restauro nga nagapangayo sang bulig bangod nga makit-an sa iya nga paginistoryahanay nga wala na ni siya sa iya nga insakto nga paminsaron. Kay manti samtang nga kaluluoy gidya, samtang nga kita nyo na, no, ang video call, samtang ginaistorya siya sang iya ni nga family, tiga hilibion, ginapunggal lang sa pamilya niya nga maghilibion. Tapos ginaistorya siya, ginahambalan siya nga makaon, nang mapakapauli gid siya, kay ginasulit-sulit niya nga hambal, nga doon ginahutik niya lang Bombo Kim nga mapriso siya. No? Tapos ginhambalan siya, gina-encourage siya magkaon, kay wala siya gakaon-kaon. So, later on, nagkuha siya sang pagkaon niya. Tinghinambal, kaunon niya na. Hambal niya, akigan siya. Grabe, no? Tapos, syempre, lain gidya. Wala na siya sa iya paminsaron. Kaya doon nagkakadlaw na lang siya. Ngagahibi siya. Amo na bala. So, naibaluan naton nga sa interview naton sa Bombo Radio kay Diana Rose Cabaluna Villen. Residente ni siya sa Barangay 2, Sipalay City. Kag-utod ni siya ni Daimi. July 2021, sang nagpadulong sa Saudi Arabia ang iya 28 anyos nga utod kag ini ang 11 nga kahigayunan nga siya ang nag-abroad. First time. According kay Villen, si Restauro ang may duha ka mga kabataan, 7 katuig nga babayi kag 9 katuig nga lalaki. No, duha iya bata. Suno dire sa kay kaduha nga bulan sa iya sini nga trabaho ni Daimi nga ni gindukol na ini sa iya nga amo sa ulo gani ang nagreklamo siya sa agency kag nagpangayo man sang pasaylo ang iya employer kay naduklan na siya. No? Hindi niya luyag nga magbaylo pa sang employer. Gani siya ang nagtener diri kag nangin maayo naman ang iya nga sitwasyon sa nagsunod iya nga mga binulan. Amo nang panaysayon sang iya nga utod. Pero according iya sa OFW, ba niya mabudlay iya trabaho, bangod nga ginapaubraman ini sa balay sang bata sang iya amo, gani amo niya perbilang gid siya kapoya ti imaginabla. Gaubras sa balay sang iya sini nga amo at the same time sa balay pagid sang bata sang iya sini nga amo nagatrabaho man siya, no? Ti kapoy gid ti sini nga bulan nagtawag si Daimi kag kay Villen kag ginpakita ang kamot sini nga daw halos madunot na bala bangod sa allergy kag ginpahayag nga hindi niya na masarangan nga magtrabaho
kagluyag na lamang niya nga magpauli. Kaluluoy katama, no? Kaluluoy gid. I'm sure iba nato nga mga OFW yati makambal sila nga ti okay kami sa ila kami himtangan, at least okay ila amo, but there are those nga patsyo niya gid kaya sa trabaho pareho ni kay Daimi. So nag-resign siya sa amo, pero nanginit ang mag-iloy nga employer bangod nga hindi niya papatapos ang iya contract, gani ginpriso siya. Amo na to kay nagdisensya siya. Amo na to ginpriso siya sa sulod sang 2 ka adlaw. Wala siya ginpakaon, ginguba ang luggage niya, kag ginkuha ang iya nga cellphone. Ti pag-abot sang amo sini nga lalaki nga iya lamang ginatawag nga si Baba, siya ang ginpagwa sang mag-iloy. No? Ginbalik ang iya cellphone, kag naglisensya siya nga magpauli. Ti ginambalan siya ni Baba nga ini nga baklan sang ticket, apang patapuson lamang ang holiday ahay. Ti butang balon niya kwan, nablang ang iya amo to bata kag ang iloy, ti amo to ya ang nagasakit sa iya, pero kagkuhaan siya mga cellphones amo na. Pero ang amo nga lalaki, ang ginatawag nila kay Baba, kalabada naman nang batian natin sa FW, amo nang mabuot, no? Titapuso lang ang holiday. Ti sugod sad to, nagasend ini siya sang video kang mga pictures sa iya nga mga abyan, nga nag-viral man sa social media sa Saudi, kag sang nakitaan ini sang iya employer, nanginit sila, kag siya ang ginpahimo sang bago nga video nga may script agod nga magpangayo sang pasaylo sa ginpost sa iya sa mga abyan. Grabe, no? So, gindalaman ini siya sa agency, agod na pamatud-an kung matuod-tuod gid man nga ang mga video nga ginpadala sini o kung hindi. So, may agreement naman sila sa agency kag nakaistoryahanay na kung anong himuon. Tapos, after that, grabe man gining inagyan niya, no? After that, nag-trending naman ang video nila nga naga-video chat sa iya mga himata kung sa diin, wala na gid siya sa insakto nga paminsaro nining OFW. Na-stress na gid siya, na-depress na gid siya kayo, Bombokim, no? Kag makila pila ka beses nga mo nang ginambal ko earlier, ginasulit-sulit niyang tinaga ang mapriso siya. Kay ginahambalan siya nga relax lang, pauli gid siya, ang ginahambal niya nga mapriso siya. Kay could be nagtatak na sa paminsaron sang iya sini nga amo, kay ti amo na ng sitwasyon nga ginpahog man siya. Kaya hindi niya mapapatapos ang iya nga contract mo. Karon na sabat na ang panawagan sang pamilya ni Daimi kag yara na ini sa embassy, no, sang Pilipinas sa Riyadh. Amo nang ginapasalamatan kay in fairness bala sa iya, maski amo na nga lain na gid ang iya paminsaro niya kay nagakadlaw na siya, nagahibi na siya, sulit-sulit na lang ginahambal niya priso siya, gahutik pa na siya, ha, no? Pero despite that, Bombokim, ang ginapasalamatan nato, nagasabat pa siya sa mga video calls. So nahatagan gid jaya sang pamaagi kay syempre nag-viral, tapos gin-rescue siya, ginkuha siya, tapos kumakitaan nyo siya sa picture, sa video, gakadlaw na lang siya nung kakalot-kalot ulo, inablang tipikal nga makitaan mo ang tawo bilang nga naglain gid ang iyaya nga paminsaron ahay. Ang ginapangamuyo naton diri, no, especially kay Daimi nga makapauli siya sa Pilipinas kag maka-recover gid siya. Grabe, no? Amo na blang ginhambal naton. That's why nga mention diyan tagid mga OFWs, no, nga mapungaw ka gid. Maka-relate kini mga utod nato nga mga OFWs nga especially kung ginamaltrato ka. Pasalamat balikan tang patrol, Bombokim. Pasalamat ka kung maabdan mo yang nga amo, hindi perti ka di lain batasan, inablang wala ka panakit, no? Wala ka ginapatrabaho tudo-tudo, inablang dapat inchakto man nga oras, kasi syempre marender ka sang inchakto nga oras sa trabaho, tapos may time kagid nga magpahuway. So amo na kung sa mga sa mga utod naton, if in case yara kita sa luwas sang pungsod, kung maglakat kita sa luwas sang pungsod, kinahanglan we have to be very ready gid mentally, physically, emotionally, stable ka, spiritually, kay hindi ka kabalo sang abdan mo. Pero kay Daimi, no, because hindi mo man siya mabasod, kaya naka-experience na siyang gusto niya na gid magpauli, no? Grabe nang iya trabaho, no? O galing ti amo to na init ang iya sini nga mga employer kay kung ano nga mga video ang mga ginapang-send niya,
Tapos hasta nga siya naapektuhan na gid siya. Wala na gin kaya sang isip niya bala nga makapaminsar pa siya sang insakto, no? Hindi man niya lahog-lahog kung mag OFW ka. That is why sa mga himata man diri sa OFW diri sa aton sa Pilipinas, amo ginaperming ginahibubuno sa mga utod ng mga OFWs. Kami diriya, especially kung nagatrabaho ka to bala ng sa sulod sang balay, gambal sila nga gapang iskis na diri mga inodoro kag tanan-tanan para makapadala sa pamilya. Tapos kamo dira sa Pilipinas kun ano-ano lang ang inyo nga himuon nga paglakwat siya mo na bala. So that is why nga kinanglan inchindihon tagid grabe maning ilas nga pagsakripisyo. Ginahimo ni nila para sa ilas ni nga pamilya. No, na that's number 1. Especially kay Daimiti, may 7 siya katuig nga bata, may 9 katuig nga bata. Kadto siya sa luwas ang pungsod first time. No? Tapos amo ning iya sininadangtan pero amo na nang aton nga ginapasalamatan kay na-rescue gid siya ya. No, na-rescue siya, nakuha siya and papaulion na siya diri sa Pilipinas. Kung may salabto ng employer dapat manabat gid. No, kay kinanglan ang mga employer ni hindi na sila maanad blang may ginmaltratar da sila nga Pinoy tapos okay lang palampason ta lang. So kus mangin rason na siya nga do confident naman lang sila yang payday di ka man na maano. No, di ba? Pero kung may kahadlok sila nga hindi sila magmaltratar sa ilas nga kabulig kay makwan kagid may mga mapinahan kagid, no, mapriso ka or nanong pagkahimtang ti hadlokan man sila. No? Sa pihak nga linya, chekero naton, balikan naton, manami gid ma-continue nila ang house to house hasta sa Saudi kay damo gid maka-appreciate. Or next 6 years naman na house to house. Okay. Sige, mabisita namin mo Sir Tide, no? Mga utod naton nga mga OFWs, no? Machikyar gid ang ilang kahimtangan. Iya sa piyak nga linya, si Bombo Carla May Defensor sa dugang iya mga balita. Bombo Carla, please go ahead. Yes, sa Bamboan, isa ka babae, biktima sa stray bullet, Bamboan, nga nagluntad, o kung ang shooting incident nga nagluntad, sa sitio Panaulan, Barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental, Bamboan. Ang biktima diri amo ang ginkilala kay Rhea Joy Escanilla. Rhea Joy Escanilla, 20 anyos, kag residente ini sa nga nasambit nga lugar. Ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay Ronnie Canubas Sr., 53 years old, isa ka construction worker, kag residente man sa nasambit nga lugar, Bamboan. Sa inisyal nga impormasyon sa mga kapulisan, nakabaton ini sila sa report, no, nagikan sa Barangay Guadalupe, nga sa shooting incident ka nagluntad, Bamboan. So ang biktima diri Bamboan sa gilayon gindala ini sa ospital kag dito na nagpadulong ang aton sini nga mga kapulisan. So sa initial nga investigasyon, Bamboan, samtang ining biktima nga si Rhea Joy Escanilla, Bamboan, nagpadulong ini sa sari-sari store kaupod ng iya sini nga pakaisa. Sa ginali na lang ang suspetsado kag ang iya sini nga asawa nagaaway, Bamboan, o kumera sa nga argumento ang ini nga duwa nga kamag-asawa sa nga ang suspetsado nagkuha sa iya sini nga karmas, Bamboan, kag nagpalupok ini siya. So ang biktima accidentally tinaigo ini siya sang stray bullet, naiguan ini siya sa left portion sa iya sini nga tay, Bamboan, o kung sa iya sini nga pa. So sige leyon gindala ang biktima sa ospital pero ang ining suspetsado after sa nga insidente, Bamboan, nagapalagyo ini nga suspetsado, Bamboan. Okay, mayo man kay why siya natamaan mo, Carla? Buga ni Bamboan, no, sa left lang sa kung sa may paal siya naiguan, Bamboan, kagari ini siya subong sa ospital, no, ginadapatan sa nagkakaigo nga pagbulong, Bamboan. Okay, sige. Bamboan na mo'y nag-report tigikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang nga balita. Gindaron sa aton subong iyang nga aga. Habang ni Sir Ferdinand Galila, good morning, Bomboan. Halin man ko sa Jeddah, Saudi Arabia for 8 years. Na ni sa, ini nga situation, kultura na ina sa Saudi Arabia, hindi man tanan nga amo. But my opinion, Saudi Arabia is not the best option for DH, domestic helper. No? So, sa mga utod naton, especially dila sa Saudi Arabia or sa mga hindi naman nga bahin sa pungsod sa Hong Kong,
kung may mga red flag, di na balang may mga signs na balang ang amo mo ka-harsh gid ka tama. Kay we've heard may mga iban pa may ara tuod mi why sila ginapakaon, ginataguan sila pagkaon. Grabe, no? Makabatas man yung mga amo nga ni. Why sila ginapakaon, ginapaubra sila. So kukis ang iban nga mga OFW ginagakawat na nambalaga kuha sila pagkaon kay ni gani nang why sila ginahatagan gid pagkaon. Or ang pagkaon niya ginahatag sa ila susdo pagkaon sang ido. Di hindi gani makaon sang ido. Do muna bla karabanan nila ang ginahambal. So kung may mga signs na nga mga amo sina, hindi ta na nilang gid pag abuton sa mahambal ta nga agwantahon ta lang. Pero pareho na kay Daimi, no? Una, naggindukol na siya nga daan. So amo na. And then makita niya na nga ka-harsh ni sang iyas ni nga mga employer. So amo man na. Mensahe ta sa mga utod naton nga mga OFWs. Tiini sila pareho na hambal ni Sir Ferdinand, no? 8 years siya dito. So nakitaan niya gid, no? So kung may mga nabatsagan na ta, nga feeling ta do hindi na ni among aton nga employer, pwede gid taya ka reklamo, debla, sa agency, sa embassy, kung sa diin dira pwede gid taya ka dangop. Kay because nga syempre unahon mo gid despite the fact nga nagkadto ka sa luwasang pungsod para nga magtrabaho, para nga makapadala sa imo sa nga pamilya, pero syempre amo na blang ginambal ta perme ang kabuhi ta isa lang niya. So kinahanglan i-proteksyonan ta. Kung may mga nabatsaga na kita, no, amo lang ginapanumdum naton sa mga utod naton yung mga FW, si kabalo ko, naga-monitor ka mo. So kung may mga nagabatsaga na gid kita nga hindi ya amo kag ginapakita sa aton niya nga employer nga posible threat na sa aton iya nga kabuhi. So pwede gid kita kapalabot sa aton iya nga reklamo. Hindi taya paghipsan lang. Kay hindi ta gusto nga manginulihin na balangat ang tanan nga pag abot na sang ni gani pagtawag nga maabot pa sang tiyempo nga do may ara na gidjabla sa hindi nami nga maabdan ka. Pero di kay Daimi pasalamatan ta because despite sa iya nga kahimtangan nakasabat pa siya sa mga video call, nakapahibalo pa siya sa iya nga pamilya, so na-rescue siya. Although amo nang ginapangamuyo nato niya nga makapauli siya, syempre kung ari na siya diri makita niya na iya mga kabataan, makapabulong siya, pag amo sa nga naabdan mo ti diri sa Pilipinas no? Amo na hambal bisig pigado ti. At least buhi kabala kag okay gid yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Maayong aga sa liwat sa imo man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ginadiskusyonan ko ni subong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang inibalang na rescue nga overseas Filipino worker nga tumandok diri sa amon sang Sipalay City, Negros Occidental. Nga na-rescue siya, nagikan mismo sa poder sang iya siningang amo sa may dito sa may Saudi Arabia sa Riyadh nga ti ginaaligar ginmaltratar siya. Kay tinaybaroan nato nagtrending niya siya sa social media ang screen recorded video call sang pamilya sang OFW. Ang OFW ang pangalan niya Daimi Cabaluna Restauro nga nagapangayo sang bulig bangod nga makitaan sa ila nga pag-istoryahanay nga tiwala na ni siya sang insakto nga paminsaron. So amo na diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod na interview namon diri si Diana Rose Cabaluna Villen nga residente ni siya sa Barangay 2 Sipalay City kag utod ni siya ni Daimi, no? July 2021 first time niya nga magkadto sa luwas sang pungsod sang July 2021. Actually before binulan pa lang gindukol na siya sang iya amo. Kumbaga, bala, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, may mga senyales na nag-video na siya sa kaugalingon niya, kay hindi na insaktong ginahimo sa iya, ginapatrabaho siya, puwerte nga trabaho sa balay sang amo niya, kag sa balay sang bata sang amo niya. That's why nga, ang kabot niya ni Tito, magkaladunot na bala sang trabaho lang nga trabaho. Tamo nang nagambal siya, gusto niya na magpaulit, paglisensya sa amo niya, tiyan mo na to nga, hindi siya ginpreso siya. Pero pag abot sang amo niya nga lalaki, ginambalan siya nga, ti okay, ginpagwa na siya sang iya nga amo nga babae, kag sang bata,
ginabalance ang amo yung nga lalaki ngin tawag nila niya na nga si Baba nga sige baklan takas ang ticket after holiday. Ugaling may mga ginsend siya bala Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas nga video. Sa iya sini nga mga anuman, sa iya nga mga abyan tinaakig ang amo na to ginpreso siya. Kag dito na sa video call, amo na nga do naglain ang iya nga paminsaron. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita o wala man isang foul play nga nakitaan kag natural death ang ginalantaw kag gintunaan sang kamatayon sining 45 anyos nga lalaki nga nasapuan lamang ayara na sa advanced state of decomposition sa barangay Kanlamay, Banwasang Ilog, no? Amo ni sa impormasyon amo ni nakuha sa Bombo Radio nagtawag ang kagawad sang barangay sa barangay Kanlamay, Ilog nga may nasapuan sila nga yara na sa advanced state of decomposition naging kilala kay Jose Arnie Shakor, 45 anyos. Patay man ining 42 anyos nga laborer sa barangay Salong, Kabankalan matapos nga ginluthang sang tag-iya sang ido nga iya ginsaway. Kaya sa interview namon sa Bombo Radio o sa interview namon diri sa kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police ang Kabankalan City Police Station, nagikan sa isa ka birthday party ning biktima nga si Carlo Norbe, residente sa barangay Tabo, Ilog, sang naglabay ini sa balay sang suspetsado nga wala pa sa karon giningadlan. Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, kag siya ang gin sugata sang ido, tinagwang tag-iya sang ido kaupod ang abyan nga si alias JR, residente sang Banwasang Kanduri, kag sila ang amo na nagilinaway sa tibangod lang gid sa ido, isa bangod lang gid sa ido naluthangan siya. No? So amo ni mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gig nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombolinsi, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri sa Capiz, mga balita diri puro mga aksidente sa dalanon. Kahapon nagluntad ang head-on collision nga pagbungguan na isang duha ka mga motorsiklo dito sa may bahin sa barangay Nasunugan, National Highway, sa barangay Nasunugan sa Banwasang Dao. Kung sa diin, ining duha ka mga drivers and duha ka mga motorsiklo ang patay. Kilala diri ang driver sang Suzuki Raider nga si Jonel Celis, 30 anyos, residente sang barangay Nagba, Banwasang Cuartero. Samtang ining driver naman niya sang Honda TMX 155, amo si Nonito Flores Jr., 28 anyos, nga residente sang barangay Atiplo, Banwasang Mambusawa. Nahibaluan nga sandik sa investigasyon sa magkatapo sang Dao Municipal Police Station, papuli na kuntani ining si Celis nagikan sa Mambusaw pa Cuartero. O galing kay nakasugata niya ining driver man sang Honda TMX nga si Flores, kag rason nga nagbungguanay ni sila, kag grabe ang impact sang pagbungguanay nila. Wasak gito ang ilang mga motorsiklo kag nagtalabog sila, no, or natumbagit sila sa ilang mga nasakyan nga mga motorsiklo, rason naging padangat sila sa magkatuhay nga ospital. Ang isa ginpadangat sa Mambusaw District Hospital ining si Celis, samtang ining si Flores gindala sa Dao District Hospital, apang lunsay ni sila gindeklarar nga dead on arrival. Wala man dito sang nakakita kay man natapo ini mga pasado na manog alas 10 na sa gabi, kag ginapahayag nga madulom ang lugar sang gintunaan sang insidente. Sa tugang mga balita, nasapuan man patay ning isa ka persona sadtong nagligad nga Sabado, kag ginapayag diri sang pamilya nga wala man sang foul play. Sa kamatayon, sining nasapuan patay nga si Norberto Olano Villaruel, residente sang barangay Mahanlod, Banwasang Sapian. Nasapuan ni siya nga patay na sa isa matapos nga nahulog sa isa ka buho nga may kadalumon nga 7 katapak dira sa may bahin sang barangay ni Anay, Banwa iya sang Sigma. Kag nagapatan ang pamilya diri nga wala man sang foul play, bangod nga nakitaan ni siya katapusan nga nakitaan mga
gabi sang Mayo 13 nga nagainom-inom kaupod ang pila nila ka mga kaupdanan. Pang Mayo 14 mga alas 6 gana sa na siya sang isa ka residente sa amo gani nga buho. So posible nga bangod sa kahulugbon nahulog siya didto sa amo nga buho. Kag nga ano namon diri sa COVID-19 namon sa mga nabakunahan nagigad nga adlaw dugang 72 ka mga individual. So far amat-amat man diri may ara man diri sa gyapon sa nagapabakuna iya nga mga individual sa labi na sa idalom sang priority groups namon diri. So sa gihapon nagapabakuna iya ang pila namon diri ka mga kauturan sa amon nga mga vaccination site diri sa probinsya sang Capiz. Kag padayon ang panawagan sa amon diri nga mga katapos ang Capiz sa Provincial Health Office nga magpabakuna, especially booster shot ang amon mga kauturan nga mga Capiznon. Amo na ini so far mga dalagkuan ng mga balita sa amon syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Mayong aga, Bombo Lensi, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, Isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Una diri ginpasiguro subong sang lokal nga gobyerno o kon LGU Malay nga luwas gid kag waay sang dapat nga kabalak-an ang mga turista nga gusto nga magkadto sa Boracay matapos gani nga magtuluhaw ang mga jellyfish sang nagligad nga mga inadlaw. Sunod sa LGU Malay nga luwas gid nga makapaligos ang mga turista sa baybayon sa Boracay, apisar nga may ara sa mga jellyfish tungod gani nga hindi manini makahalit sa ila. Samtang ang aklanon man nga pensak sila SEA Games gold medalist nga si Francine Parios, iya ginpahayag nga naging inspirasyon niya ang iya amay nga presente nga naka-comatose agod nga makuhit niya ang bulawan nga medalya sa nagapadayon nga SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Samtang ang pribado man kag pampubliko nga eskwelahan diri sa amon sa bilog nga probinsya sang Aklan nakatalana nga magpaidalom sa on-site validation sa Mayo 18 tubtob 19 para man sa expansion phase sang limited face-to-face classes. Amo lang ini ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, isa sang Boracay, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Tigin pabugal man diri sa nga Antique Provincial Government ang valedictorian sa nga Philippine Military Academy o PMA Bagsik Diwa Class of 2022 nga si Cadet First Class Cristlen Ivany Quemado. Tinahibaloan nga ang amay manini Cadet First Class Quemado nga si Nicolas Quemado Jr. nga Inspector General sa nga Philippine Army kag miyembro sa PMA Class of 1993 ang tumandok sa nga Sitio Paho, Caridad, Hamtic, Antique. Sunod diri kay Cadet First Class Quemado, isa ka pamatuod nga ang mga Antiken niya kuno ang sarang gid nga mangibabaw sa diin man niya nga patag. Sunod diri kay Cadiao nga ti plano man niya nila si Governor Dora Cadiao sa nga probinsya sa Antique, plano yan nila nga hatagan man sa nga hatagan sa Antique Provincial Government sa nga pagkilala si Quemado. Sa iban pa naman diri nga mga balita, maging pabugal man sa nga isa ka Ilonggo nga tinadala sa ni ang mga pagkaon nga mga Pinoy sa United Kingdom o kon sa UK. Sunod diri kay Mark Anthony Ferasol sa nga Lopez Hainaharo, Iloilo City, wala sang katupong ang nabatyagan niya nga matapos ti makasulod saya sa quarterfinals sa nga MasterChef UK. Si Ferasol, ang London-based Pinoy accountant kang nagatrabaho bilang Senior Manager for Internal Audit and Risk sa isaya ka British multinational consumer goods company. Tiginbida dari ni Ferasol sa pag-umpisa sa nga kompetisyon ang bantog nga Filipino dish nga adobo kag may Japanese fusion. Nalipay man siya nga matapos matagan sang kahigayunan
nga ibida ang ining mga pagkaon nga Pinoy sa bantog nga competitive cooking reality show. Ti apisar nga quarterfinals, quarterfinalist ginpahayag dariya sang natungdan nga dako man sa gyapon nga kadungganan nga makit-an siya sa MasterChef UK. Pinagapangibabaw hindi lamang diri kag dito man basabahin sa nga international ang ining mga Ilonggos, Bombo Radio, Western Visayas. Kag isa man diri subong ang ginabulubantayan ang ining Manggahan Festival Month sa may probinsya sa Guimaras kung sa diin isulod niya nila ang paho sang matamis nga paho sang Guimaras sa European market. Subo nagapakig-istorya na, they are working hand on hand na ang provincial government sang Guimaras, manginya ang French government may kaangtanan man sa sining mga paho sa probinsya sa Guimaras. Samtang sa piyak na bahin, nagpasalig dariya Bombo Radio Western Visayas si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga prioridad sa iya nga administrasyon ang ining Panay Guimaras Negros Bridge sa eksklusibo man naton nga pagpakigangot niya sa iya tikabay pagid nga madayon na gid man ini kay actually dugay-dugay na gid ini nga ginaduso pero ti wala pagid sa naumpisahan bisan balatani balabong Radio Western Visayas nga may makit-an lang kita dara nga lansang nga masaling naton ay maumpisa na gid man ang construction sang Panay Guimaras Negros Bridge. Bombo Radio Bacolod, Bomboan. Amo gani, long overdue naman, no? Dugay-dugay na actually, no? Bombo Lindsay nga promesa, way back pa na sinong presidente, gambal nga ang, ang bridge nga mag-aangot, Panay, Guimaras, tapos hasta diriya sa amon sa probinsya sa Negros Occidental, damo nagahandom sina Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, akon mo nga do sa balakon may by land man nga travel, that is why nga tanan nagahandom, so kabay pa tiatagan ta tsansa, ikabay pa matigayon ina subong sa kay Bongbong Marcos nga administration, Bombo Lindsay. Amugid kay ti halos man tanan nga mga kandidato sang sining nga eleksyon do tanan man gin promesa nila nga padayunon kung sila ang magpungko ti kabay pa sa sining administrasyon sa pagpungko man ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagka-presidente kabay pagid man nga madayon kay ti mangingganang iya mga mautod nga si Senator Amy Marcos ginalantaw nila nga ti isa ini sa prioridad sa administrasyon sa iya nga utod nga mapadayon ang ining konstruksyon sa Panay Guimaras Negros Bridge o galing kay ti sa subong do matuod nga ti natapos na gid man ang feasibility study ang subong ang ginapamangkot kung sino ang maga-finance sa sining construction sa Panay Guimaras Negros Bridge Bomborita. Actually, kani Bombo Lindsay, no, madugay naman ina nga ginadamdahom kag ginalauman man para nga makabuli kina especially sa ekonomiya sa Panay Guimaras and also diri sa aton sa Western Visayas, pero ti ginapahayagan ni Bombo Lindsay nga ti ina madugay naman niya nga gintagaan ginpainan sang pondo o galing ti subong kag natalana nga magaano na gid no magasugod na gid or pagasugura na gid ina subong sa administrasyon man ni Presumptive President Bongbong Marcos Jr. So dako ang tsansa nga ti masugura na gid sining administrasyon ni Marcos Jr. Bombo Lindsay. Amo gid galing kay ti base bala ang ginaano diri nga daan ang kabalakan ginakahangawan sa pila ka mga pumuluyo diri especially mga taga Iloilo kay ti diri sa aton nga daan dari sa may province of Iloilo, mangin dari man sa amon sa syudad sang Iloilo, ti ang diri daan ang nagdaog diri sa pagka-presidente si Vice President Leni Robredo. O galing ginapasalig man sa pinaagi man sa pag-interview naton kay Congressman Janet Garin bangod nga ti sa didto sa Baluarte sa first district sa mga Garin to didto damo gito actually nga mga tawo nag-alabot or nagkadto sa may banwa sang gimbal sang ipatigayon balaya ang meeting di avances sang unit team last actually to or a day before sang election dito gipatigayon yang ilayang rally ti madyo madamo gito sa mga tawo o galing kiti nagapasalig man diri si Congressman Janet Garin padayuno na ni BBM or ni Ferdinand Marcos Jr. ang ining pag-construct diri sa aton sa Panay Guimaras Negros Bridge. Kag ti insakto man ina Bomborita, Bombo Radio Rojas nga madamo or magaboost ni ang ekonomi, madamo sa mga opportunities, madamo sa mga trabaho ang mahatag sa ni in kaso nga matapos or maumpisahan kaayo
ang ining construction sang Panay Guimaras Negros Bridge. Kay actually ang first phase nga nga daan Bombo Radio Western Visayas ang gina-propose nga taytay nag-umpisa ini mo sa Duterte administration under sa Build program sa tuanay nagpasalig diri ang Chinese government nga sila ang maga-finance ang construction. However, nag-withdraw sila sa ilaya nga initial agreement. Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Nakagidira Bombo Lensi, no? Pero kami nagahulat-hulat gid kami kay man ako maumpisahan no? Adugay pa man ni matapos kay syempre hindi lang ni maisot no or maintok na proyekto kaya tani no mapadasig na lang nila ang mga proseso kay man syempre dugang man ni nga bulig para sa amon nga mga klanon kay makabulig dugang sang trabaho no oportunidad negosyo pwede gid ni ang makapabastog sang ekonomiya matuod diri man sa amon sa probinsya sang Aklan pero syempre manami gid tani kung maumpisahan kay inanyos pa ni ang aton nga hulaton antes man ni nga matapos ang ini nga proyekto Bombolensi. Tiya mo gid ang importante subong may kita may ginauyatan kita nga statement may ginauyatan kita nga promesa halin man niya kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga isa sa mga prioridad ang ini nga Panay Guimaras Negros Bridge. Kaya tiin kaso nga maumpisahan na ning construction kag matapos lang kami matabok-tabok lang kami dra sa may bahin sa Negros. Sige lang alang naging ang ako nga tiyempo. Okay, sige. Bueno, naman kita yung mga kabi naman nabilin nga tiyempo. No? Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupo dinyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dulsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers. Na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga. Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Yan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 16 na kita, sa bulan sang Mayo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. OFW nga tumandok sa Sipalay nga gilaligar, ginmaltrato sa amo sa Saudi Arabia, na-rescue na. Masobra 4 million pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa syudad sa Bacolod sa bulan sang Abril. Samtang paglagari sa kisamisang selda sa Bacolod Police Station 8 na diskubrihan. Laborer sa syudad sang Kabangkalan patay matapos gintiro sang tag-iya sang ido nga iya ginsaway. Sa aton balita national, Labor Secretary Silvestre Bello III nagalaom nga mag-issue man sa wage order ay ban nga Regional Wage Board. Winning party list groups mahimo nga iproklamar sa Martes sukon Miyerkules. Russian President Vladimir Putin nag-congratulate naman kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Vote counting machines nga gamit sa 2022 elections mahimo nga hindi na paggamiton liwat. Sa aton balita international, Pope Francis nag-canonize na napulo ka bag-o nga mga santo sa bahin sa Roman Catholic Church. Finland kag Sweden nagaplano naman nga mangin kabahin sang North Atlantic Treaty Organization. Cooperation between the government and the President of the Republic. We hope that the Parliament will confirm the decision to apply. Sa balita sa hinampang Filipino gymnast nga si Carlos Yulo, nakakuha na sang 3 ka gold medal sa 31st Southeast Asian Games. Sa aton balita sa entertainment, Miss International 2005 Precious Lara Kigaman nagupod man sa Binibining Pilipinas 2022 Santa Cruzan. Sa balita, espesyal painting sang kilala nga pintor nga si Pablo Picasso nga nadula na si Platan sa balay ni Imelda Marcos. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo, kagamuyan tong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga balita lokal. Na-rescue na ang overseas Filipino worker kon OFW nga tumandok sa Sipalay City, Negros Occidental nagikan sa poder sa iya sining nga mga amo sa Riyadh, Saudi Arabia nga gilaligan nagmaltatar sa iya. Nag-trending sa social media ang screen-recorded video call sang pamilya sang OFW nga si Dayami Cabaluna Restauro nga nagapangayo sang bulig. Bagod makitaan sa ila pang istoryahanay nga wala na ini sa iya intsakto nga paminsaron. Sa interview sang Bombo Radio kay Diana Rose Cabaluna Villen, ang residente naman sa Barangay 2 Sipalay City, kag utod ni Dayami, Hulyo tuig 2021 sa nagpadulong sa Saudi Arabia. Aya sini 28 anyos nga utod kay ini alabing una nga kahigaynan nga siya ang naga-abroad. Sunod sa kay Villen, si Restauro ang may duha ka mga kabataan, 7 ka tuig nga babae, kag 9 ka tuig nga lalaki. Kag sunod diri sa ikaduwa nga bulan sa trabaho ni Dayami, gindukol na ini sa iya amo sa ulo. Kag gani ini ang nagreklamo sa iya sining agency kag nagpangayuman sang pasaylo ang iya sining employer.
hindi naman siya luyag nga magbaylo pa ang employer, gani siya ang nagtiner diri kaga nangin maayo naman ang iya sitwasyon sa nagsunod o kung nagsunod nga mga binulan apang suno sa OFW. Mabudlay iya sini trabaho bangod gina paobra man ini sa balay sa nga bata sa iya sini nga amo, gani masami ini nga kapoy sinigid lamang nga bulan. Nagtawag si Dayami kay Villen kag ipakita ang kamot sini nga daw halos nga mabulok na bangod sa allergy kag ginpahayag nga hindi na sini masarangan nga magtrabaho kag luyag na lamang nga magpauli. Kag naglisensya ini sa iya amo apang nanginit ang iya ang mag-iloy nga employer bangod wala pa natapos ang iya sini nga kontrata. Gani siya ang ginpriso sa sulod sa duha ka adlaw, wala ginpakaon, ginguba ang luggage sini kag ginkuha ang iya sini nga cellphone. Pag-abot sang amo sini nga amo nga lalaki nga iya lamang ginatawag nga baba, siya ang ginpagwa sa mag-iloy, ginbalik iya sini nga cellphone kag lisensya ini nga siya ang magapauli. Kag ginhambalan naman ini ni baba nga siya ang baklan sang ticket apang tapuson lamang ang holiday. Sugod sa to nagasend ini sang video ka mga litrato sa Yabian nga nag-viral man sa social media sa Saudi kasi nakita nini sa iya sining employer sila ang nanginit kag siya ang ginpahimo sang bag-o nga video nga may script agod nga magpangayo sang pasaylo sa ginpost sa iya siningabyan. Gindala man ini sa iya agency agod nga mapamatudan kung matutud man ang mga video nga ginpadala sini o kung hindi. May agreement naman sila sa agency kang nag-istoryahanay na kung ano ang himuon. Nag-trending naman ang video nila nga naga-video chat sa ilang mga himata kung sa din makitaan nga wala na sa insakto nga paminsaro ng OFW kag makapila ka beses nga ginasulit-sulit ang mga tinaga nga mapriso. Sa karon nasabat na ang panawagan sa pamilya ni Dayami kag yara ni sa embahada sa Pilipinas dito sa Riyadh. Naglakas loob po siyang magpaalam kahit alam niya na hindi tapos ang kanyang kontrata. Nagpaalam po siya. Tapos nagalit si employer, yung mag-inang employer nagalit. So sa galit ng dalawa, kasi nga hindi pa po tapos ang kanyang kontrata, sinulong po siya. Tapos yung luggage niya, dahil naka-impake na po yun, sinira po yung luggage. Kinuha yung cellphone niya, hindi siya kumakain, no? Hindi na sa sinasabi, hindi siya kumakain ng 2 araw. Kabahay sa magpagdidean ni Rose Cabaluna Villen, utod ni Dayami Cabaluna Restauro. Ginarespeto ni Mayor Pedro Zayco ang nangindesisyon sa mga botante sa syudad sang Kabangkalan nagligad nga Mayo 9 nga eleksyon. Sa minsay sang alkalde, iyagin pasalamatan ng mga pumuluyo sang syudad sa suporta sa iya nga administrasyon kay paghatag sang kahigayonan nga makaserbisyo. Iya man gin panawagan nga suportahan ang bago nga administrasyon para mapatin-ad pa ang Kabangkalan. Si Zayco ang nakakuha sang 36,661 ka boto kag napierde sa kasumpong sini nga si Benji Miranda nga may boto nga 36,889. Magluwas kay Zayco na lutos man ang katandem sini sa pagka-vice alkalde nga si Raul Rivera sa kasumpo nga si Mig Zayco. Si Rivera ang mayara sang 25,790 ka boto. Samtang 37,773 naman ang kay Zayco. Ang pamilya Zayco ang isa sa mga political family sa Negros Occidental kag madugay na nagapangalagad sa syudad sang Kabangkalan. Samtang masobra 4 milyones ka pesos nga balor sa ilegal nga druga ang nakonfiskar sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa mga bypass operation ang ginpadagan sa bulan sa Abril. Sa interview sang Bombo Radyo sa kay Police Lieutenant Joven Bogato, ang head sa CDEU, 677 grams sang suspected shabu ang kabugusan nga nakonfiskar sa mga drug bypass operation sa tilikdan nga bulan. Sunod sa kay Bogato, ang mga operasyon ang ginpadagan sa Barangay Singkang Airport, Barangay Sumag, Barangay Tangob kag Barangay Banago. Sunod sa iya kapin 3.4 milyones ka pesos nga balor sang suspected shabu ang ilan na konfiskal sa may Barangay Banago. Sa 4 ka mga operasyon naging panigayon 3 sa mga suspetsadong high value individual kay isa ang street level individual. Sa karon sunod sa iya, ila pa gina-validate ang mga reports nga ilan nagakabaton datoy sa iban pa nga mga subject persons. As of April, ma'am, we have 677 grams na confiscate natin sa ating operation. Ini ma'am, ang standard drug price ini 4.6 million pesos ang standard na price nyo.
Ang kamay naman sa pagpag ni Bacolod City Head Police Lieutenant Joven Bogato. Wala na tigayon ng ginalagar plano kung tani sa mga inmates sa Bacolod Police Station 8 matapos na diskubrihan sa ginpatigan na Greyhound Operation Inspection sang Sabado ang siling sa presuhan sang naamat-amat na lagari. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8, nagpatigayan sila sang regular Greyhound Operation Inspection sang Sabado. Kagilan nakitaan nga may ginlagari nga kabilya sa male jail facility. Suno kay Puerto, 25 ang mga lalaki nga nakahunong sa estasyon kag duha ang mga babayi. Kalabanan sa mga ini ang may kaso may kangtanan sa ilegal nga droga. Sunod diri kada alas 6 kag alas 9 sang gabi may ginapatigan nga prayer meeting sa mga preso. Kag ginalantaw nga ginaamat-amat sa mga ini lagari ang kable samtang nagakanta sa prayer meeting agud niya hindi bation. Bilang pagresponde sa ginadiskubrehan sang estasyon, ginadumilian sa karon ang pagbisita sa mga inmates kag hukson man ang duyan sa sulod sang facility. Sunod sa iya maayo man ang nangin resulta sang Greyhound Inspection Operation. Bangod na tap na ang pagpalagyo sa mga inmates sila bina nga isa lang ang ilang jail guard kag masako man ang kapulisan sa mga operasyon. Nagkandak ang aton personnel sang regular Greyhound operation sa aton jail facility. Amo to nga na-find out nga may ginlagari na mga kabilya. Ang nakita nga may attempt sila nga magpuga. Subong benching ko nga aton piso. Halos na drug cases, halos na dagko nga mga recovery sa aton drug operation. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Samtang patay ang isa ka 42 anyos nga laborer sa barangay Salong, Kabangkalan matapos giluthang sa tag-iya sang ido nga iyagin saway. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Janice Melgarejo, ang Deputy Chief sang Kabangkalan City Police Station, nagika sa isa ka birthday party ang biktima nga si Carlo Norbe, residente sa barangay Tabo Ilog, sa naglabay ini sa balay sang suspetsado nga wala pa sa karon giningadlan sa kapulisan nga siya ang ginsugat sang ido. Nagwa naman at iya sa ido kaupo ng abiyansi ni nga si Elias J.R., residente sa Banwa sang Kanuni, kag sila ang ginhabalan sa suspetsado kabantayan ng ila ido agod hindi makahalit sa iban. Nagbalos naman ang mga ini sa way kay Norbe kag hinala lamang ini nga giluthang. Nakaagom naman ang biktima sa duha ka pilas sa likod sang nawala sini nga abaga, ginhingagaw pa inidala sa hospital apang nadulaan gid sa kabuhi. Nakapalagyo naman ang mga suspetsado kag sa karon padayon pa ang ginapangita sa mga kapulisan. Sila ang magapatubang sa kaso nga murder. Aton ining biktima halin ini sa birthday nga ginatinan sang bata sang purok chairman. So pagpuli niya ini nagagi ini siya sa balay sang aton nga suspect. And dito gin ano siya blasang ido sang aton nga suspect kag ini siya nga nagsinggit nga ang inyo ido di ati panani kay base makagat ang nagalabay. Kuha ining aton nga suspect kaupod maning isa na alias GR. So ginkonfrontar nila ining aton nga biktima kag ining altercation na gluntad kag amo ini nga natiruan nila ining aton nga victim. Ang kabay naman sa pagpag ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief sa Kabangkalan City Police Station. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal, wala sang foul play kag natural death ang ginalantaw ang gintunaan sang kamatayon sang isa ka 45 anyos nga lalaki nga nasapuan na lamang nga yara na sa state of decomposition sa barangay Kanlamay, Banwa sang Ilog. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio, nagtawag ang kagawad sang barangay Kanlamay, Ilog nga may nasapuan ini nga lawas kag ginalantaw nga duha tubtub 3 ka adlaw na nga patay kag yara na sa state of decomposition. Ang biktima gid kilala kay Jose Arne Shacor, 45 anyos, isa ka barangay utility worker, wala sang asawa kag mga kabataan. Ginalantaw nga natural death ang iyang kamatayon bangod wala inisang senyales ang foul play. Sa karon gin-claim na sang iya nga himata ang bangkay sang biktima. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan ito mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Kag sabay naman sa mga detalye sa ato nagapanguna nga mga balita national. Kaiban pagid nga mga mainit-init, bag-o, preska nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga Time, 19 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa madetalye na sa ito nagapangunang nga mga balita nasyonal. Nagraom si Labor Secretary Silvestre Bello III nga ibaan nga Regional Wage Board ang mag-issue man sang mandok para sa minimum wage increase sa maabot nga mga semana. Manumduman nga sang Sabado ang Department of Labor and Employment Condol ang nag-anunsyar nga ang minimum wage sa mga trabahante sa National Capital Region ang magasaka sang 33 ka pesos. Samtang ang Western Visayas naman ang magasaka sang tub-tub 110 pesos. Santo sa statement ni Bello, ginapasalamatan sini ang Wage Board sa pagpamati sa panawagan nga pagpadigan sa review sa karon nga minimum wage sa nasambit nga mga rehiyon. Dugang pa sini nga kasunod sa NCR ka Western Visayas, ginalauman sini nga ang iban pa nga regional wage boards ang mag-issue man sa ila sini tagsa ka wage orders sa masunod nga mga inadlaw o konsimana. Ang nasambit nga increase ang magatuga naman agud nga ang daily minimum wage sa NCR ang magasaka sa 530 pesos kada empleyado sa non-agricultural sector kag 533 pesos naman para sa nagatrabaho sa agricultural sector. Samtang ang daily minimum wage sa Western Visayas ang magasaka na sa 450 pesos sa mga may masobra sa napulo nga empleyado, samtang 420 pesos naman sa mga mas nubo sang 10 o kunapulo ang empleyado. Ginpayag sang Commission on Election o COMELEC kahapon yang magadaog nga senador kag party list groups ang preparado nga iproklamar agud nga mapabilin ang pagtuman
ako na separado nga iproklamar agud nga mapabili ng pagtuman sang public health standards kadungan sang COVID-19 pandemic. Suno kay COMELEC acting spokesperson Rex Laudianco, ang poll body ang nga nagatindog bilang National Board of Canvasser o na NBOC. Separado nga iproklamar ang initial party list groups nga makadangat sa 2% threshold sang kabugusan nga numero sang party list votes. Payag ni Laudianco nga agad mamintinar ang minimum public health standards, dapat niya iseparar ang proklamasyon sang senador kag party list. Bungod sa completion sang total party list votes, ginalauman sa mga ini ang posibilidad sa pagproklamar sang top tier party list o kuna mga matag-as ang nakuha nga boto nga hindi na mahimo maapektuhan sang distribution kag aplikasyon sang formula sa mga wala pa nag-abot nga party list votes. Santo sa layi ko ng party list group sa mga kuha sang 2%. Sang kabugusan yung numero sang nakas nga boto sa party list race, ini ang entitled na sa isa ka pwesto sa House of Representatives. Ang mga magalapaw naman sa 2% threshold ang entitled sa additional nga pwesto santo sa numero sang nakas nga boto. Apang ang kabugusan yung numero sang pwesto nga sarang makuha sang kada magadaog nga party list groups ang hindi mahimo nga maglapaw sa 3. Una nang ginpahayag ni Laudianco nga ang mga senador ang igaproklamar nga ang mahimo nga makadala sang 3 ka makaupod, samtang ang party list groups ang limitado lang sa 2. Payag sang poll body nga ginalantaw na nila nga ang proclamation sang 12 ka nagdaog nga senador kag partial winning party list groups para sa 2022 election ang patigayunon sa Martes o kon sa Merkules. Samtang gina-congratulate naman ni Russian President Vladimir Putin si Philippine Presidential Frontrunner Ferdinand Bongbong Marcos Jr. santo naman sa Russian Foreign Ministry. Sa statement, ginpahayag sa Russian President nga traditionally friendly ang relasyon sa tunga sa duha ka pungsod kag nagpahayag man ini nga luyag nga ini ang magasanyog pa. Sa sulat ni Putin, ginapangabay sini ang effort ni Marcos bilang pinuno sang pungsod ang magadevelop pa sa mabinungahon nga kooperasyon sa tunga sang Russia kag Pilipinas sa naglinlain nga aspeto. Adugang pa ni Putin nga ini may kamtanan naman sa interes sang parehas nga pungsod ka naga-ugyon sa tinutuyo nga mapabaskog pa ang security kag sumuman ang sabayan sang stability sa Asia-Pacific region. Naglapit pa ang Russian-Philippine ties sa tiyon sang administrasyon ni outgoing President Rodrigo Duterte nga naghikotar sang foreign policy padulong naman sa mas pag-abyanay sang Russia kag Pilipinas. Ang mga lideras sa iban pa nga Asia-Pacific countries nga tradisyonal na nga kalyado sa Pilipinas ang nagpadalaman sa ila sini nga pagtamayaw kay Marcos. Nag-issue naman sang congratulatory letter si Japanese Prime Minister Kishida Fumio para kay Marcos sa Biyernes Santo naman sa pagsang Japanese Embassy sa Manila. Santo naman sa sulat ni Kishida, determinado ini nga iduso pa ang padayon nga kooperasyon bilang strategic partners sa madamo nga mga aspeto agud nga ma-realize ang free and open Indo-Pacific. Nagpalabot naman sa pagtamyaw kay Vice President sa frontrunner Sara Duterte, si Japanese Foreign Minister Hayashi Yoshimasa, kagindumdom ang people-to-people exchanges sa duha ka pungsod sa Davao City. Nag-tweet man si Australian Premier Scott Morrison sa Biyernes sa iya nga pagtamyaw para kay Marcos sa pagpahid nga luyag sini nga ipadayon ang pag-abinay sa tungkol Australia kay Pilipinas at sa karon nagdangat na sa 75 ka tuig. Samtang naka-record na sang 1.61% nga mismatch ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV nga ginlakipan sa 240 ka election returns kag sa Transparency Media Servers para sa 2022 election suno sa Commission on Election o COMELEC. Ginatag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco nga ang PPCRV ang nakabaton sang 45,135 election returns kag naka-encode sang 30,727 election returns. Sa nasambit nga numero 30,235 election returns ang na-record, kag 100% ang nag-match. Payag sini nga 240 lang o kung gamay lang nakaangkon sang variance o kung mismatches nga 1.61% apang pasalig sini nga wala sang dapat ikahangawa bangod ang PPCRV mismo ang nagpagwa sang statement in kaso nga may variance kag ini ang hindi makaapekto sa resulta sang piniliay, partikular na sa national positions. Ikaduha ang mismatch ang ginpaidalom naman sa karon sa validation. Dugang pa sini nga i-review sang PPCRV ang 240 ka mga election returns manually, i-revalidate sa ilang mga sources kag i-reprocess
Sa tion nga madeterminar na ang kabangdanan, ginlantaw ni Lyodyangko nga ang mahimo rason sa mga mismatches among kakapoy sa mga volunteers agang hindi matag nga numero, dugang pasini nga sa ginproseso sang PPCRV, ang matching rate ang nagapabilin sa mataas nga 98.4%, kag nagalaom ang mga ini nga ang 240 nga mismatch ang madasig nga marisolbar, samtang palabot man sang poll official ang kahangawang ang pagsaka sang purchases sa mobile phone, sang damlag lang ang may kantanan sa ginaligan nga report sang vote buying kag vote selling. Samtang gipahayag naman ni Commission on Election ukon COMELEC Commissioner George Garcia nga bangod sa malawig na nga tinuig nga paggamit ang mga vote counting machines ang gin-utilize sa tiun sang May 9 elections ang mahimo na nga mag-retire. Pahayag sini nga kon yara gyapon ini sa COMELEC sa masunod nga eleksyon, personal ini nga ginaduso nga hindi na paggamiton ama na sambit nga machine ka nagakaigo na nga rason ang edad sini kadungan nga ini ang makapilan na nga gingamit. Sa 106,174 ka VCMs naging gamit sa nakaligad nga pinilay, kapin 1,800 diri ang nakaangkon sang problema. Mayara naman sa kapin 900 nga nabaluan defective, samtang may kapin 200 nationwide agin pang island. Gipahag naman ni acting COMELEC spokesman John Rex Lyodyangko nga 99.2% sa tanan nga VCMs ang nagtrabaho sa adlaw sa eleksyon. Ginatag ni Garcia nga dangin madasig ang transmission sa resulta bangod nag-improbar ang sistema kang equipment matapos ang glitch sa 2019 elections. Magluwas sa pagkoordinar sa Department of Information and Communications Technology sa ila Advisory Council kag sa mga telcos, ang COMELEC ang nag-train man sa mga election personnel. Sunod sa kay Garcia, gimpahig sa mga eksakto o konsabahin sa mga eksperto naman nga ang tagsa ka VCM o kon vote counting machine ang makasarang sang 10,000 ballots. Sa karon ang mga makina ang nagamit na sa 3 kun 4 ka eleksyon. Kalakip na ang pagpadagan sa roadshows kag final testing and sealing process. Ginalantaw sini nga mahimo malapit na nga magdangat sa limit kung sa diin na lang kutob magamit ang mga makina. Ang ginaproblema na lamang sini amo ang budget para sa pag-ilis sa mga VCMs. Nagalaom naman si Garcia nga tagan man sa Kongreso sa nagakaigo nga budget ang COMELEC. Kag sa ato nga katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Commission on Election o COMELEC Commissioner George Garcia nga sa tion nga maaprubahan sang COMELEC N-Bank ang ahensya ang mag-aalokar sang kapin 20 million pesos para sa additional nga honoraria nga igahatag sa mga manunudlo nga nag-render sang overtime service sa tion sang May 9 elections. Sunod diri more or less 28 million pesos ang magamit nga pondo apang sila ang may napainpagi kan sa ilang nga budget nga sarang mahatag sa nasambit nga mga manunudlo. Si Garcia nakasumiter na sang rekomendasyon sa COMELEC N-Bank nga maghatag sang additional honoraria sa mga manunudlo kag support staff nga na-assign sa mga presinto kung sa diin nagmalfunction ang mga vote counting machines o kon VCMs kag SD cards. Ginatag sini nga tanan nga miyembro sang N-Bank ang pabor sa nasambit nga proposal. Patag sini o kon paatag pa ni Garcia nga sarang gihapon nga madesisyonan sa ang honoraria bangod mayara sila sang nagapadayon nga sesyon kag bisan pa wala pa sang mga pagsinapol nagapatigayon man ang mga inisang resolusyon kag pasalig sini nga makita na niya ang proposal nga nalakip sa nagapadayon nga sesyon. Samtang ginpayag naman ni COMELEC acting spokesperson Rex Lyodyangko kahapon nga may hindi magnubo sa 3,000 pesos nga additional nga honoraria ang igahatag sa mga manunudlo nga nagtrabaho sang overtime sa tion sang 2022 elections apang ginatag sini nga ang balor ang nakabase sa accounting kag auditing rules. Samtang sa ato nagapangunang nga mga balita sa luwasang pungsod, una kita sa Vatican. Gin-canonize ni Pope Francis kahapon isa ka Frenchman nga ginpatay sa isa ka disyerto. Isa ka Dutch priest nga gipatay sa isa ka Nazi concentration camp kay isa ka Indian lay convert. Alkip na sa napulo ka mga panibago nga santo nga opisyal nga ginproklamar. Linibo ka mga tao gikan naman sa nakalilain nga bahin sang kalibutan ang nagpuno sa St. Peter's Square sa Vatican para sa canonization mass nga ginpangunahan sa 85 anyos nga pontiff kag gintambungan sa mga delegations sa gilakipan ni Interior Minister Gerald Darmanin sang pungsod France kag Italian President Sergio Mattarella.
Ang litrato sa napulo ka mga panibagong nga santo ang ginpagkapit sa pader sa pinakadako nga basilika sa kalibutan. Hindi kaangay sa nakaligan nga inadlaw si Pope Francis nga ginpalibutan sang kapin 50 ka mga cardinals kag 300 ka mga bishops kag kaparian ang wala na naka-wheelchair. Sa idalom sa mainit nga adlaw ang grupo sa mga tumuluo ang nag-umpisa sa pagpuno sa square kung sa diin ay iban ang nakasuksok sang panapton o kon scarf nga may litrato sa isa sa mga panibago nga santo. Sa idalom naman sang pagsulundan sang Catholic Church, tanan nga napulo ang natapos na nga beatified o kun natawag na nga blessed apang ginakinahanglan pa nga makahimo sang mirakulo antes nga makadangat sa final step padulong sa pagkasanto. Ang panibag-o nga mga santo ang lakipan nanday Charles D. Foucault, isa ka French soldier kag explorer nga naging pari ka nagkabuhi upod sa mga Trappist monks sa Syria, Palestine, kasubong man kaupod ang Tuareg sa Algerian desert. Siya ang ginpatay sa mga bandidong grupo kag sadtong Disyembre 1, 1916 apang bangod sa iyang binuhatan. Siya naging isa sa ginakilala nga tumuluo sa pungsod France. Ay isa pa nga nakatapak na sa pagkasanto amo ang Dutch Carmelite priest, theologian kag journalist nga si Titus Brandsma nga nanindugan batok sa Nazi sa tiyon sa World War II. Ini ang nagpamatok antes ang pag-invade sa Germany sa the Netherlands sa 1940 ginpanugyanan sa Catholic Dutch newspaper nga batuan ang propaganda sang nagapanakop. Si Brandsma ang ginaresto sang January 1942 kag gindala sa Dachau concentration camp kung saan ini ang napatay sa Hulyo 26 sa nasambit nga tuig matapos nga siya ang gintublukan sang carbolic acid. Siya ang na-beatify sa 1985 matapos sa gideklarar nga martyr kadatukiban nga makabuhat sa milagro sa pag-ayo sang isa ka Carmelite priest samtang si Deva Sahayam Pillai kilala bilang si Lazarus ang pinakaunang Indian layman nga naging santo naman sa Vatican. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Helsinki, Finland. Opisyal na nga gin-anunsyar sang Finnish government ang ilang nga intensyon nga magsulod sa North Atlantic Treaty Organization o NATO karon nga ang ruling party nga Sweden ang nagapatigan pa sang pagsinapol sa posibilidad sang joint application kapin 3 ka bulan kasunod sang invasion sang Russia sa Ukraine sadtong Pebrero 24. Ang tikang hinali na lang nga pag-reverse sa pulisa sang Finland na tuwi sa military non-alignment, humalin sa nakaligan niya sa 75 katuig, samtang ang Sweden ang military non-align sa masobra na duha kagatos katuig. Ang ginalantaw naman niya magasunod kag ginalauman na nga kaangay nga mag-anunsyar subong nga Lunes. Ginpahayag ni Finnish President Sauli Niinisto nga ang President of the Republic kag ang Foreign Policy Committee sang gobyerno ang nag-ugyon nga ang Finland ang mag-a-apply para sa NATO membership matapos nga magkonsulta sa Parliament. Ini ang ginakabig naman nga historic day kag pagbukas sang panibag-o nga era ang pagpadulong sa NATO counterpart sa Berlin. Ginpahayag ni Gordon Glika Radman, Foreign Minister sa Croatia, nga apisar sang last minute objection sa Turkey. Ang iba niya mga NATO members ang nagasugot sa ilang nga nangin diskusyon sa pagbaton sang Sweden kag Finland sa Western Military Alliance. Ang Parliament sa Finland ang magasapol para sa debate na tuwi sa membership proposal subong nga Lunes. We have today a historic day. Finland will maximize its security, and that is not away from anybody. Ang kabayan sa pahayag ni Finnish President Sauli Niinisto, samtang nagalaman si Prime Minister Sanna Marin nga magakumpirmar ang Parliament sa desisyon para sa NATO membership sa masunod nga inadlaw kag ini ang magabase sa mabaskog nga mandato na ibaluan nga mayorya sa Member of Parliament o MP sa Finland ang nagasuporta sa desisyon matapos nga ang Social Democratic Party ni Marin ang nagpabor sa membership sang Sabado. Ginalauman ni Marin nga makapadala na sang aplikasyon sa masunod nga semana kaupod ang Sweden. Today, an important decision in good cooperation between the government and the President of the Republic. We hope that the Parliament will confirm the decision to apply for NATO membership during the coming days. It will be based on a strong mandate.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Finnish Prime Minister Sanna Marin. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagpagawa ang Land Bank of the Philippines sang 50 billion pesos nga loan program para sa mga negosyo nga nahalitan sang natural kag man-made calamities kaya isang pagpadayon nga konflikto sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ang National Assistance ang nagahatag sang oportunidad sa mga negosyo sa tunga sang social kag economic reserves nga nagatugas ang kahalitan sa mga negosyo nga may tinutuyo nga makahatag sang dugang nga working capital sa mga negosyante. Ini ang nagamit agud nga mapasanyog ang operasyon, ma-expand ang trading facilities kag maka-stockpile sang supplies kag inventories agud nga ma-address ang aktual kag malala nga impact nga dala sang mga krisis. Ginpahayag ni President kag Chief Executive Cecilia Borromeo nga ang Land Bank may tinutuyo nga mabuligan kag mapasanyog ang resiliency sa nagapanguna nga development industries. Pinagi sa pagpahagan-hagan sa negatibo nga impact sa economic disruptions, pinaagi sa National Service Lending Program. Sila makabulig agad nga malikawan ang pag-surge ng presyo sa mga basic commodities samtang nagapadayan nga sa pag-service sa pungsod. Samtang lauma naman ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo buwas sa aga. Sunod sa oil industry players, ang diesel ang ginalauman niya magnubo sa 3 pesos and 10 centavos, tubtob 3 pesos and 30 centavos kada litro. 50 centavos tubtob 75 centavos sa gasolina, kag 2 pesos and 10 centavos tubtob 2 pesos and 30 centavos para sa kerosene. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 38 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 67 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 52 centavos, ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 96 centavos, ang euro may baylo nga 54 pesos and 39 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagbalor sa 73 pesos and 55 centavos, tubtob 74 pesos and 54 centavos, ang premium nagbalor sa 74 pesos and 30 centavos, tubtob 78 pesos and 4 centavos, samtang ang diesel nagbalor sa 77 pesos and 93 centavos, tubtob 80 pesos and 12 centavos. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Mayara kita sa Justin Report, may isa kasunog naman nga nagakatabo. Yara karon sa linya si Bombo Carla Defensor sa Patrol. Bombo Carla, come in. Yes, Bombo Jazz. Live kita diri sa Bombo sa area sa Barangay Mandalagan. Bombo sabihin may nagaluntad diri nga sunog. Bombo Jazz, susubong under control naman no ang sunog. Bombo Jazz, kinapalong na lang gid sa katapos sa BFP kag sa mga volunteers sa fire brigade diri sa syudad sa Bacolod. Bombo Jazz, so makita diri naton do isa ini siya ka bodega. Bombo Jazz, no, may mga gamit man no, saranta ko basi kung ang automatic na bilang washing machine bala. Bombo Jazz, so hindi magid naton matumol gid kay sa initial naton nga information do bodega no, kay ang palibot sini Bombo Jazz dito mayara sang may mga machines man, and then may mga trucks man nga naka-parking. Bombo Jazz, no? So ang trucks nga naka-parking. Bombo Jazz, so iya sa mga cargos bala. So manikaran na nga to ni hibaloon kung ano ginadiri nga area. So padayon ang pagpalong sa mga farmers. Bombo Jazz, sa kalayo, no, nga nasunog din sa may area sa Barangay Bata. Bombo Jazz, so far wala pagkikita sa nagkakaidoging nga impormasyon, pero makita din natin is bodega siya, no, bodega sa Bombo Jazz diri sa area sa Barangay Bata. Okay, Bombo Carla. Yes, Bombo Jazz, gikan diri ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo. Dugang kag kompletong detalye mabatian sa masunod nga mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna alas 6 saga. Dugang nga mga balita. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang,
Nagdangat na sa 3 ang bulawan nga medalya nga nahakot sang Filipino gymnast nga si Carlos Yulo sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Naangkon ni Yulo ang ika-3 nga gold medal matapos nga magpanguna sa ring final kahapon sa score nga 14.400 points. Nakuha naman ni Nguyen Van Can kaya ang silver sa 13.800 points samtang si Than Tung Lee ang nakakuha sang bronze medal sa 13.500 points nga lunsay mga atleta sang Vietnam. Antes pa man makuha ang ika-3 nga bulawan na miss ni Yulo ang podium sa pommel horse kaupod sa Filipino athlete nga si Jan Timbang. Una naman nga nakuha ni Yulo ang gold medals sa individual all-round kag sa floor exercise. Samtang nagdangat na sa 6 ka medalyang nahakot sang Philippine Dance Sport Team. Ang pares nanday Stephanie Sabalo kag Michael Angelo Marquez ang nakadaog sang gold medal sa cha-cha, samtang silver medals naman ang nakuha sa jive kag sa all 5 dances. Ang tandem nanday Wilbert Ayunzo kag Pearl Cañeda ang nakadaog naman sang silver sa samba, kasubong man ang bronze medal gikan sa rumba kag paso doble. Sa karon ang Pilipinas ang nakaangkon na sang 86 ka medalya nga ginalakipan sang 20 ka gold medals, 27 ka silver medals kag 39 ka bronze medals. Kakaroon lito kita sa showbiz news. Liwat nga ginpadayaw ni Miss International 2005 Precious Lara Kigaman ang wala nagatahaw sining kaanyag sa pagpagibahin sa Biniming Pilipinas 2022 sa Araneta Grand Santa Cruzan sang Sabado. Sa Instagram, ginpabutyag sang Anay Beauty Queen ang iya nga pagpasalamat sa iya nga nangin papel bilang Reyna Imperatriz sa Santa Cruzan. Suno kay Lara, nangin masadyang iya sining adlaw kaupod sa iya sining subang nga kabahin man sa Araneta Grand Santa Cruzan sang Sabado. Adugang pa sining mayara pa siya sa isa pa ka cool nga istorya nga iya ipagigbahin sa masunod pa nga mga post sa Instagram. Ipasalig man sini ang mga naglantaw ka nag-wave sa iya sa litrato. Makita nga suksok ni Lara ang intricate Filipiniana terno nga human sang Michael Couture kag gindisenyo ni Patrick Henry Mergano. Suksok man ni Lara ang replika sa iya sini nga Miss International 2005 crown nga ginhimo ni Manny Halasan. Manumduman nga si Lara ang nagdaog sa Miss International 2005 pageant nga gipadagayon sa Tokyo, Japan. Samtang sa naman nga Bombo Health News, ang tuman nga katambok kon obesity ang sara nga makapanubo sang epekto sang COVID-19 vaccine sa mga wala pa natapikan sang virus. Santo sa isa ka gamay nga Turkish study kalakip sa pagtuon ng mga wala nalatnan sang SARS-CoV-2 kag nakabaton sang Pfizer vaccine kung sa diin ang mga pasyente nga may severe obesity ang nakita nga may level sang antibody nga 3 ka beses nga mas manubo sang sa mga persona nga may normal nga bugat. Sa mga nakabaton naman sang Sinovac may severe obesity kag wala sang history sang infection ang nakitaan sang level sang antibody nga 27 ka beses nga mas manubo sang sa may normal nga bugat. Santo sa data nga ginpresentar sa European Congress on Obesity sa Maastricht, Netherlands ang tinalikdan nga semana. Samtang sa 70 ka mga volunteers nga anay natapikan na sang COVID-19 ang antibody level sa mga ini ang kaparehas lang sa mga tawo nga may normal nga bugat. Sa pagtuon, ginkomparar sang researchers ang immune response sa bakuna gikan sa 124 ka mga volunteers nga may severe obesity nga may body mass index nga 40 o kon mas mataas pa. Kag sa 166 ka mga individual nga may normal nga bugot akon body mass index nga manubo sa 25. Sa kabugusan, 130 ka mga partisipante nakabaton sang 2 ka dosa sang Pfizer vaccine kag 160 nakabaton sang 2 ka dosa sang Sinovac vaccine. Suno kay Volkan Demirhan Yumok panguna sa pagtuon gikan sa Istanbul University nga pisar nga 2 ka doses ang Pfizer vaccine ang nakita nga maka-generate sang mas madamong antibodies sang sa Sinovac sa mga persona nga may severe obesity. Ginakinahanglan gihapon sang dugang nga pagtuon agud nga madeterminar kung ang mas mataas nga antibody levels ang nagahatag man sang mas maayo nga proteksyon batok sa COVID-19. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa taklan 6 sa aga mga kabombo. Kag amuyado ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views
Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 16 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. By the way, standby kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, sige padala sa aton maukod nga tagpalamati. Aton siningan news analysis pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, Move On! Natapos na ang malapuyot nga eleksyon. Balik na kita sa tagsa naton ka obligasyon. Tingog sang pumuluyo aton respetuhon para na lang sa pinalangga naton nga nasyon. Kabay pa sa mga nagdalaog nga politiko, hindi gid pagkalimti ang mga promisa ninyo. Durante nga kamo ang nagapangampanya, matagaan ka tumanan ang ginpresenta ninyo nga mga plataporma. Kabay ang mga pumuluyo hindi ninyo pagpaslawon. Kay ini sila matinandaon kaysa masunod naman ng eleksyon. Sa bulpin ila ka naman pagabunon. Kabay pa sa inyo pagserbisyo, ubayan kamo sang Ginoo, sugda naton ang pagbago para sa buwas damlag sa mga Pilipino. Ang inyong pauna-una pinanawa naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Lunes petsa 16 sa bulan sang Mayo sa mga tig 2023. Ikatatlo na ning adlaw sang Lunes sa kalimang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Hope na kita astala sa siyate ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Aga panaga inugaw ang ato na siniya banwang mga fire truck diri sa maya syudad sa Bacolod kay meron sang sunog nga nagaluntad dira sa maya area sa barangay Bata.
check nato na kung kumusta na ang ining ginalantawa ini bodega or isa man ka residential area nga ginaluntaran na sa ning sunog pasado alas 6 sa subong nga aga. Direkta sa area, Bobo Carla may defensor sa report. Kamin. Sa Bomborlin, sa gihapon lang kita diri sa may purok mahimayaon, barangay Bata, Bomborlin sa diin may nagduntad nga sunog ka Bomborlin. So sa initial nato ni information, Bomborlin ginapanigiyahan ini ni Edgardo Alan Alib, Bomborlin Edgardo Alan Alib. Ako sa diin isa ini kagrahian na Bomborlin kag ang nasunog na part amo ini ang ginakabi nila nga 30 kitchen, bodega, Bomborlin. So ang part na dire mayara sang mga laundryhan o kun na washing machine bombo or laundryhan nga sila man mismo ang gamit mayara man nga gamit nga isa ka generator o kun genset na bomborlin mayara sang single nga motor kag may mga guma sang truck bomborlin ti amo na dira ang mga bagay nga may posibilidad nga na sunog bomborlin kag ini ang mga pwede mo mapan camera nato na dira Bobo Carl. Bomborlin? Mapakita balang area? Yes, Bomborlin. So sa subong palong na ang napalong na ang kalayo kag finishing na lang din sa aton sinikatapos ang DFT Bomborlin ang mga parts pag gina diri nga nag-aaso para at least nga makuha gid ang kalayo may mga parts pag nag-aaso-aso pa diri sa amo ni subong ang gina-finishing. Pero wala na diya balay Bobo Carl sa tupad? Sa likod, Bomborlin, galing sa may likod. aras ang firewall. Yes, may firewall. That's why nga wala naglabot pagit sa pihak nga part ang kalayo Bomborlin. So diri lang gid nga part ang nasunog. Ako sa din amo na diri hambal bodega nila, dirty kitchen. Kag may banyo. Amo ni ang daw sementado na diri Bomborlin amo ini siya ang panyo kag may man din laundryhan kag may mga guma. So that's why siguro nga nagdako gid ang kalayo bangod nga may mga guma Bomborlin. So ibaloon ni naton karon kung pila Kamagan purok ganito Bobo Carl. Mayara sang mga guma Bomborlin, guma sang truck, mga laundryhan kag may generator naman diri Bomborlin kag mayara man sang single nga motor. So amo na diri ang posibilidad nga nasunog nga nasunog na mga bagay Bomborlin. Okay, purok gani? Purok Mahimaya na barangay Bata Bomborlin. Okay, barangay Bata. Yes, layo niya sa may circumferential, no? Yes, ari lang priya Bomborlin sa may kung kano naton ari lang sa atubang sang Adams pala Bomborlin kay pagdaliko na diri halin sa may flyover malapit-lapit lang siya sa area sang flyover sa atubang mismo sang Adams na diri Bomborlin. Okay, ang tag-iya si Edgardo Alan Alib Bomborlin. Okay. So, ang balay nila amo niyang kitao, no? May aircon. Ay, hindi. Sa piyak na nga lote. Oo. Piyak na nga lupa nga lote. Bomborlin, kay wala na labot bangod nga mayara sa firewall. Di makita diri naton nga taas magid ang firewall sa pihak balay. That's why nga wala na labot Bomborlin. So, ang balay sang owner diin, ining sa tuo, nga may hagdan. Balik kay ini nga part Bomborlin, isa siya ka grahian. That's why nga wala kita diri may makita nga balay. Ang balay ari sa may atubang mismo sang nasunog nga part Bomborlin. Ari saya sa atubang sa kilid mismo sang balaya ang akon sa kilid mismo sang dalan ang balay Bomborlin kag ini niya sa sulod amo na niya ang grahian sang mga salakyan o kun mga trucks Bomborlin nga ginabutangan sang mga cargo, no? Ariyo amo ni siya nga mga trucks ang makita diri naton nga ginabutangan sa mga cargo Bomborlin. So anong ginalantawa dira nga possible nga nagtugas ang kalayo? Sa subong wala pa gid subong Bomborlin sa nga initial naton nga info nga kung diin gid ang kung ano gid ang ginsuguran sa nga sunog diri sa may area sa nga barangay Bata Bomborlin. So mali karon na nga sini nga hibaloon kay may laman gani mga truck waya na ulamid, no Bobo Carl?
amo gigani malayo-layo ang napwestuhan sa mga trucks Bombo Early no sa kung sa diin nagalutad ang sunog. Okay. Kay subong kabudlay nga dan tama pa nga dan kainit sang panahon magtuhawag kalayo dasig lang gid ang paglaton niya Bombo Carl. Yes, sakto Bombo Early no. Mainit mapaangdaan ang panyempo kag ang pinaka-importante gid bala Bombo Early diri nga area may firewall ang pihak balay kay kung wala ati nalabot gid ini Bombo Early. Correct. Sige. Thank you gid Bombo Carl. Yes, Bombo Early gikan diri ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, assistant overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor direkta sa may barangay Bata. Sa sining sunog nga nagaluntad sa may puro kamahimayaon na barangay Bata ang ining garaheng nasunog inapanagyahan ni Edgardo Alan Alit. So i-check ata na karon sa nagagwa nga investigation sang arson investigators sa Bacolod City Fire Station kung ano ang ginahalinan sa kalayo nga mo ni nagtuga sa sunog mga pasado alas 6 subong agad sa property ni Edgardo Alan Alit sa puro kamahimayaon barangay Bata. Kaya subong nga daan na perte ka init sa panahon na bisan na aga pa. Impunto alas 7 na yarin na ang Bombo Network News. Araw ngayon ng Lunes, Mayo 16, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, malakihang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ipatutupad yan bukas. Ang proklamasyon naman sa 12 nanalong senador isasagawa sa Miyerkules ng hapon. Partial party list ipuproklama naman sa Huwebes. Mga certificate of canvass ng di pa nabibilang nasa 14 na lamang mula sa 173 ayon yan sa COMELEC. Ang Commission on Elections naman pinawi ang pangamba sa naitala ng PPCRV na 1.61% mismatch sa election returns. Si Pangulong Duterte naman hinamon ang mga bagong graduates ng PMA na itama ang nanatiling problema ng bansa, korupsyon, red tape, illegal drugs at krimen. Ang valedictorian ng PMA Bagsik Diwa Class of 2022 naman sinabing pagsisilbi sa bayan at tulungan ng kapwa ang kanilang misyon. Ang panibagong alert level sa iba't ibang bahagi ng bansa sisimula na ngayong araw hanggang sa Mayo 31 ang National Capital Region. Mananatili naman sa alert level 1. Sa ating international news, ang NATO iginiit na natatalo na ang Russia sa paglusob nito sa Ukraine. At sa ating sports, balitang gold medals ng bansa posibleng madagdagan pa sa ilang major events ng Southeast Asian Games. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa retalye ng ating mga balita. Unahin muna natin itong mga resulta ngayon ng senatorial at itong party list partial at official tally para po sa senatorial race. Ang nangunguna pa rin dito nga sa bilangan itong aktor na si Robin Padilla na mayroong 25,856,168 votes. 25,856,168 votes. Pumapangalawa naman si dating Senator Loren Legardo na mayroong 23,614,960. 23,614,960. Pangatlo po, itong si Rafi Tulfo na mayroong 22,801,648. 22,801,648. Pang-apat, si Senator Win Gatchalian na mayroong 20,052,418. 20,052,418. Pang-lima po, si dating Senator Chis Escudero na mayroong botong 19,784,560. 19,784,560. Pang-anim po, si dating DPWH Secretary Mark Villara na mayroong 18,927,520. 18,927,520. At pang-pito po ay si
dating House Speaker Alan Peter Cayetano na mayroong 18,743,575. 18,743,575 pang walo po si Senator Mig Zubiri na mayroong 18,153,807. 18,153,807 pang siyam si Senator Joel Villanueva na mayroong 18,058,632. 18,058,632 habang pang sampo si dating Senator J.V. Ejercito na mayroong 15,428,651. 15,428,651. Pang labing isa si Senator Risa Hontiveros na mayroong 15,600,000 or 16,708. 15,016,708. Habang panglabing dalawa si Jinggoy Estrada na mayroong 14,693,932 votes. 14,693,923 votes. Sa party list group naman po, nangunguna pa rin itong AXA CIS na mayroong 2,600,000 or 65,408 votes. 2,065,408 votes. Ang pangalawa dito ang One Rider na mayroong 988,435 votes. 988,435 votes. Pangatlo ang Tingog na mayroong 871,237 votes. 871,237 votes. Pang-apat ang 4-piece na mayroong 822,347. 822,347 ang panglima itong Ako Bicol na mayroong 812,620. 812,620. Pang-anim ang Sagip na mayroong 769,485. 769,485. Pang-pito itong ang Probinsyano na mayroong 6,000 or 697,070 votes. 697,070 votes at pangwalo itong Uswag Ilonggo na mayroong 687,481. 687,481 votes. Pangsyam ang Tutok Tuwin na mayroong 669,218 votes. 669,218 habang pang-sampu itong Sibak na mayroong 628,078. 628,078 at yan po itong partial at official tally mula naman sa Commission on Elections na tumatayong National Board of Canvassers. Sa dagdag pang mga balita, matapos ang pagpapatupad ng mga oil companies ng malakihang aumento ng presyo ng mga produktong petrolyo ay asahan naman ngayon ang malakihang oil price rollback. Ayon sa mga energy sources, nasa 3 pesos and 10 centavos hanggang sa 3 pesos and 30 centavos ang rollback sa kada litro ng diesel na siyang ginagamit ng mga public utility vehicles. Mas maliit naman ang bawas sa kada litro ng gasolina na sa 40 centavos hanggang 60 centavos kada litro. Sa kerosene naman, malaki rin ang tapya sa presyo na aabot sa 2 pesos and 10 centavos hanggang sa 2 pesos and 30 centavos. Karaniwang inaanunsyo ang oil price adjustment sa araw ng Lunes at ipinatutupad ito sa araw ng Martes. Samantala po, nakatakda raw na iproklama ng Commission on Elections ang mga nanalong senadora sa Miyerkules ng hapon. Ayon po kay Comelec Commissioner George Garcia, sabay-sabay daw na ipoproklama itong 12 nanalong senador. Ngayong araw, darating itong mga certificate of canvass mula naman sa Hong Kong. Ang mga party list groups na sigurado na nagkaroon or magkakaroon ng upuan sa Kongreso ay ipoproklama po yan kinabukasan o sa araw po ng Huwebes. Sa ngayon, nasa 159 sa 173 na COCs ang nakanvas na po ng poll body na tumatayong National Board of Canvassers o NBOC. Ang 24 na natitirang COCs ay kinabibilangan ng 19 na manual overseas COCs, isang manual COC mula naman sa Vulnerable Sector Office, isang manual COC mula naman sa 63 barangays, isang electronic COC mula sa Lanao del Sur, isang electronic overseas COC mula sa Hong Kong at isang electronic COC mula sa Jordan. Ang Lanao del Sur ay magsasagawa naman ng special elections at ang target
ay sa May 24 matapos ideklara ang failure of elections sa 14 na barangay. Nanindigan naman po si Garcia na kailangang maiproklama ng minsanan itong mga mananalong senador. Para naman po sa party list, posible umarang hindi maiproklama lahat dahil bawat bilang dito ay mahalaga para sa mga grupong hindi pa nakakakuha ng 2% po ng total votes. Sa ilalim kasi ng batas ay dapat makakuha ng 2% ang mga party list groups para makakuha ng isang upuan sa Kamara. Ang mga lalagpas naman sa 2% na threshold ay mabibigyan ng karagdagang upuan na hindi naman lalagpas sa 3. Base sa partial po at official tally ng COMELEC, 9 na party list group pa rin ang siguradong makakakuha ng upuan sa House of Representatives. Pero ang mga hindi naman nakakuha ng 2% ay posible ring mabigyan ng upuan sa Kongreso dahil base sa batas, dapat ay nasa 20% ng mga uupo sa Kongreso ay mula sa party list groups. Sinabi naman ni Acting COMELEC spokesperson John Rex Laudianco na nasa 86.13% na itong na-canvas ng komisyon na Certificate of Canvas. Pero bago suspindi ng NBOC ang sesyon kahapon ay na-canvas na rin ang mga COC mula sa New Delhi, Amman sa Jordan, Islamabad, Vientiane, Budapest, Santiago, Warsaw, Damascus at Pretoria. Sa ngayon, nasa 14 na lamang ng COC ang kailangang i-canvas ng NBOC. Darito pa ang tinig ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco. We are on track with our timeline. Yan po talaga yung projection namin, given that sabi naman po namin senior early next week and Tuesday is still early next week. We really hope to receive the others. Per latest information of the Overseas Voting Committee, in transit naman na po. So we're just waiting for them to arrive based on their travel times po. As usual po, in order to maintain minimum public health standards, we have to separate po yung proclamations ng senators and party lists. In-approve po ng ating committee, ng Supervisory Committee and the Oversight Committee na sa senators-elect, they have 3 companions. So that's practically 4 already times 12. Kasama pa po tayo, kasama pa po kami. So we really have to separate the party list. Then again po, yung party list po, dahil nga po dun sa completion ng total number of party list votes, we are entertaining the possibility of proclaiming the top-tiered party list, meaning yung mga matataas po yung nakakuha ng boto na hindi na maaring maapektuhan dun sa distribution and application of formula nung hindi pa dumarating na party list votes. Kasi napailiwanag ko na po, total number of party list votes is really the basis. Samantala, sinabi naman ni Laudianco na ang canvassing ng boto para sa presidential at vice presidential candidates ay matatapos na kapag nag-resume po itong Kongreso sa Mayo 23. Nagpaliwanag naman ang Commission on Elections sa magkahiwalay na araw ng pagpuproklama sa mga nanalong mga senador at party list groups. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson Rex Laudianco, kailangan daw magkahiwalay ang proklamasyon dahil kailangan pa rin daw kasing isaalang-alang ang public health standards dahil sa COVID-19 pandemic. Una rito, sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na posibleng iproklama na ang mga nanalong senador sa Miyerkules at Huwebes naman para sa mga party list. Ang COMELEC na tumatayong National Board of Canvassers ay ipuproklama ang initial party list groups na naabot na ang 2% threshold ng total number ng party list votes. Narito muli ating pakinggan si COMELEC Acting Spokesperson Rex Laudianco. As usual po, in order to maintain minimum public health standards, we have to separate po yung proclamations ng senators and party list. In-approve po ng ating committee, ng Supervisory Committee and the Oversight Committee na sa senators-elect, they have 3 companions. So that's practically 4 already times 12. Kasama pa po tayo, kasama pa po kami. So we really have to separate the party list. Then again po, yung party list po, dahil nga po dun sa completion ng total number of party list votes, we are entertaining the possibility of proclaiming the top-tiered party list, meaning yung mga matataas po yung nakakuha ng boto na hindi na maaring maapektuhan dun sa distribution and application of formula nung hindi pa dumarating na party list votes. Kasi napailiwanag ko na po, total number of party list votes is really the basis.
Samantala, sinabi ni Garcia na ang mga senators na ipuproklama ay pwedeng magdala ng hanggang 5 kasama. Samantala po, alas 7:13 na po ng umaga at yung ilang political clans ay umaapilang ipaubaya na lamang daw sa publiko itong issue pa rin, hindi matanggal-tanggal na issue po ng political dynasty, pero itong mga political watchdog naman ang akong higit ngayong babantayan itong mga political families. At ma-report si Bo Dennis Samito. Idudulog na rin Bombo Gerald ng ilang grupo. Ito nga gagawa ng rekomendasyon ng ilang grupo itong paghahain ng mga patakaran kaugnay doon sa pag-regulate nitong mga party list organizations at iba pang mga politiko na involved o bahagi ng political dynasty. Dito, Bombo Gerald, ay una nang sinabi ni Commissioner George Erwin Garcia na magkakaroon sila ng mga bagong patakaran. Pero yan ay sa susunod ng eleksyon. Kasunod nga yan ng mga rekomendasyon na kanilang nakalap mula nitong nakalipas na halalan. Sa kasalukuyan kasi ay sinasabing namayagpag pa rin ang mga party list na pasok doon sa political dynasty. At hindi lamang sa party list, kundi maging doon sa iba pang mga posisyon ay pasok din ang mga bahagi ng political dynasty o political clan. Ayon dito kay Veronica Alpora ng ng Party List Watch sa exclusive interview ng Bombo Radio, ay kinakailangan na magkaroon na ng pagbabago rito at sasamantalahin nila yung pagkakataon upang makapagrekomenda sa COMELEC sapagkat walang nangyayari sa mga nakalipas na panahon na tinatalakay ang issue ng dynastiya doon sa lower house at maging sa upper house o dyan sa panig ng Senado. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio dito kay Veronica Alpora ng Party List Watch. May kita natin na karamihan sa mga nandyan sa listahan ay dynastic politics. Dynastic politicians na i-represent ng mga politiko na galing sa mga dinastiyang politikal na in the first place ay dapat binabakan. Gayon din, kita rin natin nakapasok basically yung 4 na characteristics in-identify ng Party List Watch. Yun nga yung nangyari. Yung karamihan sa kanila yun yung nanalo. Halos kalahati dyan ay masasabing nanggaling sa dynastic politics or mga parties nga na pinamumunuan ng mga politicians na nagmula sa mga political dynasties. Marami din na identified with big business, administration appointees at mga ex na politician. I think we can safely say that around 80%. Yan Bombo Gerald, Bombo Jane, ang naging pahayag nitong si Veronica Alpora ng Party List Watch. At lumalabas nga dito sa definisyon ng dynasty, malinaw naman na nakatala. Ito yung sinasabi rito ng popular na diksyonaryo na ginagamit sa buong mundo. Sabi dito, ang dynasty ay powerful group of family that maintains its position for a considerable time. O kaya naman, a succession of rulers of the same line of descent. Ibig sabihin ay mistulang na ipapamana na yung tungkulin o yung kapangyarihan patungo sa susunod na henerasyon. Ganon din ang isa pang definisyon na sinasabi, line of hereditary rulers of a country. O malakihan na, Bombo Gerald, ang nangyayari. Hindi lamang dati ay sa barangay. Yung tatay ay barangay captain, yung kanyang anak kagawad, at yung apo ay SK chairman o kaya naman SK kagawad. So nagmamana-mana na. Pero ngayon, mas lumawak pa ito dahil hanggang sa national level ng political clans ay umaabot na. In fact, sa Senado, sa Kamara at maging minsan ay sa mas mataas na level pa, Bombo Gerald. Lumalabas nga dito sa sinasabi ng resulta ng nakalipas na eleksyon ay marami na naman, lalo na sa Metro Manila. Ito, banggitin natin, isa-isahin natin sa National Capital Region. Ito yung mga pasok doon sa mga miyembro o bahagi ng political dynasty na ngayon ay nananatili o pasok na naman dito sa kanilang mga posisyon. Diyan sa Valenzuela City, yung magkakapatid na Gatchalian. Si Mayor Wes Gatchalian, ito'y nakakuha ng 275,000 mahigit na boto.
At ibig sabihin, siya muli yung uupo. At itong congressman ng 1st District ng Valenzuela, si Congressman Rex Gatchalian. Meron naman siyang nakuha na majority votes. Ito'y 141,000 mahigit na boto para dito kay Congressman Rex Gatchalian. At syempre, ang nakaupo ngayon sa pwesto at mananatili pa rin dahil nagwagi rin itong si Senator Sherwin Win Gatchalian na ngayon ay pasok doon sa Magic 12 na posibleng iproklama sa loob ng linggong kasalukuyan. Sa hanay pa ng mga sinasabing grupo o bahagi ng political clans dito sa Metro Manila, ito naman, dyan sa Pasay City, si Mayor Emmy Calixto Rubiano. Ito ay nakakuha ng 147,000 votes mahigit. At si Mark Calixto ay meron namang 71,000 mahigit na bilang ng boto. Habang yung 2nd District Councilor, si Joey Calixto Isidro, ay meron naman na 70,000 votes na nakuha. Ibig sabihin, pasok pa rin siya. At ito pa, si Tony Calixto na dating alkalde, ngayon ay congressman, nakakuha rin siya ng malaking bilang ng boto nitong nakalipas na halalan. May 154,000 votes mahigit. Wow. At bahagi naman ng nabotas, dakuan natin yung mga pamilya ng Tiangco. Ito naman ay popular na angka ng mga politiko. Si John Ray Tiangco na siyang alkalde sa naturang lugar dyan sa Navotas ay nasa pwesto, habang si Congressman Toby Tiangco ay nakakuha din ng malaking bilang ng boto. Yan. So itong magkapatid na Tiangco ay nakakuha ng malaking bilang ng suporta nitong nakalipas na eleksyon. Ganon din naman sa lungsod ng Makati, Bombo Gerald. Ang kasalukuyang alkalde na si Mayor Abby Binay, malaki ang nakuhang bilang ng suporta at nitong nakalipas lamang yan na eleksyon. At yung kanyang kapatid, alam naman natin, nananatili sa Senado, si Senator Nancy Binay. Yung kanilang tatay ay dating Vice Presidente ng ating bansa. Habang yung isa pa nilang kapatid na si Junjun Binay ay wala man sa pwesto pero ito rin ay nasa larangan ng politika. Dako naman tayo sa bahagi ng Las Piñas City. Dito, hindi man magkakaapelyedo pero iisang angkan pa rin ang pinanggalingan. Si Mayor Imelda Aguilar at si Vice Mayor April Aguilar at yung kanilang kamag-anak na si Camille Villar ay siya naman ang kongresista sa City of Las Piñas. Habang si Senator Cynthia Villar ay kasalukuyang senador at usap-usapan nga na posible pang maging Senate President. Ito naman kanyang anak na si Mark Villar na dating kalihim ng DPWH ay pasok din doon sa Magic 12 ng mga senador. Habang dito sa bahagi ng Caloocan ay pamilya Malapitan ang siyang namayagpag. At ang alkalde ay si Along Malapitan. Habang yung 1st District nakuha naman ni Oka Malapitan na dati rin itong alkalde sa naturang lugar. At konsihal naman, itong si Enteng Malapitan na malaki rin ang bilang ng boto na kanyang nakuha nitong nakalipas na eleksyon. Sa bahagi naman ng Taguig, hindi lingid sa kaalaman ng marami yung magkakamag-anak ng mga Cayetano. At itong si Mayor Lani Cayetano ay nakakuha ng malaking bilang ng boto, nasa 272,000 votes mahigit. At si Senator Alan Peter Cayetano, alam naman natin, napasok din dun sa Magic 12. Habang si Senator Pia Cayetano, kanyang kapatid, ay nananatiling senador ng ating bansa. So yan yung magkakamag-anak. Habang yung magkapatid naman na Jinggoy Estrada at JV Ejercito, bagamat sa kasalukuyan ay hindi pa sila pareho nakaupo, pero
pasok sila doon sa Magic 12, Bombo Gerald. Ibig sabihin, magkasabay silang manunungkulan na magkapatid at alam naman natin na yung kanilang tatay ay si dating Manila Mayor, dating presidente ng ating bansa, Erap Estrada at iba pa nilang mga kamag-anak nasa larangan din ng politika. Pero may apila si Senator Nancy Binay sa bagay na ito. Dahil sabi nila, dapat ipaubaya na lang sa taong bayan at hindi na gumawa pa ng isang batas para kondenahin o kontrahin ang political dynasty na umiiral sa ating bansa. Dapat ay maging malinaw daw ito, pero dun sa kapakinabangan ng higit na nakakaraming tao. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Nancy Binay. Every laging na-discuss, but I don't know why, pero hindi umuusog eh. I mean, I can only speak for the Senate, but I don't know kung sa House umaabot dun sa kahit sa committee level lang how to define political dynasty. We were able to introduce it when we amended the SK. At the end of the day, it's the people's decision, right? Tinig naman yan ni Senator Nancy Binay, chairperson ng Committee on Tourism dyan sa Senado. Samantala, sa paliwanag naman ni Senator Sherwin Win Gatchalian, nakakapanalo pa lamang nitong nakalipas na eleksyon, sabi niya, mainam pa rin kahit magkakamag-anak man yan, ang importante na ipagpapatuloy yung mga proyekto ng ating bansa na nasimulan sa nakalipas na mga panahon. Ibig sabihin, kapakinabangan ng publiko pa rin daw ang kanilang tinitignan sa ganitong mga panahon kahit tumatakbo ng paulit-ulit at magkakamag-anak man ang nakaupo ay binipisyo ng publiko yung kanilang iniisip. Narito naman ang naging bahagi ng pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Malinaw po yung ating advokasya. Ang ating advocacy ay edukasyon at nababanggit ho natin sa entablado kung ano po yung mga issues na gusto ho nating ayusin, ano po yung mga batas na gusto ho natin isulong. At itong mahalaga sa ating mga kababayan, edukasyon ng kanilang mga anak at mahalaga rin na malutas ang problema ng sektor ng edukasyon. Kaya ito itong rango natin na number 4, reflection ho to ng kahalagahan ng edukasyon sa buhay ng ating mga kababayan. Nagkakaisa ang dalawang senador na ating binabanggit, si Senator Nancy Binay at si Senator Win Gatchalian, na kung taong bayan ang nagdedesisyon, walang magagawa ang sino man kahit may mga nagsasabi na hindi magandang patakaran ang political dynasty. Gayunman, yung ibang mga political dynasty ay sinasabi ng Party List Watch na aabuso at ngayon ay napapasok na yung iba pang mga sektor ng lipunan, maging yung party list organizations ay nagiging tambayan ng ilang miyembro ng political clan. Bombo Gerald, habang tayo ay nakatuon dito pa rin sa resulta ng eleksyon at hindi pa naman ganap na naipoproklama yung mga nanalo, ay mapapaabang pa rin tayo dito sa mga kaganapan. Mainit pa rin ang ating panahon ngayon. Minsan, umuulan naman. Iba na talaga ang panahon. Mapapahu na lamang tayo, mga kabombo. No? Matindi yung init sa umaga hanggang tanghali. May manakanakang pag-ulan naman sa hapon. Lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Gluca na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula sa aming studio o kahit nasan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Balik tayo sa mga maiinit pang mga balita agad. Pinawi ng Commission on Elections itong pangamba ng ilan sa ulat ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na mismatch itong mga election returns. Ayon kasi sa PPCRV na sa 1.61% ang mismatch na involve ang 240 election returns at ng Transparency Media Server para sa naganap na halalan noong Mayo 9. Pero paliwanag po ni COMELEC spokesperson John Rex Laujanco na nakatanggap ang PPCRV ng 45,135 election returns at nakapag-encode naman ng 30,727 ERs. Sa naturang bilang nasa 30,235 ERs ang naitalang 100% naman na nagmatch. Narito pa ang paliwanag ni COMELEC spokesperson John Rex Laujanco. Again, to quote the PPCRV, ang possible reasons daw po ng mismatch,
this does not come from COMELEC, ano? This is coming directly from PPCRV. The possible causes of mismatch is one, the volunteers cannot read the numbers clearly. That's the first possibility and to account for the mismatch. Kasi nga po, again, it's the manual, the physical election returns that they are encoding. Number two, and sabi rin po ng PPCRV, sometimes their volunteers make mistakes in reading the numbers because they are already tired. Tao lang po. At they are going into 2 shifts, 24-hour operation. Hindi po matawaran ang paglilingkod ng volunteers ng PPCRV. Volunteers po sila. They are receiving no payment. Kaya nga po, institutionalized yung process ng PPCRV to validate in case there are mismatches. Yan po ang tagapagsalita ng Commission on Elections na si Attorney John Rex Laujanco. Samantala naman, ipinagtanggol ni Parish Pastoral Council for Responsible Voting Chairman Myla Villanueva ang poll watchdog kaugnay sa kumakalat na open letter na kumekwestiyon sa papel ng poll watchdog. Nilinaw ni Villanueva na hindi mandato ng grupo ang magsagawa ng random manual audit ng mga balota. Sa halip, ang gawain ng church-based poll watchdog ay bantayan ng bilangan laban sa dagdag bawas na maaring gawin sa pamamagitan ng transmission fraud. Ginawa ni Villanueva ang paglinaw matapos nag-circulate ang isang open letter mula sa isang Freddy Olbes na umano'y isang PPCRV volunteer. Ayon pa sa open letter, sinabi ni Olbes na nagboluntaryo siya bilang isang encoder sa PPCRV noong May 12 dahil sa mga legitimate concerns. Nagulat umano siya at nadismaya nang malaman na ang ini-encode pala na mga precinct totals ay naidagdag na mula sa mga election return na ipinasa ng COMELEC. Pagkatapos ay sinabi na sa liham ng PPCRV ay gumaganap lamang bilang rubber stamp ng COMELEC. Depensa naman ni Villanueva na ang NAMFREL o National Movement for Free Elections at LENTE o Legal Network for Truthful Elections ang in charge sa pag-audit sa mga actual ballot. Samantala, posible raw na ma-achieve naman ang pinangako po ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos na presyo ng kada kilo ng bigas na nasa 20 hanggang 30 pesos sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Rosendo So. Kaya raw ng pamahalaan na maibaba ang bigas ng ganitong halaga basta't mag-develop lamang itong Philippine Rice Research Institute o yung PhilRice ng magandang klase ng binhi. Paliwanag niya sa ngayon daw kasi ay nasa average lamang na 4.2 na tonelada o 4,200 na kilo ng bigas ang kayang i-produce ng isang ektaryang sakahan. Kaya naman, kailangan itong bilhin sa mas mataas na presyo sa mga magsasaka para hindi sila malugi. Dahil dito kapag nakadevelop daw itong PhilRice na magandang klase ng binhi na kayang mag-produce ng nasa 6 hanggang 8 tonelada ng bigas sa kada ektarya ay pwede itong bilhin ng pamahalaan ng mas mababa ang presyo pero kikita pa rin ang magsasaka. Ang 4.2 tons kasi ng palay kapag bibilhin ng 16 pesos kada kilo ay papalo lamang po sa 67,200 na siguradong ikalulugi ng mga magsasaka. Pero kapag ang produksyon ay nasa 8 tonelada kada ektarya po ay kikita pa rin ang mga magsasaka kahit bilhin ito ng 16 pesos kada kilo o katumbas ng 128,000 pesos. Dahil ito hinimok ni So ang Philippine Rice Research Institute na mag-develop ng certified seeds na siyang ibibigay sa mga magsasaka. Kailangan din umano ng maayos na irigasyon para sa mga magsasaka dahil kailangan ng tubig simula sa pagtatanim ng palay hanggang sa malapit na itong anihin. Darito pang tinig ni SINAG Chairman Rosendo So. Kung magde-develop ng PhilRice na mas maganda na seeds, pwedeng ibaba yung cost ng atin na pagbili sa seeds. Itong mga palay, pwedeng ibaba yung presyo at kikita pa rin yung magsasaka. Kaya sa tingin natin, achievable yun. Basta importante is yung atin na seed production maayos mabuti. May mga seeds na kayang umabot na 8 tons per hectare. So dapat mag-concentrate sila doon mga seeds na nagpo-produce ng malaking
volume compare dun sa mga ibang seeds na mas mababa. So siguro yun ang dapat tutukan ng atin na PhilRice na mag-produce ng mas malaking yung makaka-produce ng mas malaking seeds na binhi para mabigay dun sa mga seed grower, no? Itong mga seed grower naman para mabigay sa mga magsasaka. Yan po si Sinag Chairman Rosendo So. Sa dagdag pang mga balita, ang grupo ng Alliance of Concerned Teachers at Teachers Dignity Coalition ikinatuwa ang pagdagdag ng kanilang pondo sa mga nagbantay noong halalan. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Juvino Galang. Positibong tugon ng ilang grupo ng guro sa naging pahayag ng Commission on Election na balak nilang maglabas ng 20 million pesos na pondo para sa dagdag na honoraria sa mga guro na tumulong noong May 9, 2022 election. Ayon sa Alliance of Concerned Teachers na isang magandang balita ito para sa mga guro lalo't hindi matatawaran ang pagod na kanilang ipinamalas. Humirit ang nasabing grupo na dapat agad na itong ipamahagi sa kanila. Sa paring naman ng Teachers Dignity Coalition na maganda ang nasabing balita sa mga guro, hangad din nila na dapat huwag nang paghintayin pa ang mga ito. Sinabi ni TDC Chairman Benji Basas na naayon ito sa batas at dapat maging pantay-pantay lamang ang pamamahagi nito. The board, ibig sabihin, pare-pareho nung halaga na 3,000. But it's just a proposal, of course. No? Ang decisive dito po ay, ang magiging decisive dito po ay ang COMELEC. So kung i-approve ito ng COMELEC, yung hanapan ng COMELEC ng pondo, nauna na sa atin na nagsabi yung COMELEC nung nakaraan, na hindi sila makapagbibigay ng overtime pay, overtime pay pa yung hinihingi natin, kasi yung mga mag-extend, as in the past, mag-extend ng trabaho, ay sabi natin obligado kayong bayaran yan. Sapagkat meron naman po, meron pong hinuhugutan na batas, at ang hinuhugutan pong batas niyan ay yun pong Magna Carta for Public School Teachers, so hindi naman po kaila sa atin, yung section 14 ay specific, nagsasabi na lahat ng government offices na kukuha ng serbisyo ng mga guro ay kinakailangan nilang magbayad ng overtime pay. So yun po yung hinuhugutan natin, and of course nag-ulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Boom! Sa iba pang mga balita, tila wala umanong epekto ang 33 pesos na nagdag sahod para sa mga minimum wage earners po sa National Capital Region na inaprubahan po yan ng Metro Manila Wage Board noong Sabado. Sa panayam po ng Bombo Radio Philippines kay Trade Union Congress of the Philippines or TUCP spokesperson Alan Tanhusay, sinabi nitong panandalian lamang itong epekto ng dagdag na sahod na mahigit 700 sa isang buwan. Paliwanag nito, sa mga susunod daw kasing mga linggo ay siguradong magsisitaasan din ang presyo ng mga bilihin, kaya't kulang na kulang ang 33 pesos na dagdag sa sahod ng mga minimum wage earners sa kanilang hirit na 470 pesos. Dahil do plano raw ng kanilang grupo na ipanukala sa susunod na administrasyon ang Wage Rationalization Act na naging batas noong 1989, yung pag-amyenda po dyan. Sinabi ni Tanhusay na luma at irrelevant daw ang naturang batas na kailangang amyendahan dahil hindi na rin ito nakakasabay sa makabagong panahon. Mayroon ding hiling ang TUCP sa susunod na administrasyon para sa mga maliliit na manggagawa. Narito pa ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio Philippines kay TUCP spokesperson Alan Tanhusay. Pakaliit ng inilabas na wage increase ng wage board, So, magko-focus kami ngayon kung paano ba natin amyendahan ng batas. Kasi lumalabas na cheap labor ang pinopromote ng ating wage board at ng Department of Labor Employment. Cheap labor para mamuhunan ang mga investors dito sa ating bansa. Ang hinihiling namin sa papasok na administrasyon ay maging open, maging bukas, bukas sa dialogo, bukas sa puso at isipan upang pag-usapan ang mga priority issues na kinakaharap ng mga manggagawa at kanilang pamilya sa kasalukuyang panahon. Napaka-importante para sa mga
para sa incoming Marcos administration na makipag-usap sa mga manggagawa para makapagbalangkas at magpatupad sila ng mga polisiya na makapagbibigay ng kabutihan at kagandahan para sa ating mga manggagawa. So napaka-importante, Bombo Edmar, ang dialogo, napaka-importante ang pagiging receptive at adaptive ng Marcos administration sa mga kahilingan at mga issues na dinadala ng mga manggagawa. Yan po si TUCP spokesperson Alan Tanhusay. Ang Pangulong Rodrigo Duterte may hamon daw sa mga bagong graduates ng PMA at itong class valedictorian ng PMA Bagsik Diwa Class of 2022. Ano kaya itong kanyang layon dito pa rin sa pagtatapos sa prestigyosong akademya? Nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Hinamo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang bagong graduates ng Philippine Military Academy na itama ang mga nananatiling problema ng bansa na hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy. Ayon kay Pangulong Duterte, sa 6 na taon ng kanyang pamumuno, ginawa nito ang lahat at nagkaroon naman ng bunga, subalit hindi ito tuluyan pang nawala. Binigyang diin ng Pangulo sa mga bagong graduate ng Bagsik Diwa Class of 2022 ng PMA na simulan na ang kanilang responsibilidad sa bayan. Pinaalalahanan din nito ang mga nagtapos na mga kadete na maging tapat sa tungkuling protektahan ang mamamayan at ang bansa. Binigyang diin ng Pangulo na ang mga susunod na henerasyon ang mga tutugon sa mga problema ng bansa, kasama na sila tulad ng krimen, korupsyon at iligal na droga. Ito na ang huling pagdalo ng Pangulo sa PMA graduation dahil sa June 30, 2022 magtatapos na ang kanyang termino. Pakinggan natin ang talumpati ni Pangulong Rodrigo Duterte. That you march here today on historic and mystical ground is a testament to that truth. You are the best that the youth of the land can offer. My friends, and to you, the graduating class, the world is changing, and it is changing fast. And so do attitudes, mores, and values. The man in uniform has not been spared from this phenomenon, for he has to undergone and will continue to undergo some degree of change or transformation, although he remains rooted to the basic concept of soldiering, which is to defend, protect, and advance freedom and democratic institutions. Yan si Pangulong Rodrigo Duterte. Balik naman sa face-to-face graduation ang PMA kahapon matapos ang 2 taong virtual commencement exercise. Ang class valedictorian ay si Second Lieutenant Chrislen Ivany Quemado. Si Quemado ang tumanggap ng Presidential Saber pati certificate ng House and Lot mula kay Duterte. Inspirasyon ni Quemado ang amang si Colonel Nicolas Quemado na kasalukuyang Inspector General ng Philippine Army at miyembro din ng PMA Class of 1993 at ang gurong ina na si Lovely. Philippine Navy ang pinili ni Quemado na branch of service. Si Cadet First Class naman Kevin John Pastrana mula Baguio City ang tumanggap ng Vice Presidential Saver sa pagiging salutatorya ng kanilang klase. At habang si First Class Ian Joseph Bragancia mula Pototan, Iloilo naman ang tumanggap ng Secretary of National Defense Saver mula kay Defense Secretary Delphine Lorenzana. Tinanggap din niya ang kauna-unahang Chief Justice Saver na sa pagkakaroon ng pinakamataas na rating sa lahat ng kanilang military courses. Sinabi pa ni Quemado na kanilang sisimulan ang pagsisilbi sa bayan. Pakinggan natin si Second Lieutenant Chrislen Ivany Quemado, ang valedictorian ng PMA Class 2022. Today, as I stand before you, I realize that each of us is destined for a life of service and duty, whatever our status in life.
regardless of our reasons for entering the military profession, we have more enormous responsibilities than ourselves. These we must fully embrace as we find our respective places outside the Academy's portals. Indeed, we owe our success today to ourselves and to those who help us along the way. Allow me then to express our most profound gratitude to them. To our families who stood with us, they bore the same degree of sacrifice as ours. Let me take this time to thank my parents, Dr. Lovely G. Quemado, Dean of College Arts and Sciences from Notre Dame of Marbella University, and Colonel Nicolas J. Quemado Jr., Philippine Army. May I request all proud and supportive parents of the 214 graduates to please rise to be equally recognized. Yan si Second Lieutenant Crislyn Quemado. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Abangan mamaya panibagong alert level sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sinimula na ngayong araw hanggang sa katapusan. At ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Bumuhos ang tulong sa mga pamilya ng biktima ng nasawi at nasugatan sa pamamaril sa isang supermarket sa Buffalo, New York. Sinabi ni Buffalo Mayor Byron Brown na kanilang inaayos ang mga tulong na ibibigay sa kaanak ng 10 biktimang nasawi at 3 iba pa ang nasugatan. Lumabas na investigasyon ng mga otoridad na nagmaneho pa ang suspect na si Peyton Gendron mula Conklin, New York na may layong 200 milya patungo sa Buffalo Supermarket. Nagvideo pa ang suspect bago isagawa ang pamamaril sa mga biktima. Base pa sa investigasyon ng mga otoridad na legal na nabili ng suspect ang nasabing AR-15, subalit kanilang tinitingnan ang pagiging illegal nito ng pag-modify gaya ng paglagay ng mas mahabang magazine. Sinabi ni Buffalo City Court Chief Judge Craig Hanna na kinasuhan na nila ang suspect ng first-degree murder. Naniniwala naman si New York Governor Kathy Hochul na maaring pinag-aralan pa ng suspect ang lugar bago isinagawang pamamaril. Malinaw anyang isang uri ng hate crimes ang nasabing insidente. Nakakulong na ang suspect at patuloy naman ang nagsagawa ng investigasyon ng mga otoridad, lalo na at nakakuha sila ng mga ebidensya ng racially motivated crimes. Magugunitang pinasok ng suspect ang top friendly markets dakong 2:30 ng hapon at armado ito ng assault rifle at nakasuot pa ng heavy tactical gear. Nakipagpalitan pa ng putok ang gwardiya na si Aaron Salter na retiradong miyembro ng Buffalo Police Department. Tiwala naman si Governor Hochul na mapigilan na ng mga otoridad ang posibleng pagkaulit pa ng mga hate crimes sa kanilang lugar. Samantala naman nagpaabot ng pakiramay si US President Joe Biden sa mga biktima ng pamamaril sa Buffalo sa kanyang talumpati sa pagdalo nito sa National Peace Officers Memorial Services para bigyang pugay ang mga nasawing alagad ng batas sa mga nagaganap na pamamaril. Pakinggan natin si US President Joe Biden. On Saturday afternoon, Jill and I, like all of you, pray for the victims and their families and a devastated community. I've been receiving updates from my team in the White House that's in close contact with the Justice Department. We're still gathering the facts, while already the Justice Department has stated publicly that it is investigating the matter as a hate crime, racially motivated act of white supremacy and violent extremism. As they do, we must all work together to address the hate that remains a stain on the soul of America. The hearts are heavy once again, but a resolve must never ever waver. No one understands this more than the people sitting in front of me. Moms, dads, children, family members, about how those folks in Buffalo feel today.
when they got the call. They're pulled into us as if you get pulled into a black hole in your chest. There's no way out. Inyong napakinggan na si US President Joe Biden. Samantala, maki-update tayo. Mayroon ng iba't ibang alert level naman sa iba't ibang panig ng bansa simula ngayong araw at hanggang kailan magtatagal itong naturang mga alert level. Nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, patuloy ang paalala at panawagan ng Malacanang na panatilihin ang pag-obserba ng minimum health public standards gaya ng pagsusuot ng face mask, ganoon din palagi ang paghugas ng kamay at social distancing sa kabila ng patuloy na rin na pagluluwag ng mga pinapairal na mga restrictions. At kagunan nga niyan ay naglabas nga ng desisyon ang Interagency Task Force na simula ngayong araw hanggang May 31 ay manatili sa Alert Level 1 ang buong Metro Manila o yung National Capital Region. At maliban sa NCR, kabilang din sa manatili o kasama ang NCR doon sa 79 na provinces, highly urbanized cities at independent component cities at 160 pa na iba pang component cities at municipalities o yung katumbas na ito ng kabuang 987 o 60% ng kabuang component cities and municipalities ang total na nakapailalim na sa Alert Level 1. At yung iba pa na nasa 40% ay matili naman o iiral yung Alert Level 2 simula rin ngayong araw hanggang sa araw ng May 31. At sinabi ni Secretary Martin Andanar na ito ay patunay na dapat ay patilihin ang ating pag-iingat pa rin at iwasan yung pagiging kampante. Ayon kay Andanar, patuloy yung pagpapatupad ng makinakailangang mga solusyon ang Duterte administration hanggang matapos ang panunungkulan ni Pangulong Duterte sa June 30. Bombo Gerald. Bombo Raymond, dahil nanatili sa Alert Level 1 itong mga status dito sa iba't ibang bahagi ng bansa, pati sa National Capital Region, kumusta, meron na ba, ang pinag-uusapan kasi dito, Bombo Raymond, yung susunod na administrasyon na ba, yung venue, Bombo Raymond, dito sa pagpapalit ng administrasyon, meron na ba, Bombo Raymond? Yun nga daw yung kanilang pinag-uusapan sa Transition Committee, Bombo Gerald. Pero inihayag ni Andanar na ipinapaubayan nila sa bagong presidente ang pagdesisyon kung saan niya gustong manumpa. Maipaalala na noong si Pangulong Duterte, siya ay nanumpa dito mismo sa Palasyo ng Malacanang. Habang itong si Pangulong Noynoy Aquino ay doon sa Quirino Grandstand. Habang si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay doon naman sa Cebu Provincial Capital, Bombo Gerald. So posibleng pwede rin doon sa kanilang lugar sa Ilocos Norte, Bombo Raymond, isagawa itong panunumpa ng bagong Pangulo dahil ipinapakita naman sa data ng COMELEC na ang panalo na talaga itong si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos sa Bombo Raymond. That's right, kaya nga meron ng binuong transition team or committee sa magkabilang panig sa panig ng Malacanang o yung outgoing administration at ni Presumptive President Bongbong Marcos sa Bombo Gerald. At pwede rin na ito ay gagawin sa kung saan siya nanalo o kumbaga talagang nagdala sa kanya na pinakamalaking lamang sa kanyang mga kalaban, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Live mula sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bom! Samantala, pagkatapos nga po ng graduation na dyan sa Philippine Military Academy, ano kaya itong mga aktibidad pa ng mga kadete, yung mga nagtapos bago yung kanilang serbisyo, full service na dito sa Armed Forces of the Philippines? At nasa linya ang Bombo Radio Baguio. Bombo Gerald, nangako ang mga miyembro ng mga nagtapos sa PMA Bagsik Diwa Class of 2022 na kanilang isa sa buhay ang mga prinsipyo na natutunan nila sa loob ng akademya. Kasunod nga ito ng hiling sa kanila ni Presidente Rodrigo Duterte sa kanyang pagsasalita sa PMA Graduation Rites kahapon na dapat maging totoo ang mga ito sa kanilang sinumpaang tungkulin dahil nakasalalay sa kanilang henerasyon
tugon ang kaligtasan ng bansa. Sa panayam naman ng Bombo Radyo Baguio kay Second Lieutenant Kevin John Pastrana ng Baguio City, ito nga ring top number 2 ng PMA Class of 2022, sinabi niya na magsisilbing sandata nito sa paglilingkod sa bansa ang mga prinsipyo at karanasang natutunan nito sa loob ng 4 na taong pag-aaral sa PMA. Pakinggan nga natin ang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Baguio kay Second Lieutenant Pastrana. Ang napakalaking challenge na dumating sa akin dito sa akademya ay ang pag-shift mula sa sibilyang pamumuhay papuntang military life. Kasi hindi natin maiwasan na kapag tayo sibilyan at mag-transition tayo sa buhay na mayroong organisasyon, struktura, mahirap pa talaga. Pero sa una lang po yun. Kapag tayo mayroong tamang mindset, madali lang po natin itong malalampasan at sa huli tayo ay maging mas mabuting tao at mga kadeteng handang maglingkod sa ating bayan. Yan nga ang bahagi ng panayam ng Bombo Radyo Baguio kay Second Lieutenant Pastrana. Samantala, sinabi naman sa Bombo Radyo Baguio ni Ensign Chrislen Ivani Quemado ng Coronadal City, top-notcher sa klase na isasabuhay naman nito ang mga core values ng Philippine Military Academy na courage, loyalty at integrity sa kanyang pagsisilbi sa kanyang paglabas dito nga sa PMA. Matatanda ang pinangunahan kahapon ni Presidente Rodrigo Duterte ang graduation rites ng mga 214 na kadete na bumubuo pa rin sa Bagsik Diwa Class of 2022 sa PMA Fort Der Pilar dito sa Baguio City. Mula nga sa naturang bilang Bombo Gerald sa mga kadete at 104 ang magsisilbi sa Philippine Army, 57 naman sa Philippine Navy at 53 sa Philippine Air Force. Ito na ang unang beses na binuksan naman sa publiko ang PMA para sa graduation rites dahil naging virtual ito sa nakaraang 2 taon dahil pa rin nga sa pandemya, ngunit naging mahigpit ang ipinatupad na health and security protocols kahapon. How's that, Bombo Gerald? Okay, Bombo Claire, maraming salamat. Alright, live mula rito sa Burnham Park, Baguio City. Ito si Bombo Claire Dawato na para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Pangbinata naman patay matapos malunod sa Cagayan River. May detalye ang Bombo Radio Kawayan. Tagpuan na mga labi ng 2 binatang nalunod sa Cagayan River na nasasakupan ng Barangay Cucabe, Tiagua, Isabela. Ang mga biktima ay sina Christian Oidot, 18 taong gulang at Mark Arellano, 21 taong gulang kapwa binata at residente ng Del Pilar, Alicio, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major Michael Esteban, ang hepe ng Etiagüe Police Station, kanyang inihayag na nagsagawa ng search and rescue operation ng Etiagüe Rescue Team, katuwang ang mga kasapi ng 502nd Brigade Philippine Army, at nakita ang mga labi ng mga biktima malapit sa lugar kung saan sila nalunod. Ang mga biktima kasama ng kanilang mga churchmate ay nagsagawa umano ng outreach program sa Barangay Busilelaw. Dumaan sila sa ilog upang iwashing ang kanilang sasakyan sa panungunayan na sa Cagayan River, ngunit naisipan nilang maligo. Napunta sa gitna ng ilog si Oidot nang biglang nagpasok lolo sa kanyang kasama na si Arellano. Tinangkang sagipin ni Arellano na lulunod na si Oidot, ngunit pareho silang tinangayin ng malakas na agos ng ilog at nalunod. Nagkandak po ng search and rescue operations after magkaroon ng search and rescue operations ang Etiagüe Rescue Team and members of 502nd Brigade. Pagkatanggap po nila ng info. So tumagal po yun hanggang gabi po. Tumigil lang po yung search and rescue nung talagang medyo madilim na at mahirapan na po yung mga rescuer natin. So nagpatuloy po ng early in the morning na pagputok po ng araw, nagpatuloy po yung rescue ng ating mga rescuers at around 7 o'clock, natagpuan po nila yung bangkay po ng 2 biktima natin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. At
Patuloy ang pamamayagpag ng pambato ng bansa sa nagpapatuloy na 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Sa pinakahuling bilang ay meron ng 20 gold medals, 25 silver, 36 bronze medals ang nakuha po yan ng Pilipinas. Ilan sa mga sports events na nakakuha ng gold medals bukod kay Carlos Yulo ng gymnastics ay kinabibilangan ng dance sport kung saan ay nagwagi ng gold medal itong single dance Latin Cha-Cha event si Stephanie Sabalo de Leon at Michael Angelo Marquez. Bukod pa dito ay nakakuha rin sila ng silver sa single dance Latin Jive at lahat ng 5 dance Latin event. Noong 2019 Southeast Asian Games kasi ay humakot ng 10 gintong medalya po ang dance sport ng Pilipinas. Dinomina naman ni William Morrison ang men's shot put competition. Nahigitan naman ng 25 years old ang pambato ng Malaysia at Thailand. Ikinabahala naman ng Pilipinas ang pagtamo ng injury ni Philippine record holder John Albert Mantua. Natamaan ang kanyang kanang binti ng isinagawang ikalimang pagtapo ng shot put kaya agad itong dinala palabas ng court. Nitong linggo rin ay nakapag-uwi ng gold medal si Philippine-American gymnast Alea Finnegan nang magwagi ito sa women's vault. Siya rin ang may malaking ambaga para makuha ng koponan ang gold para sa team events. Ilan sa mga nakakuha ng silver at bronze medal ay ang pambato ng bansa sa jiu-jitsu, cycling at swimming. Inaasahan naman na patuloy ang paghakot po ng bansa ng medalya kung saan nangunguna pa rin ang host country na Vietnam na mayroong 64 gold, 42 silver at 41 bronze medals na sinundan ng Thailand na mayroong 21 gold, 22 silver at 41 bronze medals. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 38 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos at 52 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 67 centavos, ang euro 54 pesos at 39 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 96 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray
pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia. Sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome din sa pagpangalagad sa Maratontunan Bombohanay Big Time adlaw sa nga Lunes, petsa 16 sa bulan sa nga Mayo sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sa nga Lunes sa ika-5 na nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa atong mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa Paratundunan Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Updara kita sa San Nueva Media ang atak na subong aga sugdulong sa inyo sa dalagong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pong sila sa mga balita sa matagal sa hinampang kagabalita sa artista. Karon sa mga tuwid ko kag sa mga mangin or mga issues sa ato na suning pagtalakayon na diri sa ato nga palatuntunan sa balita lokal. Ato na nga sigura na banwa ang presentasyon na sining mga nagadalaog sa eleksyon sa Lunes sa isang semana ang nakaligad, and syempre peladra ka mga maghimata ang nagapungko sa pwesto. Maginakaupod dato na karon na diri sa ato na sining palatuntunan si Mayor Mac de la Cruz. Mayor Toto Maca de la Cruz dira sa may banwa sa Salvador Benedicto, kaya tinagligad man lang semana natapos ni ang proklamasyon sa ila sa Commission on Elections. Ang nagapungkod dira bilang Vice Mayor ang mamanangyan sining manghod si Nonoy de la Cruz and or Nonoy J.R. de la Cruz. Ang ilan sining mga SB members, our congratulations sa kanday Ricky Rebatado, Nonoy Asin, Roger Apiliado, Jomboy Hihastro, Oti Bacordo, Junjun Badera, Dodoy Toreno, Kagapoy Pedrosa. Amo naman ni mga bagong mga setas sang officials, although iba na diri kalabanan ng ginbana banwa ang mga incumbent ng mga sangguniang bayan na members. Sa iba na pang mga balita lokal, ang mga nagaserbe nga miyembro sa Electoral Board syempre nagalaom sa duga nga kwantani sa ilang honorarium. Siling sa Comelec kahapon ang dugang honoraria para sa mga manunudlo magadepende gyapon sa accounting rules kaga syempre sa pondo. I-check ka na karon from DepEd sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, may reaksyon na diri ang labor representative kasunod sa pahayag sa management sector kay hindi sila magapasugot sining tubtob 450 pesos nga minimum wage diri sa aton sa Western Visayas. I-check ka na karon sa report with Bombo Grace Lynn Lobaton. Bayayon nga balita para sa mga motorista, buwas sa aga may gamay nga rollback sa presyo sa produktong petrolyo, pero at least ang presyo sa diesel kadalauman nga maganubo sa 3 pesos and 10 centavos tubtob 3 pesos and 30 centavos, ang gasolina 50 tubtob 75 centimos ang iganubo. Ang kerosene naman 2.10 tubtob 2.30 ang iganubo. Sa mga balita nasyonal,
Ang COMELEC magaproklamaran na sa mga winning senators sa Mayo 18. Ang mga party list na naman ng mga nagadalaog sa eleksyon na sa Lunes igaproklamar sa Mayo 19. Siyempre, nagapanguna gyapon sa partial tally sa COMELEC ang aktor nga si Robin Padilla. Mayroon sang 21 or 25 million votes si utol sa Senado. Sa iba na pang mga balita national, nakarecord banwa ang PPCRV sa 1.61% mismatch sa mga election returns sunod sa COMELEC. Although mayroon man na diri sa pagdepensa ang PPCRV, kasunod sining open letter sa isa nila ka-volunteer nga gina-question niya ang papel sa poll watchdog nga tiga-sunod-sunod man lang kuno sa Commission on Elections. Samtang may pila karon ng mga kwestiyon ng mga Pilipino kasunod sining pahayag sa Commission on Elections nga ang mga gingamit nga mga vote counting machines sa eleksyon sa Lunes pwede na maka-retire. Sa balita international, mayroon sang shooting na naman ang natabukay na sa kagahon dito sa may Southern California sa Estados Unidos. Mayroon sang isang napatay kagalima kay na pa ang napilasan. Sa balita sa hinampang Banwa, ang ato na sining delegasyon sa may Southeast Asian Games dito sa may Hanoi, Vietnam. Padayon na sini Banwa nga nagatipon na sang mga medalya. Si Carlos Yulo ang nakakuha na sang ikatatlong nga bulawan nga medalya para diri sa 31st Southeast Asian Games. Mayarap man sa mga inampang nga nabili na sa sining mga inadlaw Banwa. Amo na nga bantayan nato na kay kung ismayara sang isa man na kabagay nga mo ni ang ginapabugalgin naton sa mga Pilipino ang aton nga abilidad sa patag sang hinampang. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minuto sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Sa partial and official result coming from Commission on Elections, kagabanin nakuha nato ng feed from kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. And sa server mismo sa COMELEC Banwa, ang senatorial results as of May 15, 2022, nagapanguna sa gyapon ang utol ninyo sa Senado, si Robin Padilla, nga mayroon sa 25,856,168 votes. Nagapangaduha si Loren Legarda, nga mayroon sa 23,614,960 votes. Nagapangatlo si Rafi Tulfo, nga mayroon sa 22,801,648. Nagapang-apat naman si Win Gatchalian sa kagabi, nga mayroon sa 20,052,418. Nagapang-lima Cheese Escudero, nga mayroon sa 19,784,560 votes. Nagapang-anom si Mark Villar, ang bata, siyempre, ni former Senator and subongaman Senator Cynthia Villar. Ang sining amay is former Senator kag nagpadalagan man sadto bilang presidente si Villar Banwa, mayra sang 18,927,520 votes. As of May 15 p.m., si Senator or former House Speaker Alan Peter Cayetano, siya ang nagapang-pito, nga mayroon sa 18,743,500
votes. 18,743,575 votes. Nagapangwalo, Juan Miguel Zubiri, nga mayroon sang 18,153,807 votes. Number 9, Joel Villanueva, nga mayroon sang 18,058,632 votes. Number 10, JV Ejercito, nga mayroon sang 15,428,651 votes. Number 11, Risa Ontiveros, nga mayroon sang 15,016,708 votes. Kag nagapangaduha si Jinggoy Estrada, nga mayroon sang 14,693 votes, 693,932 votes banwa. Ang pahayag sa Commission on Election sa natalan na sining iga-proklamar ining mga nagadalaog nga mga kandidato kaya timay dos ay kita ka mga senador ang magatapos naman ang ilan sining termino sa Hunyo 30. So pagabus na naman sila sining another set sang 12 ka mga senador nga magapungko sa pwesto. Although subong ang isa rin sa mga ginahuring-huring nga bangin Senate President amo ni si Senator Cynthia Villar or si Senator Lorena Legarda. Kaya teko lang tawon na to na dre medyo layo na gaman nga banson Risa Ontiveros sinukomparar sa kaya Jinggoy Estrada. So, hindi na gid na siya mataktak kadiri sa 12 na naman na ka-new set sang mga senador. Pero siya lang isa ang nagaisahan ng miyembro sang opposition diri sa 12 ka mga bag-o nga mga senador. Si Senator Joel Villanueva, kwan man na siya inang nga nag-guest candidate sa mga nagkalain-lain man niya nga mga partido. Hindi gyapon nato na banwa malikawan na diri ang pagpangibabaw sang political dynasty. Ang political dynasty kung sa diin nagikan sa isa ka pamilya ang ining mga miyembro sang Senado at the same time sa ato ng mga miyembro sang House of Representatives. When we say dynasty, amo ni ang powerful group o kon pamilya nga nag-maintain sang ilang position for a considerable time. Sa liwat, ang dynasty is a powerful group or family that maintains its positions for a considerable time. For example, ang amay, amo ni sang una ang nagapungko nga governor o kon mayor man siya dira, and then pagabuslan na naman sang iyang asawa kon tapos ang iyang termino. Pagkatapos na naman sa asawa, nakapoy naman tong amay, hindi na siya magbalik. Ang magapungko na naman ni ang bata, sa nabi nga nagdangat na gid sa mga kaapuhan nila. Ilabi na ako nina nga nagsugod man sa tiyempo abi banwa nga ina ang nagasugod sa lolo. Pali sa lolo, kadto na naman sa bata niya, and then panaog na naman sa iya sining mga kaapuhan. Or a dynasty is a succession of rulers of the same line of descent. Pareho lang gid ang ilan sa ning apelyado or isa lang gid sila ka ginhalinan. Or a line of hereditary rulers sang isa ka pungsod, that is a dynasty banwa. So amo na ang definition naton of political dynasty. Kay bisan gani subong sa Senado ang ining pag-craft balasang mga layi para sa pungsod naton, ang mga miyembro sang political dynasties ang nakakapture gihapon sang trono. No, ang nakakapture gihapon sang mas dugang seat sa Senado kasunod sining nagatakop ang eleksyon. For example, former Senator and former House Speaker Alan Peter Cayetano ang magabalik na naman ang sining utod nga si Senator Pia Cayetano ang matapos man ang sining termino sa 2025. So meaning magadungan ini sila pungko bilang miyembro sang Senado.
former Public Works Secretary Mark Villar. Magaupod man saya siniyang Iloy nga si Senator Cynthia Villar. Amo ni subong ang ginabati-bati nga magapungko o kung iga-elect bilang pinuno sang Senado. And at the same time, ang half-brothers nga si JV Ejercito kag Jinggoy Estrada, sila man ang magabalik o kung magaserbe bilang miyembro sang upper chamber. So far, ano matanano? Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, madungan na sila. Si Villar nga mag-Iloy, Mark Villar, kag Cynthia Villar, magadungan man na sila. And then ang half-brothers, amo ganing isa man sa mga mainit man nga mga nagaget-getanay, si JV Ejercito, kag Jinggoy Estrada, na pang isa tila idon na malayang iapiliendo. Pero ati mag-utod sila gyapon, JV Ejercito, kag Jinggoy Estrada. Ang iba na paginadara, bisa na pagani mga miyembro, balaw kon mga tiglawas sang party list group sa aton iyang kongreso or sa House of Representatives ang nagikan man sa mga fat political dynasty. Amo na gabanina naranya na tonya mo kag gini man na siya malipod da manigar kaya bisan na pagani locally amo giniya ang ginapili kati iya na yung desisyon sa mga pumuluyo kaya nakabutang sa aton nga constitution banwa nga hatagan sang kahigayonan ang iban nga makapungko o kon hatagan sang equal access nga makadumala ang tagsa sini ka mga Pilipino and kinaprohibit ang ining political dynasty as may be defined by law. As may be defined by law. Ang problema lang galing nga dira, alin sa gintukod ng 1987 Philippine Constitution banwa. Wala sa may mga nagpangisog nga mga kongresista halin sa Kamara de Representantes pasaka sa Senado nga ipasar ang ining hagna nga magadumili sang political dynasty kay tanan man sila kung hindi man niya tanan kalabanan guilty. Imo na gid balay sunugon mo. Sino man niya biya magpangisog yang imo yang kaugalingon nga balay amo na ang imo nga pagasunugon. Abo ni nga ginatawag no subong sa mga political science specialists that this phenomenon is a fat political dynasty o kon ang miyembro sa isa ka pamilya dunga na sila nga nagauya ta sang elective position, one family simultaneously holding elective posts. Karon na sa luketa diri sa aton sa may province of Negros Occidental kay hindi ba na syempre diri makaluwas man sa aton ang aton nga mga local officials. Si former Vice Governor Lim Au Alvarez tigin na buslan man although nagligligan daw siniti nagpadalagan man siya liwat bilang kongresista dira sa may 6th district. Pero tinagapungko sa mga yaman sa nga bata o duwa ba ni kontra si Congresswoman Mercedes Cheding Alvarez. Ang alkalde dira sa may banwasang Ilog, Paul Alvarez. Nabilong man sila gyapon sa isa ka political dynasty. And at the same time, ang banwa sang Isabela, subong mag-iloy man na gani nagaserbe na dra si nagadaog si Mayor Irene Montilla at din ang sining nga bata Montilla man sila gid ang magadumala sa banwa sang La Castellana sang una si Mayor Bordig mangilimutan ni Cora bala no siya man dira ang alkalde adan tay subong ang sining nga bata and then may iban pagid sila man nga miyembro man sang sangguni ang bayan. Bago gid lamang nga banwa or sang tinalikdan ng semana na proklamara naman sang Commission on Elections ang masunod ang set sang officials dira sa may banwa sang Salvador Benedicto.
Mayor-elect kagaang na re-elect na Banwa si Mayor Marcelin Lorenzo con Toto Mac de la Cruz o Toto Mac de la Cruz, Vice Mayor-elect Nonoy J.R. de la Cruz. Ilang ang mga SB members, Ricky Rebatado, Nonoy Asin, Roger Apeliado, Jomboy Hihastro, Oti Bacordo, Junjun Badera, Dodoy Toreno, kag si Poy Pedrosa. So, congratulations sa ginadara sa bagong mga seta sa mga officials sa Banwa San Salvador Benedicto sus katahom, no? Subong mas nagdamo pag ginadarang pwede na malagawan. Akon weekend kadamo sa mga riders, sa mga bikers sa dira sa Salvador Benedicto. Bisan na magapulo panghapi ka na dira kagalantaw bala sa maya kabukiran sus katahom. That is why ang Salvador Benedicto is the summer capital of Negros Occidental. Sa piyakalinya si Mayor Marcelin Lorenzo Toto Maca de la Cruz. Mayor, live kata sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Mayong aga, Bombo Erlin. Mayong aga sa tanan nga nagapamati, labi na gid sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental, kag labi na gid sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Bombo Erlin, mayong aga. Yes. Madamog gid sa bunga sang mga nagakalipaya syempre dira sa Salvador Benedicto akay tinatapos na ang eleksyon kag matawhay man lang mayor. Matawhay lang ang amon eleksyon diriya. Kag ever since daw kami nga mga leaders kag mga nagapapili daw matawhay man ang paminsaron gani matawhay man ang amon pinili ay diri sa amon Banwa. Mayor, ini mga SB members ninyo dira pila gani diri incumbent sir? Ang incumbent anom no. Kuan gali lima gali ang incumbent nga nagpa-re-elect, may 3 kita ka bag-o no nga mga SB members. Sino ni gani sir ang mga bag-o ninyo? Si Roger Apelido, si Jimboy Hastro, kag si Poy Pedrosa. Okay. Pero same ni sila sir halin sa slate ninyo? Hindi, independent ini si Jimboy Hastro kag si Poy Pedrosa. So sa amon nga line-up, may ara kami duha ka konsehal nga re-electionist pero apang wala matigayon makadaog. Okay. Subong ang imo utod nagpartneranay na kamo sir no? Or siya man ni ang incumbent? Yes, so ikatatlo na ni namon nga partneranay sa akon manghod si Nehemiah Joe de la Cruz Jr. ang akon Vice Mayor. Kag last term na ni namon, ako last term nako for my last term no as mayor, siya for his last term as Vice Mayor. Kay dungan gid kamo nag-serve sang 2016. Yes, oo. Okay. Anong bentaha abi sir kung nabilong kamo o same lang kamo ka partido and sa inyo dara yang sa part abi sa Salvador Benedicto natabuan mag-utod kamo ni Nonoy JR? Una sa tanan natin kung may bintaha gid man syempre ini no ang Banwa sang Don Salvador Benedicto hindi manigar nga nahimo na human sa liderato sang amon nagtaliwan ang amay founder, former mayor and board member Nene de la Cruz. Kagti syempre hindi manigar nga ang gindak-an namon nga pamilya ti ari sa serbisyo publiko no. Kag subong man siguro ang respeto kag pagtan-aw sa liderato sa amon pamilya ginatan-aw man na ginatamod man na sang aton pumuluyo nga sa diin sa abot maginabot nga pinili ay amo nang ginabasihan siguro sang kalabanan nga pumuluyo no. So amo na siya Bomberly pero hindi man na siling kuan man kay i-probe mo man ang imo obra. Hindi kita palipat nga sang 2013 ako gani na perde man gani no. So ang ara gyapon sa pumuluyo ini ang eleksyon importante ini no, exercise ang demokrasya sa aton pungsod. Basta diin ang pumuluyo may diretso sa pagpili. No, kag kun pigaw obra mo balda ka man sa eleksyon so amo lang nakasimple guro in Berlin. Masukta nagagida sa tiyempo eleksyon but balikan nato na sir ano gani gid nga year nagsugod ang amay nimo as mayor sang Salvador Benedicto?
Bumbo early no para sa ibaluman sang tanan niya tagpalamati. Nangin banwa ang Don Salvador Benedicto sa pagpasar sang Batas Pambansa 336 sang Pebrero 9, 1983, 1983. Sa ining Batas Pambansa ginpirmahan pa ni Anay Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Kag kami magasaulog sang ika-40 anyos nga pagkabanwa sang Don Salvador Benedicto sa palaabuton sa Pebrero 9, 2023. No, 2023. So, 40 years, marubi year kami. So, amo nang ginapreparahan na ni namon subong. No? So, amo na siya in Derlin. 40 years na ang pagkabanwa sang Don Salvador Benedicto. Kadugay naman nagali, sir, no? Sang Yes, oo. amo ni nga time pila na edad mo si ni Mayor? Tising 1983 ti mga ano lang ako, 8 years old. 8 years old ka. 8 years old, oo. Mhm. Ti isang amuto nga tsimpo, akadamo pa sang buhi pa nga naka-witness kung ano ning sitwasyon sang banwa sang Don Salvador Benedicto to anay kag kung ano naman siya subong 40 years after, no. So kadako gid we have kadako sang pagbag-o. Number 1 gid nga ti ang peace and order sa among lugar siya do nakatawhay kumpara sang una. Kaysa during the height of insurgency ti isag man ang lugar naton nga daw diri pirming ginamo, no. Pero subong now it's a haven for everyone, no? Hindi lamang ang mga riders naton, for the whole family, for honeymooners, no? So Yes. tanan, no. So kami we are very proud, no. What happened to Don Salvador Benedicto in this in its 40 years of existence, no. And this is a blessing not only to the people of Don Salvador Benedicto but a blessing to all, most especially here in Negros Occidental, no. Kaya sa Dimanigar sang pandemic, kami gid, no, ang banwa gid namon ang nangin number 1 nga kaladtuan kay sirado ang malls, sirado ang mga resorts, di diri nagpabugnaw-bugnaw ang pumuluyo kag ti subong iya bisan summer kita mabugnaw diya gyapon ni Bomberlin. Amo gani So, kag subong kadamo gid sa mga nagpaamulya dira bala, sir. Balikan ko lang gagamay, Mayor, after gani sa pila gid siya gani ka years dira, sir, total abi nga nag-survey bilang alkalde si former board member Nene de la Cruz. Ang total niya nga pagserbisyo sa banwa bilang mayor 13 anyos. 13 years as mayor here in Don Salvador Benedicto. Sundan man sang amo ni Loy. O kag sang nag-mayor si Cynthia de la Cruz, may ang ako ni Loy, ako man ang vice mayor. Okay. Paano ka nagka-interest, sir, nga magsulod sa politika? About sa tuod lang ti kun amula na permi bisan na sa sakalanan ninyo ang sa tion sa pagkaon ninyo banwa man gyapon ang ginaistoryahan. Ang serbisyos pamuluyo pagbululig sa mga gakailangan di matubo man ang balatyagon mo nga after all gani abi ko diri ni kutob sa amay ko, tapos sundan sang iloy ko galing kay ti kung kisa may mga nabilin pa nga mga handom nga luyag namon na matabo sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Gani ako man sa tuod lang kakapoy man, no, pero may katapusan man ni tanan. That's why sa sining last term nakon tituduhan ta pa kung ano pa ang nabilin nga pwede naton mahimo sa ikasenso sang banwa kag sa ikasenso sang tanan sa pumuluyo. Sino nag-convince sabi sa imo, sir, nga magpadalagan? Kati una mo dira padalagan vice mayor, no, sir? Ay hindi nagsugod ako Bomberlin sa sangguniang kabataan pa. No, sang edad ko 17 anyos. Kag ti nagsugod dira, ti may involved kagid, no, may challenges man, may mga amo maning issue nga sila na lang nadati anyway. Currently ti siling ko man na prove naman namon diri sa banwa kung anong pag-asenso sa sininga lugar, no. Ti amo na nagtubo gid ang interest mo kay daw ma-challenge ka bala, no, kag ang pumuluyo ga expectar gid sang imo kapag pamuno labi na gid sa akon nga dako bang ilang ekspektasyon gali kun kisa kabudlay man kay paslawan ka kun kaysa hindi naman ang tao sa imo pero kung makonbinsi naman sila
upod man sa imo. So amo na siya Berlin ang sitwasyon sa politika kag liderato nato. Can you say, sir, nga somehow may impluwensya giman niya sa imong sa nga pamilya or do hereditary abi no ang imo abilidad abi dira nga dumala sa banwa sang Salvador Benedicto? Ati siyempre no, una nga daan hindi manigar ang ako na amay before ni siya nagsulod sa politika. Isa ni siya anay nga former member sa Communist Party of the Philippines New People's Army. Si anay Mayor Nini de la Cruz. Siyempre are man sa amon nga siguro sa dugo man ni namon nga hindi lang pwede nga maugtom lang ta sang sitwasyon sa mga kauturan naton labi na gid kun may mga hindi mayo nga ginahimo no tindugan ta sila kag pamunuan ta ang mga kausa sang pumuluyo kay siyempre ginakabi kita nila nga leader mo so amo na siya lang siguro nga magiho kag hindi pwede maugtom lang ta ka magtulok kilalan magiho ma-action kita no ay amo na siyang liderato naton amo na nga maghihugid kag amo na aksyon kita permi hindi pwede na may posipos ang takabamusi-musi sang kantangan sang mga kauturan naton nga ginaserbisyuhan no kinahanglan maisog kita nga pangita pangayo bulig para mapamayo to pangabuhi isang tanan. Mayra sa mga nagakumon nga timahiraman sang disadvantages kuno sir kuno nagaserbe abi sa isa ka Banwa City na belong sa isa lang ka dynasty sa mga nagapapili dira nga mga kandidato. However, tinakadepende gyapon mo no sa desisyon sa mga pumuluyo kung botohon nila kamo gidyang daog. Para sa imo abi din ang mas mabugat ang advantages or disadvantages, Mayor? Una ang advantages no ay amo ang importante gid ya kay sa tuod man hindi man ko hipokrito masili may bintaha gid kiti name recall mo tapos you create that branding of leadership sa halin sa ginikanan mo kung ano klase nga pagserbisyo pero magkadto ini sa abuso ang pumuluyo may tsansa man gyapon nga kung abusaran ang poder may tsansa man ang pumuluyo sa pagpili liwat no kag siyempre hindi kita malipat may Ginoo nga gatanaw sa aton kung mag-abusar kita no so kung hindi ta pagsintensyahan sang tawo sa tion sang eleksyon may Ginoo man gyapon nga masintensya sa aton sang hindi mayo nga buluhaton kung gintagaan niya kita sang oportunidad nga maka-serbisyo sa pumuluyo. Subong sir, sa last term ninyo, siguro early pa man ini, but may possibility man nga nagkaisuranay na kamo sa imo sining manghod. Anong plan ninyo, abi sir, for 2025? Well, definitely ang akon manghod as Vice Mayor Subong, definitely madlaga na siya as Mayor. Okay. Ako natapos na ang term ko. Wala pa ko sang plano gid nga magsaka pa ko na no kay lawig naman ko sa serbisyo. Kung as I end my term by 2025, I'll be 33 years in government service. No? So, okay na siguro. I think it's time for me to live in a private life. Kag ordinaryo na lang tanga kwan makabulig-bulig lang tada voluntaryo so nano pa na no hindi kita dapat mahubog sa poder nga way da katapusan kay may katapusan man ang tanan so nano pa na I think I believe ang contribution ko sa pagpamuno sa Banwa sang Don Salvador Benedicto kung ano man siya subong siguro isa man nakapakita sang akon nga performance bilang mayor sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Walang taon natin sir, more than half na galing sang life mo no ang yara sa politika. Oo. Ang nabilin ko, enjoy ko naman nga mga pangabuhi kita sang pribado kay kung kakapoy man ko nara kami sa public eye kag spotlight. So kinahanglan experience naman nga private. Ordinaryong tao lang ta. Oo. Sali ganyan Senator Ping Lacson, sali time ko na gimaniguro para balik ka ng pamilya ko. Kado kalay kadugay na ganyan malayo ko sa ila. Anyway, paano mo sir i-compare ang Salvador Benedicto sang time abing nagsugod ka bilang alkalde, again padayon mo to ang imong amay, ang ginimuan sa amay mo, kakiloy mo, and subong nga manog tapos na imong 9-year term? At una sa tanan, no, siguro sang tiyempo sang amay ko, ang iya to peace and order ang ginsettle ya.
Tapos ang chimpo naman sang Iloy ko ang highway kag ang kuryente. Subong ang akon ang papalabot sa mga pagpasimento sa mga dalanon pakadto sa mga masulod nga barangay kag kabahin sang Banwa no nga mga suludlon pa. Edi siyempre ang delivery sang services naton nagaagi gina sa dalan no. So amo na siya no kag siyempre ari na hindi na madula destinasyon na gid sang turista ang Banwa sang Don Salvador Benedicto pag sa sini nga pandemya dako gid nga natabo sa Don Salvador Benedicto nga sa diin na diri nagkinadto ang kadamo nga ekskursyonista kag bakasyonista. Kay husto ginabi sa clubber nagligad nga ti summer capital man tuon sa Negros Occidental ang Salvador Benedicto. Pero magkadto kami dito do magani kami kapihan, magani kami magani sila overnightan bala. Subong dako na gid ang pagbago sang Salvador Benedicto that can cater man gid tuod sang mga turista. Yes, Bomberlin, sa tuod lang no ang mga accommodations din namon labi na gid kung gusto mo weekend ka mabok mga 2-3 pa ka bulan ka nga mapreparar ganay kay maulat ka kay pulibok na kami di halos tanan. Hindi na insigida yang halos tanan diri fully book na on weekend, so kilanglan kung mag-book ka subong ang available guro next available mo in 2 months time pa. So amo na ni si subong kag grabe ang patinduganay sang mga balay bakasyonan subong sa Banwa kag sige man iban ginaparentahan Manila para mabawi Manila ila gasto. Importante ba lang nga Mr. makasecure sila sang ano gani Mayor special agreement no on protected area? Inaya sa kung ara ka na iya sa sulod sang North Negros Natural Park. Pero sa mga titulado nga mga propiedad, mas damo pagidya ang patinduganay subong. Kay niya titulado wala iya issue, wala iya kwan sa investment wise mas sigurado ka diri. Kay may mga alien na ball and disposable man sir nga duta dire. That is before na sir no ang Banwa gid ninyo ang proper gid. Yes, so kadamo pa gani man damo man gyapon titulado gyapon sa jutay lang sa total percentage sang bilog Banwa pero damo gyapon sa mga mas secured yung mga propiedad. So kung maka-attract ka mo sir dugang nga mga investors, may lugar pa gid sila subong. Yes, may damo lang area like in Barangay Pandanon, Barangay Igmayaan, Kumaliskis, and Barangay Bunga, lagpad pa. Kaluoy man namin sir dira sa mga pumuluyo kung natuod ka namin sang lugar ninyo and then wala sila balasang palangabuhian kay ang pagtinubo-tubo dira sa mga tourist destinations, mga accommodations abi makatag sang dugang employment sa mga taga Salvador Benedicto Kay kung masalig ba lang kamo sa farming, hindi ginabi na mo na sir kalapad ang duta dira para sa pagpanguma kay forested kamo Yes, sa tuod lang ang average farm size sa Banwa sang Don Salvador Benedicto per farmer way gani kalabot 1 hektarya. But maayo gini nga bagay nga makasugod ang iban ulo negosyo kulo kapihan nga ginagmay kag ginasuportaran man namon no pagi sa microfinancing. Di daw damo man may mga programa kita sa DSWD kag iban pa no. Gasugod-sugod ng iban kadamo gid kag tourism support services gina-push man nato nga bang training kay sa aton mga kauturan diri nga wala matagaan oportunidad nga sa diin makaobra sila sa mga resorts, kapihan, restaurants no giban pa. Finally Mayor, kaya total nga istorya din naton sa mga political clans, political dynasty kun makalampuwa sabi sa aton kongreso ining hagna nga magaban sang political dynasty, anong stand ni mo dira, Mayor? I doubt no kung mapasar na siya kay kadugay naman ang plano pero duway man metabo kay ang aton nga mga congressman kadam-an na sa ila mga relatives man na sila gyapon nga raman sa serbisyo no. Gani
ang bottom line hindi ta ni pag kondinaron kun sini. Ang abuso man lang kun may ara. Kag ang desisyon ara sa pumuluyo sa adlaw sang eleksyon. Okay. Kag ina silingin naton nga dynasty na iya sang ancient China pa na. Kay Mhm. ti sa una to ya kun tatay bulos bata wala na to ya pinili ay siniya sa aton sa Pilipinas may pinili ay no. Kag ang gahom gyapon aras pumuluyo. Mhm. So kung tak-ana kun abusador na ang pululong ko isla na siya pumuluyo ang magasentensya sa adlaw sang eleksyon. Gani ini siya siguro kung madayon gid man na depende na pero I doubt nga may madayon sina tilatawa man ba lang aton sine Senate man eventually ti pila na da ka pamilya lang na dang ara da man dira no. Mhm. So I doubt really nga madayon na siya. With this, Mayor Lawrence Marklin de la Cruz, thank you good sir sa time nimo diri sa amon sa Bamaradio Bacolod. Sa liwata, good morning sa imo. Good morning kag madamo nga salamat mabuhay ka Bombo Early. Madamang nga salamat kay Mayor Lawrence Marklin de la Cruz. Mayor Toto Mac de la Cruz ang banwa sang Salvador Benedicto. Kaya ti sa mana sa mga makabigan naton na nagpanubli naman ang bala no kag nagpadayon man sang pagserbisyo sang sining amay and then de la Cruz sining Iloy Cynthia and subong ti siya nagapungko ulihin na nila nga termino kag ti siya nagprangka man nga magapadalagan man bilang alkalde adra sa Maya Salvador Benedicto si Vice Mayor Nonoy J.R. de la Cruz sa pagkatapos nila sa nga termino sa 2025. Hindi na ito na sa maripon manigara banwa ang iba na sininato ng mga public officials sa elective posts. More than half na ganino kung nakaisa more than half sang kabuhi nila ang yara sa o pagserbe sa katawhan pagpungko bilang opisyal sa katulad sa nga banwa pasaka na sa pagka-governor kung palaron na sila sa patagas sang politika. Just like former the late Governor Freddy Marañon na bala, tinagasugod siya bilang konsihal kalawig sang denekada o kung pila man kadekada nga nagserbe siya tubtob nga nag-councilor and then mayor dara sa Maya Sagay naging congressman and then naging naging governor di pagkatapos sa doon sila natin mapahuway naging manakwa amo ba ni ang isa sa mga somehow gina-contemplate subong sang managtapos sa mga sa nga termino kay kalawig naging manusang tinion nga nayara sila sa patagas sang politika. Ang question kung bala matuldo ka nagmaning pagpungko sa pwesto sang mga public officials naton nga nabilong sa isa lang yak ka-apilyado o kung isa lang yak ka-pamilya. Kay sa malawig na nga pagserbe sang Kongreso halin sang time patugan ni former the late Senator Miriam Defensor Santiago nga halang dinuso sa sining hagna o kon legislative bill banwa nga magadumili o kon hindi na pwede makapadalagan ang ining sobra isa bala ka kandidato nga nabilong sa isa lang gid sila ya ka pamilya o kon pareho ang ilan sining apilyado hasta na nga natapos o kon manong tapos nugay ang 18th Congress sa bulan sang Hunyo tiway man gyapon nakalampuwas. Karon ang nakabutang sa 1987 Philippine Constitution banwa sa Article 2 Section 26. Article 2 Section 26 sang Konstitusyon sang Pilipinas nga gindihon sang 1987. The state or ini ang nagahambal. The state shall guarantee equal access to opportunities for public service and prohibit political dynasties as may be defined by law. Liwat, Article 2, Section 26 sang 1987 Constitution nagasiling, the state shall guarantee equal access to opportunities
for public service and prohibit political dynasties as may be defined by law. May ikog pagaling. As may be defined by law. Ang pamangkot, ano nga akta republika sang Pilipinas ang naga-define sang political dynasty? Wala gyapon. Inabala posible. That is possible kung mayara-dara sang pagsakripisyo ang aton nga mga kongresista sang interes man sang ilang nga pamilya. Kay kung hindi manyatanan, kalabanan guilty. Kalabanan guilty. Hindi mo man pwede sunugon ang imong nga balay magluwas lang kung nagbuang ka na. O kung nakadako na ginabi sa imo nga problema, ngaway ka na ganyan ang kapanumdum, ang imo na lang yung imuon, sunugon mo lang imo nga balay, nga dito ka mapasunog ka man to. That is suicide na natiwayan na yan nato niya gina-promote. Kung ini ipasar sang aton nga Kongreso Banwa, pila na langayhan ang mabilin. No? Pila na langayhan ang mabilin. Di kung ikaw abinadara ang kongresista or representative sa nga maning legislative district sa aton sa nga Kamara de Representantes, pation mo ang palangabuhian sa inyo sining nga pamilya? O kung nakita man sa mga pumuluyo, kaya ginapalabay ni nato niya sa eleksyon mo, sa espiritu sa demokrasya Banwa. Dapat respetuhon naton kung ano ang desisyon sa majority. Amo na gani nga samtang nga nagapungkok pa sa pwesto, kayuhon mo na gin nga daan ang imo yung footprints. Ang imo nga agi, bala, ano gadiya ang mihura mo. Kaya man mayara man niya dara, kabisa nang imo sa ni amay before, nag-survey na dara bilang mayor o kung governor man na iya. Pero kung babasihan sa mga pumuloyo, yung bata, ngayon daw ay man niya ibugati, hindi ka ba niya pagbotohon sa mga pumuloyo. Siguro sa una, mga pagpadalagan, tibotohon kanila. Pero kung nakita nila, nga sa una mga term daw ay kagidyahin mo, gusto ka lang niya sa wakal, tini ka na nila yung pag-i-re-elect. Hindi ka na nila pagbotohon. Because may mga advantages and disadvantages maning political dynasty. O kung ang pagpadalagan, pagpunggo sa paso sa mga pareho man niya nga mga apelyado. Kaya kung wala sa nginimuan, ang amuni nga pamilya, daso sila man gapon na ma-re-elect, sila man gapon mapadumala, ti mga pumuluyo nag-antos. Pero pumangkot na mga pumuluyo man gali nag-elect. No? Di ba? Mga pumuluyo man galing ang nagpili kang nagbutang sa ila sa pwesto. Di kung di ka na kontento sa iya, natakaan ka na sa iya, lousy man ang iya performance, hindi mo pagbutuhon. Pero kung nakita mo man nga maayo, imo na desisyon nga butuhon. Because there is a issue on political dynasty, why sang iba na rin nga makapugong sini ang mga botante. Because sa nasiling nga tana, hindi pwede mapungkan sa Commission on Elections. Ang ining kandidato, nga sa amo na nga degree of affinity and degree of consanguinity sang tinalikdan o kung incumbent man yung subong yung mga officials, kaya man sila basihan nga layi. Why sila basihan nga akta republika nga dapat asa na sa pakaisa hindi pwede makapadalagan, asa sa pakaduha hindi pwede makapadalagan, o kung basta pareho ka mo apilyado, galing kung kaisa ka pero ka mo apilyado pero naman ka mo magparehente anay. Dapat daragi dibasa sa degree of affinity and degree of consanguinity. Tiway na galing dara sang akta republika nga mo ning basihan sa Comelec, hindi ka na pwede kay pakaapat ka na ni mayor bla bla bla. Hindi ka pwede kay pakatatlo ka, pakaduha, pakaisa utod. Ukon amay iloy. Kati ang aton nga konstitusyon samtang hindi siya maamyandahan banwa, vague siya katama Kag may ikog as may be defined by law, libala ni ka mga tinaga pero perte kagamhanan.
lima lang ni ka mga tinaga ang ikog dara and prohibit political dynasties as may be defined by law. Amo lang na kagabay, phrase lang na siya, pero hindi gid mabasihan sa Commission on Elections. So kung nagreklamo kita, political dynasty, manara ba na gyapon, same lang man gyapon sila nga political clan, amo ng desisyon sa majority. Amo ng desisyon sa mga pamunuyo. Kaya makapugong naman sila, ang mga botante, kung di na ninyo gusto, islan ninyo. So punanta ni Seban na to, sila nga mga public affairs program, kahit nalabot na to ni mga nagdala organ sa eleksyon, ay sada magutod sila, mag-Iloy, dara sa may Banwasang La Castellana, interview na to nagligad si Mayor Rumayla ni Cor Mangilimutan, kaya mag-amay man na sila dara. Ang Banwasang Isabela, sila man mag-Iloy. Siya naman na to sang nabilin, andas ang Lason Nueva sa aga, pagbalik ka na to na Banwa, report na sa kanton sa mga field reporters, dirigid lamang sa Bombohanay Big Time. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halik sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious. Ng Kalasan Wada Saga. Abalikan na diri sa palatuntunan bombohanay big time. Nag-promisa, nagligad ang Komisyon ng Eleksyon sang additional pay para sa mga manunodlo nga nagserbe sang dugang mga inoras sang ginpatigay nato ng eleksyon sang Lunes, pero aminado sila nga ang amount o kanang kantidad nga idugang diri sa honorarium sa mga miyembro sang Electoral Board magadepende gyapon kung pila ang pondo nga nabilin sa COMELEC. Kaya nag-request ang Department of Education sa additional pay nga balor 3,000 pesos para sa mga manunodlo nga nag-tener sa polling precincts sang madugay nga mga inoras kaya nagka-problema sa mga vote counting machines kag sa mga SD card kag na-extend man ang voting hours sang Mayo 9. Aba nga iba na nga mga manunodlo kagahon na nakapuli or alas 12 na sang Martes sang kagahon na sila nakapauli. Iba na gani dira lapaw kaya nagbisyo ang mga vote counting machines. So kinanglan pa to nila igulo nila ang ining mga balota nga ginabilin lang sa mga kotoran naton nga mga registered voters. The amount, sunod dire kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudiangco, ang subject to the availability of funds and of course, in accordance with the accounting and auditing rules. Kay may sunod-sunod kaming rules when it comes to additional honorarium. Sunod dire sa kay spokesperson Laudiangco. Malapit tabibanwa sa 1,900 ang mga vote counting machines nga nagkaproblema sang nagligad ang Lunes. That is why nga nagtuga ini sang delay sa pagboto sang pila ka mga lugar. Anong reaksyon na din sang grupo sa mga manunodlo sa mga syudad sa Bacolod? Bombo Carla Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombarlin. So, gina-expectar sa mga teachers sa Bombarlin, no, kung sa din mo ini ang mga nag-serve sa oras ng eleksyon, Bombo Arlins, o kung sila mo ini sila ang nag-bantay, no, ang nag-operate sa mga VCMs during election, Bombo Arlins. So, kay Sir Richard Hilangre, so ini sila naga-expectar, ini sila o kung nagapaabot ini sila sa ila sini nga honorarium, Bombarlin, 1 week pa man lang nakalipas. So gina-expectar ini lang another week, after another week, after 1 week, Bombarlin, mabato na ini ila sini nga honorarium nga gikan sa COMELEC, Bombarlin, nga ginasuma-suma nila mga 7 to 10,000 pesos ang ila sini nga mabaton, Bombarlin. Kag naga-expectar man ini sila nga mabaydan ang ila sini nga OT. Kay ti Bombarlin ang nabutang nandiri nga mabaydan sang OT o kung additional nga honoraria, 2,000 pesos ini Bombarlin ang hamahatagan lang amo ang mga naguban sang mga VCM. So nagaayo ini sila nga kung pwede ang tanan na lang. Overtime payment siya, no, Babokar? Yes. Yes, Bombarlin, no, kung ginatawag nga overtime pay, no, sa mga electoral vote board, Bombarlin, nga nag-serve sa sang election. So ginaayo nga tanan na lang, no, ang tagaan sini nga additional honoraria kay ti tanan man nagapulaw kag especially ining mga na-assign sa mga nabukid nga bahin bala sang Negros Occidental o kung mga schools nga sa nabukid nga bahin, Bombo Arlin. So kay tungod nga nagrisgo man ini sila, delikado man, Bomborlin, ang ila sini nga nakagtuan man, no, o kung diin ini sila na-assign during election, Bombo Arlin.
Imagine mo, iba na sa to, Bombo Carl, taga alas 12 na ganda nagpauli mo. Iba na ganit dara, lapaw. Pagkida kay nag-issue ang mga vote counting machines nga na-assign sa ilayang classroom. So, ginbilin sa mga botante, di ba ang mga balota. Di pagkatapos, so sinang voting hours, alas 7, igulo pato nila ang mga balota, Bombo Carl, para nga mabasa ang boto dito. Yes, so kay May ari man ang parehas diri nga natabo diri sa area sa Handumanan, Bomborlin, may gimpepirmahan sa mga voters nga ginatugyan nila sa mga chairmans nga sila na lang ang magulo sa ila sini nga mga balota. So ginhulat gid nga mag-okay ang mga VCM. So ini sila Bomborlin amo pa ni ang ginahulat-hulat nga maaprubahan, makabaton ini sila sa nga additional honoraria. So ay correct no, kaya ang man diri sa Handumanan to nagligad amo na lang ito ginhulat ni Attorney Revo Sorbito para na ma-proclaim sanday Mayor-elect Benitez. Di ba la? Kay amo na lang itong ginahulat sang Martes ang aga. So, inaya justifiable ginabamo Carl nga makabaton giman sila sa nga dugang yang bayad. Yes, sakto ginaabong Berlin kag ginaayo man sa mga teachers nga iban nga sila man bawla makabaton man Bomborlin no bisan 1,000 o kun 1,500 ang ila sini nga mabaton ay tungod nga nag-take time ako nag-overtime man ini sila sa paghulat man sang mga VCMs Bombo Arlin o kun naagahan man ini sila no sa ila sini nga mga obraha sa mga voting centers diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, Bomborlin. Di ba katapos kaya nga daan sang voting hours Bombo Carl, di ba rin magdang-transmit to sila sang election returns. Hindi kaya siling nga, tapos na mapuli na kita, kadamo ka pa man yung mga ilimusyon. Yes. May mga ilimusyon pa sila diri nga mga election paraphernalia. Ma-back up ka pa na dira, bisa mga support staff pa ya gani. Kagahon na to yan nakapauli ang kalabanan dalhin sa panagpatigayon eleksyon. Yes, sakto kita Bomborlin. Gutom nila to hindi haba ka Bomokal gati. Samtang gaway natapos hindi ka man niya makasiling ati manyapon ta danay dugay-dugay lang ni. Patapuson mo gid na ya. Dason ang tinindog mo bala bilog nga adlaw nga tinindog ang ila. Sakto kita Bomborlin no, madamo man kita sa mga napatian mo na inaing sang mga teachers sa Bomborlin. IT plus pagid nga ang ila sini nga pagkaon is personal nila nga kwarta Bomborlin no. Kag naaabutan man ini sila sa nga kaagahon sa paghulat sa area sang NGC kapin pa diri sa syudad sa Bacolod Bomborlin. Naggulat gid ini sila kag naagahan man ini sila sa area sang NGC Bomborlin. Okay. Bomborlin pamatian nato ng pahayag ikan kay Sir Richard Hilangre, Bacolod Teachers Federation President. Ang honoraria ng mabaton sa aton mga teachers so 1 week already. We are still waiting for another week according sa Comelec mga 15 days after. So ginapaabot sa aton mga ibis bumukar lang ato lang overtime no sang aton nga mga teachers so madugangan 2,000 so we hope nga ang tanan na lang gid nga mga electoral board kay puro pareho man lang ang ilagin obra mo no so puro pareho man lang kadamuon mga 700 to 800 ka mga voters sa clustered precinct so the exerted similar or the same efforts except sa mga nagubaan niya sang mga BCMs nati grabe gitong ilaya nga hulat no so kay we heard nga ang tagaan lang sang sa nga extra nga 2,000 ang nagubaan BCM so ang mga teachers ng ibang sa malayo nga lugar mga liblib lang ka mga hinterlands ti kinanglan tagaan ginas kasing extra pagin kay ang danger bla no so we are still waiting majority of the teachers will be given extra honoraria. Kasi 30 ka budlay sang eleksyon nga ginatubang nila makapoy. May iba may harassment pa. And then may tax pang daan nga 20%. So
appropriate kag necessary gid nga welcome gid ang ginhimo sa pumilik nga dugangan nila profitani sa majority of our electoral board Bumbukarla. Yes, sir. So, sir, pila ni sir ang mabaton gid sir first sa ngaton sini nga mga teachers nga honorarium, sir? Ang honorarium nila na 7,000 na siyempre may ara pa man sila nga transportation nga allowance nga nakuha naman nila 2,000 and then may COVID nga 500. May communication nga 500. So, ang gross na 10,000. Okay. So, ang hindi pa klaro, kundi butang ang tax, kung bala sa gross na 10,000, kahit po sa gross na 10,000, nga kabilugan nila mabaton, so meaning 8,000 na lang ang ilang nito. So, we hope nga sa 7,000 lang i-tax. And then, ang tax gali, fight out man na sa aton nga party list nga Alliance of Concerned Teachers nga i-exempt ang teachers naton sa taxes plus sa ilang honoraria. So okay na to ya sa House of Representatives, ang Senate do nakahiring naman. So we hope nga na-combine na nilang ilang version sa bill nga will exempt our teachers or honoraria of teachers during election time. Kay ini sa train loan siya mo tikabay pa nga kung hindi man mag-act si President Digong that will become a law, no? Tapos mga June or July ang na-tax kung mahimo na siya nga ma-exempt ikuha na lang guro i-refund sa aton mga teachers. Sa honorarium na, sir? Honorarium mo. Okay. So kabay pa kay Tisbungway pa na may mga lay Bumbukar lang. Yes, sir. So inisubong sir ginahulat nyo pa kung maaprubahan ang additional sir nga honoraria amo ini ang kumbaga OT sang mga maestra amo na inyo sini nga ginahulat. Yes, Bumbukarla, so ginapaabot nato niya hindi lang yang naguban sang BCMs kay do amo tong ipagawa sa pumilik nga ang naguban lang sa mga voting counting machines ang tagaan nila sa the overtime. Sabay pang ang tanan na lang electoral board kay ang gravity sa obra ang nagubahan guro pwede man dako nila pero ang wala nagubahan basi pwede man nila matagaan mga 1,500 or 1,000 daw happy naman ang tanan guro. Gross niya sa schedule of honoraria nila nga ginhatag man mga 10,000 ang member yati 9,000. Okay. So ang chairman na ng 10,000 mo. So we hope na tag na 1 week from now Bumbukarla sa gina-expect na sa aton nga mga teachers Bumbukarla. So congratulations sa aton mga teachers, sa aton electoral board, sa staff, sa mga DESO staff no. We conducted the election in the highest possible integrity in our voting places, no? So sa mga akusasyon niya nga may discrepancy that will remain to be proven pa man, no? So congratulations sa inyo sakripisyo. And then we will wait for the honoraria to come. We hope nga na ang overtime, no? So salamat makita sa aton mga voters nga they were really very patient no during election time. So sa kwandira yan nahulaan ng mga voters kay amo ginakukisa ang election. Okay, Bumukar. Yes, Bombarlin, so mo to no ang pahayagikan kay Sir Richard Hilangre regarding sa ila siniga gina-expectar nga honorarium Bombarlin. Mayo lang ginagani kay subong nga way sa mga reklamo diri mga manunudlo nga mga na subject o sa na biktima sila sa mga harassment. Kay total ini election ini Bumukar ipagin aton kag pabayan ta mga pumuluyo yang magpili kung sino gadyang nagakaangay. Yes. Iti total mga manunudlo as Board of Election Inspectors as members of Electoral Board naga-facilitate lang ina sila yasang eleksyon. Yes. Kaya na sila nagadikta sa mga botante kung sinong pagabotohon na nila. Sakto gid Bombarlin no nag-serve lang ini sila para at least nga may ma-assist sa aton sini nga mga voters Bombo Arlene. So ini ang iban Bombarlin wala naman nakaboto no kay nag-serve ini sila para maging electoral board Bombo Arlene.
Sige, thank you, Mamo Carl. Bombarli na may nag-report tigikan sa patrol ni si Bumbuker na may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. Ang patakaran na dre or ang layi nagasiling within 15 days after sang election day iga-release na ang honorarium sa mga miyembro ng electoral board, ang mga manunudlo at the same time mga support staff kay puwerte nga kakapoy ang ginabatyagan nila sa pagpatigayon na sang pinili ay kaya kalabanan na to siguro wala na dito hinaw kay kakapoy na sang TL no bilog nga adlaw nga nagatinindog. Hindi ka man niya makasiling yung pagkatapos ang voting hours ang pauli ka na yan nga kadamo pa sa mga hilimuson kalabanan na kagahon na nakapauli. Sa piyak kabahin, Banwa, amo niyang ginalauman sang mga mamumugon dari sa aton sa may Western Visayas. Kay somehow long overdue na ang gining ginapangayo nga wage hike. Pagsaka sang sweldo sa mga empleyado, amo na nga bisan pa gani si Labor Secretary Silvestre Bello III ang nagahingyo sa mga wage board kung pwede matapos na ninyo or tapuso na ninyo ang pag-review sa mga wage hike petition kag ma-deliberate para nga ma-desisyonan ang dugang sa saka or kung dugang sa sweldo sa mga minimum wage earners. And kasunod sang pag-aproba sang Western Visayas nga wage board sa sining nga tubtob 450 pesos nga minimum wage para sa mga minimum wage earners diri sa may Western Visayas. Ang National Capital Region kanya nag-approve man sila pero 33 pesos lang ilang ang ginaprobahan. Kasunod sining approval sang wage board for Western Visayas sang tubtob 450 pesos nga minimum wage para sa mga minimum wage earners diri sa Negros Occidental and other parts of Western Visayas. Ini ang nagduso man para sa mga labor representatives. So kung sa labor sa management sector sa management side nga magpabutyag syempre. Kag naintindihan ganayan naton. Kung nga nga tinagapamatok sila sining pagpasaka sang sweldo. Kaya kung magsaka ang sweldo, syempre dugang naman nga galastuhan, dugang naman nga budget para sa mga employers. Tiamo ni Abisobong ang kinanglanon na nagid ang ginahingyo nagligad ni Mr. Frank Carbon as the Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga makadeliberate liwat. However, ang aton niya dira tinakadeliberate na sang makapila ka beses sang wage board. Depende na siguro dira sa pag-rason man isang management representative para nga makumbinsi ang labor sector and ang sa side naman sa gobyerno for the Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, kag National Economic and Development Authority nga mas manubo sa 450 ang ilang ginaprobahan nga minimum wage for Western Visayas. Kaya manti kumbinsido man ang wage board sa pagbinutuhay sa pito dira ka mga miyembro ang nagdaog gidya amo ni ang 450 pesos. Kung maaprobahan ini sang National Wages and Productivity Commission kay somehow siguro wala naman ang rason dira wala naman sang rason ng NWPC kaya hindi nila pag-aprobahan ang ining wage hike for Western Visayas. Kaya ang nag-deliberate wage board rin sa aton sa Region 6. So, sila man ang nakakita, sila man ang nag-review, sila man ang naka-scrutinize kung pilagid yan kinangladon for Western Visayas. Kaya kita nagapati, nga kung naman lang maprobahan, mayroon na sang wage order na gid, ang pagkasundon man lang sang management sector o kung sang management banwa sa mga tag-iya o kung sa mga employers.
Sa sining ginahingyo nga another deliberation o kan sa plano sang management nga mag-file sang temporary restraining order o kon TRO para sa sining wage order ano naman karon ang sabat sang labor representatives. Sa piyakalinya, Bomo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Erlin, ginarespeto sang ining Secretary General sang gawa no General Alliance of Work Association, Bombo Erlin. So according kay Winnie Sancho, no, 20 years na, no, masubra no Bombo Erlin 20 years nga nagapakigbato o kung nagahimo no sa mga pamaagi para man malasay kaayos ang mga mamumugon. So normal man lang Bombo Erlin, no, according kay Sir Sancho, nga hindi magsugot ang iban nga mga negosyante sa sining wage hike or wage increase nga ilagi na pangayo Bombo Erlin. So ginarespeto but nagahangyo, no, ini sila ang sabahin sang mamumugon nga ang ining para sa pamumugon ihano lang bala Berlin, no, ihatag na lang bala, no. Pero of course may mga petitions na pwede mahimo, may mga tikang pagig nga iban nga hindi bala magsugot ng ibang mga negosyante, may mga choices sila ya. But mabulubudlay ni Bombo Erlin kay first and foremost ari pa lang ni sa RWPC, no. So kung magpetisyon man sila, so Bombo Erlin i-address na nila sa National Wages Productivity Commission. So correct. Premature pa lang ni, no. According kay Sir Sancho, ang ila sining kung mag-file man sila petition kaga TRO dara abi contemporary restraining order, premature pa lang kay under review pa lang ni sang natawag nga NWPC on Berlin ining wages or wage increase. Galing kay tikon yara ka sa National Wages and Productivity Commission, ano pa ginabi ang imo yang aprobahan na Bomo Grace? Kay anong pulos karon nga mayara sang Regional Wage Board nga sila ang nag-deliberate, sila ang nakakita kung pila gid ang kinahanglanon for the region nga lainon man ang gali didto sa nasyonal. Amo gid gani Bombo Erlin, no, kay subong nga daan niya ari na ni sa NWPC. So nagahulat na lang gani ang grupo sa mamumugon na ma-approve ini. So napatian taman nga ang isa ka grupo, no, sa iban malang grupo maga-file sila sang TRO but or maga-file sa petition. But according kay Sir Sancho Bombo Erlin, maka-file na sila, no, right after sang publication within 10 days Bombo Erlin. Amo na pag-file nila, but this is not easy, no. Kay kung aprobahan ang ila sa nga petition Bombo Erlin, maga-file pagid sila sang motion for reconsideration. Ang so amo na siya. Si labor naman ay ma-file sang motion for reconsideration. Kag sila ang according kay Sir Sancho Bombo Erlin, ang sa grupo, no, sa management. Yes, no, ang mga negosyante man Bombo Erlin. Ang motion for reconsideration, example labi maprobahan ni siya, no. Ma-file sila sang temporary restraining order parang kung ano tong gusto nila nga mayaraan na deliberation liwat mahatagan to sang igtalupangol sang gobyerno. And then, kung ibasura ang ilang temporary restraining order ginapangayo, ma-file naman sila motion for reconsideration. Yes. Yes, exactly. Bombo Erlin. So, hindi na siya mapos-hapos. Hindi abi natin maintindihan na diri ang sa sideman sang management Bombo Grace. Kay ang ila man yang panindugan nga wala na deliberate bala sa gusto ang ining wage hike. O galing, kung may representative ang labor o kana mga mamumugon, may representative ba niya ang management side mo? Tatagduha-duha na sila. So, hindi man pwede na ang representative ni management hindi maka-voice out kung ano ang stand ni management as a whole. Yes. Di ba la? Di kung may kakulangan man to yung ilang representative, basi kung time nga isla nila or ano dira ano nila i-replace nila bala?
So mo nagay Berlin sa deliberation pa lang, no, sang nagligad, tani gin pagwa na nila ilang pwersa man, ilang man nga reason. Kaya according kay Sir Sancho, for 2 years Berlin nga pag-deliberate, no? Kag na plan siya na Berlin. Hindi man na pwedeng pag 2 years man nga why saka sa sweldo mo Grace. Yes, ang Pero magigani, no? ang mga presyo sa mga balaklon sa bungol, ang tawa bala ka, why gid siya naganubo? Araw nagigani mismo Berlin, no? Ang ebidensya bala nga amo na o kung nagatubang na simo bala ang sitwasyon mismo kita gani nagapangatubang man sang amo na nga kawudlay. So dapat, no, it's time naman siguro nga tagaan tas ang dutay lang nga grasya api, no, ining mga workers ta kay actually hindi man lang sila ginahimo bala nga materials, so partner ni sila ya natawag bala nga labor, no, kaya tagtaman ang para sa ila amo na kay Sir Sancho. So hindi man umwad ang isa dira kakumbuyahan kung wala sa mga empleyado. At the same time hindi man magumwad ang empleyado kung wala siya trabaho mo. So ang management tama gid ka importante ang negosyo abi amo ni ang gatong sa ngaton ekonomiya mo. So kung mangayo dira sang another deliberation ang management sector, I'm sure nga pamatian man na siya sang National Wages and Productivity Commission. Pero kung ano gid ang madesisyonan, ti siguro why na sila iban yung mahimo dira bat sundon gid nila ang wage order kung may order na. Berlin may ara sila sang mahimo, no, aside sa petisyon kag sining TRO bala nga tikang, may ara sila sang natawag nga petition of exemption Berlin. Kung di kaya kasarang ti ma-file kaya sang petition for exemption bala. Correct. Pwede man na siya. Kaya for example, labidri ang imo empleyado 10 and below, ang ilang minimum wage na sina base sa forward ang order is 420 pesos. Kung lapaw ka naman sa 10 employees, 450 gid dapat mo Grace. Yes. Kung feeling mo ya ikaw dira tag-iya sa amo nga kompanya or gamay nga establishmento, kati kung kompanya ka na gid tagdamo ng imo yang empleyado mo. Kung feeling mo ya sa imo abi dira Tiangge o kung establishmento mga baligyaan dira sa may merkado, hindi kaya ka-afford sang 420 pesos, pwede man sila ka-file sang petition for exemption. Amo na Berlin. But ang ining hingyo no bala nga wage increase Berlin, padayon na na ginatun-an kag implementar gina Berlin. Basta amo na no ang naistoryahan. Kung ikaw naman yang negosyante ti may gusto kaya nga ipalabot nga petisyon kung ano pagidira or exemption ti himuan mo lang ya or kung mag-aagi man na Japon sa proseso, no, ipaproseso ta na Berlin tanan. Okay. Berlin, pamatian ta ang pahayag sang Secretary General sang gawa, no, si Mr. Winnie Sancho. In the first place, inarespeto ta, no, ang ilang oposisyon kay man normal man lang na mo na basta gani may wage increase every now and then, no. Mga more than 20 years na ko sa Regional Wage Board, may opposition ginaya ang management. Now, nevertheless, kung may opposition gid man sila, i-address nila na sa National Wages, no, and Productivity Commission, no, because the rules on procedure says that any party aggrieved by the wage order may file an appeal to the Commission within 10 calendar days from the publication of the order pursuant to Republic Act 6727. Ando singa na premature pa man magsiling ang management nga ma-file sila opposition o kung ma-file sila sa TRO nga ginasiling nila kasi wala pa man ang wage order subong is under review, no, of the National Wages and Productivity Commission. Karon kung magsiling nga ang NWPC sa Regional Wage Board nga pwede nyo na i-publish, no, ang wage order. That would be effective 15 days, no, after the publication.
amo na pag-file sang management sang ilang opposition. Within 10 days from the publication, ma-file sila sang ginatawag nilang petition sa NWPC. However, kung mag-file gid man ang management sang opposition o petition sa NWPC, kag na-aprobahan na sang NWPC, ang ilang himuon, mapile naman sila liwat motion for reconsideration. But the appeal of management, if ever they would appeal, will not operate to stay the execution of the wage order. Kung ang both sing ganon, bisan may appeal sila to, sigihon gid niya ang wage order kung aprobahan na. Unless magabayad o kung magapost ang management sa ginatawag natin surety or bond, no? Kung sa mga labor case ang tawag sini Bongbong Grislin na supersedeous bond, no? Bilang amo ning ikuan mo bla ibutang mo nga bond sa NWPC to pay for the workers in the event they affirm, no? Ang ginatawag na wage order. Ang amount sini will be determined by the commission. But if the amount is equivalent to the amount that will be received by the workers affected by the wage order, konti gudlay na 10 million na din. Pinsaron mo lang, mag 2.5 million ang workers sa Western Visayas. Multiply mo na siya sa 55 pesos, no? Amo na yung akong nga layman's interpretation. And then siguro, Bongbong Grislin, ang pinaka-importante gito, dapat may balance ang kuan, sang management, that Rule 5, Section 5 of the procedures or the IRR, no, in rules and regulation, no, sang NWPC, kagsang wage board, may ginatawag kitang prohibition against injunction. Ano ang sa ganon? No preliminary or permanent injunction or temporary restraining order may be issued by any court, tribunal, or other entity against any proceedings before the board as provided for under Article 126 of the Labor Code of the Philippines. No? So ang Labor Code nagasiling, no preliminary or permanent injunction or TRO may be issued by any court, tribunal, or any other entity against the proceedings before the commission or the regional wage board. Kaya man kung hindi man ta abogado, no? Pero sa ako, pagka-intindi, kung magsiling ka criminal case o kung ibang nga kaso, pwede guro, makasiling ka nga TRO, no, to stop, or mga cease and desist order, amo na siya, no? Pero ini ang wage order, kaklaro sa Labor Code, Article 126, na hindi pwede ang preliminary or permanent injunction. Hindi sila makapile sang appeal sa korte. Kaya hindi man mag-issue sang TRO mo. The only venue that management can address this grievance, complaint, petition, opposition, whatever it is, amo ang National Wages and Productivity Commission, which is the matawag mo ni siya ang coordinating body sang tanan-tanan na regional wage board diri sa Pilipinas sa Bongbong Grislin. So, sir, you're saying ining mga negosyante no nga hindi magsugot, they can file petition but mabulubudlay sa ila, no? Yes, that's one, no? Pero may isa pa sila ka alternative da Bongbong Grislin, no? For example, mapile sila sa ginatawag nga, kung hindi sila kasarang, mapile sila sa ginatawag exemption. No, kaya may petition for exemption man ang close ang tanan-tanan nga wage order. Like for example, masiling siya being distress establishment o gapamirde, no? O kung may financial difficulty kaya apektado sila sa calamity
I-cite nila na COVID-19 kaya mo lang na pinirason nila, no? And then, labot sang COVID-19, iban pagid nga mga rasones. Like, kuan abi, masiling kita financial adversity, no? Gapamirti sila. Hindi sila makasarang. File sila sang exemption, kaya gina-entertain mo na sang regional wage board, no? May Okay, Bombo Grace. So, damo ba na sila dira sa mga remedyo? Anyway, kung ma-scrutinize mayo dira kang malantaw, kung mag-file sila petition for exemption, aprobahan man nila siya. Yes, amagid Bombo Erlin. Pero sa mga makasarang, why not abing iatag ta, Bombo Erlin? Oo. Sige. Thank you, Gid. Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin, para sa papangalagad sa Bombo Hanay Big Time, ini si Bombo Grace din Libato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Libaton. Mula tulaton nato na kaya tiba si maprobahan man isang National Wages and Productivity Commission maskin BC Labor Secretary Silvestre Berrio III ang aminado nga kinahanglan nagimana sa mga minimum wage earners ang saka sa sweldo sa buong yang daan doon ni nagini magnubo ang presyo sa mga balaklon kay kada semana nagasaka man nga daan ang presyo sa produkto nga petrolyo. Tiyo ko hindi gidya magasaka ang sweldo, pierde gid mga mamumugon. Pero sa gyapon na sa ato na gid nang magatipid-tipid gid kita kay kabudlaya kun magkuan kita bala magasalig lang kita sa aton nga sweldo hindi gid mag-igo. And then way pa na budget sa gusto ang ato nga income. 3 minutos ang nabilin antas ang alas 10 sa aga. Kulabos na ang atong tiyampo diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay Saudo. Dirigan lamang sa matudtod nga numero 1. Ug na kitabwa sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge. Number 1 Basta Radio Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Isano na ako diri. Kag nagalibog ang ulo ko sang ginhambal nila sakon mo. Ano ba lang koneksyon sa bintana sa patay nga labandera ni Lola? Bisan palalantaw ako sang horror movies. Apang nagapati ako, nga wala ko sang third eye. So naibalaan ko, ako nang pinakamanhid nga tawo kung mga kaladloka ng paghambalan. Kag ako, madugay ng handom ko nga makahimo sang horror stories. Kung matabo, amoy ng pinaka-una ko nga obra maestra. Kag may napinsaran ako nga title. Kag ano ini? Amo ang bintana kag ang silinda. Huh? Aya, daw hindi man horror ang title sinaman. Bayda. Karon ko na lang ina paminsaron. Ang mayo pa. Pandaron ko liwat ang TV ah. Malantaw ko liwat sa pelikula. Ay kasabad ah. Hindi madula sa pinsar ko. Ang ginhambal ni Manang Sunya. Bah, may nagapanuktok. Sino ina? Wala. Wala sa may nagasabat. Papadayon ko sa paglantaw sa pelikula. May nabatian ako nga nagkulas. Ginasilingan nga sino na?
Matawagi ko karon sa pulis. Wala gihapon sa minagasabat. Bala ka da. Hindi ko na lang siya pagsapakon. Makonsentrate na lang ko sa ginalantaw ko ah. Wala na matuod ako makabati sang kulas. Apang nagbulos naman ang pagpanuktok, ho? Nga abala dira siya nagpanuktok sa may bintana. Nga wala sa portahan. Paano kung mabuka ang jealousy? Sinoblay na! Anong kinanglan mo? Nakabati ako sang hibi sang isa ka babae. Kag daw dira maghalin sa bintana. Ay daw hinali na lang pala nindong balahibo ko ho. Amo pala ako makabatsyag sini. Ara na. Naglinong na. Anong oras na bala ni man? Ang ako nilo. Tanawan ko be. Pasado las 8 naglis ang gabi. May isa ka oras na galing nga nakalakat si Lola. Ani ka? Di nablat ng cellphone ko man. Para nga matawagan ko si Lola. Ari gali oh. Ani ka bala? Pangitaon ko diring number ni Lola. Plano ko tani nga magpanawag sa pulis. Pero hindi na lang. Si Lola na lang anay. Total, luwas man ako diri sa sulod sang balay. Tugod na kalakman ang pertahan kang bintana. Madali na lang matapos ang inalantaw ko nga movie. May nagapanuktok naman sa bintana. Tawagan ko bala si Lola. Dayalong kong number niya. Ara, nagring na. Apang wala niya ginasabat. Siguro, nagakalingaw na sa pagpakikambal sa iya mga abyan. I-off ko na lang cellphone ko ngayon eh. Ano pala ini? Naintriga gid ako sa nagapanuktok ngayon eh. Anay ka bala? Mapalapit ako sa may bintana. Ari na ako sa may bintana. Wahigon ko balang kurtina. Ara. Wala na sang tabo ng bintana. Kag makita ko na kung anong ara sa gwa. Manipis mo lang kristal sa bintana eh. Hindi! Daw ginbubuan ako sa mabugnaw nga tubig. Kalahin sa nakita ko. Nakita kong babae nga dugo ng lawas. Nagatulo pang priska nga dugo sa iya daster. Lara! Nagapanuktok naman siya. Puliki ako. Puliki ako. Diyos ko! Diyos ko! Maluoy ka. Puliki ako. Kalahin sa pabatsyag ko. Hindi ako makahulag. Bisa na akong mga tudlo. Hindi ko mahulag. Diyos ko, Diyos ko. Diyos ko.
Kinalahugan ng balako sa akong panulok. Ang babae? Ba? Hinali lang ang nadula sa panulok ko ang iyaulo? Hindi! Hindi! Ba, ano ba lang natabo? Imna ang tiyanga ini. Ba, Lula? Salamat, Gidla. Madali lang ha, kay babangon ako. Ano bala ang natabo? Lula, nakakita ako sang morto sa bintana. Ay, kay ikaw, Abi, wala ka nagapamati sang ginambal ko sa imo. Maayo lang gani kay nagpanawag ka. Nakita ko ang cellphone ko nga may miss call ka. Apang wala ko ina masabat dayon. Tungod nalingaw kami sa akon mga amiga sa pagsugilanon. Apang gintilawan ko nga tawgan ang cellphone mo. Apang wala mo ginasabat. Kani nabalaka ako. Kani nagpauli ako dayon. La, mamangkot lang ako sa imo. Oh, ano ina? Anong bala natabo kay Linda? Ay, ginpatay siya. Labandira mo kuno siya, la? Oo. Bago lang siya makatapos sa pagpanglabad dire sa akon. Sang magpaalam siya nga mapauli. Ginambalan ko siya nga diri na lang siya matulog. Kay delikado sa dalan kung maglakat sang kagabihon. Nga nagabihan gid siya law. Kadamo abi sang ginpanglabahan niya. Natingob pati ang mga kurtina kag mga bedsheets. Ginambalan ko man siya nga baliko na lang niya sa pagkaaga sina Pero wala gid siya magpamati. Nagpauli gid siya. Pero sang nagapauli siya, may naglambat sa iya nga lalaki. Kaginlugos siya. Diyos ko. Kag ang masakit, kay hindi lang dungog niya ang ginkuha, kundi pati na ang iya kabuhi. Wala sa kaluoy siya nga ginpugutan sa ulo. Kag tubtub subong, wala pa makita ang iya ulo. Ginbilin lang ang iya lawas nga wala sang ulo sa kilid sang imburnal. Kung amula, nga nagabalik-balik pa sa diri haw. Nga diri siya nagapakita. Kag nga sa bintana siya nagapanuktok, kay hindi sa pirtahan. Dito siya nagapanglaba sa gwa sang salas. Nagapanuktok ina siya sa akon para nga ipahibalo sa akon nga tapos na siya sa pagpanglaba. Kag dito man abi ako nagatiner pirmi sa salas mo. Tungod na galantaw ako sa programa sa TV. Kag naibalaan ko nga tapos na siya panglaba kung mabatian ko na ang iya nga pagpanuktok. Nga nagmurto siya diri lulaw. Tungod, diri ang katapusan nga lugar nga iya ginalinan. Kag siguro, tungod nga sweldo kung tani niya sina pagkaaga. Amo balala? Sige na. Mabilin ko anay ikaw. Kay may kuhaon lang ako. Sige la. Ang mayo pa. Untatan ko anay paglantaw sang horror movies
Ari naman. Nakabati naman ako sa nagahibi. Kag daw dira naghalin sa sulod sang kabinet nga ina. Anay ka bala? Mabangon ako. Paibalon ko si Lola. Hinali lang nagsira ang pertahan. Apang wala man sa hangin Buligi ako. Buligi ako. Ano ini? Nagapalanindog ang balahibo ko. Kalalaki sa akon, apang hindi ko malikawan. Hindi magbatsyag sa kakulba. Ang tingog ang nabatihan ko. Doon nagaupod sa dupoy-dupoy sang hangin. Kag doon dira naghalin sa sirado nga pertahan niya na. Aday ka bala? Mapalapit ako dira. Ari na ako. Tilawan ko nga buksan na pertahan. Bukas na. Ano ini? Jutay nga pasilyong ari diri? Pay. Bago lang ko nakahibalo. Nga may amo sini diri sa balay ni Lola. Wala na ako sa may nabatian nga hibi. Anay ka. Ano ina? Ano inang ara sa unhan? Inang ara sa salog? Hindi! Ulos ang tao? Magabiyanso da grinyo sa pagkamati ang magabatahong magsupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gaginpasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan.
Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Nagustuhan mo ba lang mga kasangkapan niya makita mo diri? Oo, kamanga tahom. Salamat ha. Kay baro ka, mangin-imo man ini kung makasal na kita. Nalipay ako sa nabatian ko. Naghinambit siya sang kasal. Karika, ipakita ko sa imong kwarto ko. Wow! Tuman katahom. Puno man sa mga antigong kasangkapan ng kwarto niya. Ikaw palang babae nga gindala ko dito sa kwarto ngayon eh. May mo nga bago pang relasyon naton. Apang ginahigugma ko gid ikaw. Kag ikaw ang babae nga gusto ko pakasalan. Bisan wala mo pa ako makilala sang lubos. Na-inlove ako sa imo. Sang una ko palang ikaw nga nakita. Kag wala ako sa mahimo. Ay, halo, kilig ko Kinahanglan mo ng pauway. Once maabot na si mama. Kag sa katapusan, makilala mo na gid man siya. Kag maayos nga klase sa babae. Pareho sang ginsiling ko, wala ka sang dapat nga kabalakan sa iya. Hindi ako makatulog. Ang maayo pa, ipagwa ko ang file ni Julius Gorospe. Ara na. Wala sang iban nga laragway diri. Magluwas sa daan na nga ini. Nagasuksok sa sang uniform, sang medical student pa lang siya. Medyo buron ang pagkakuha. Gani, hindi ko matagan sang maayo ang hitsura niya. Apang madumduman ko sa akon kaisipan, ang iya simpati ko nga dagway sadto. May pila man ka mga photocopy sa mga clippings bahin sa natabo sadto. Halos, nahibalaan ko man ang tanan. Tungod ginasunod ko gid ini. Ina lang ugaling. Ang ginapahayag lang sa newspaper ang nahibalaan ko. Maayo ang karir ni Julius. Antes mag-abot ang amo nga trahedya. Isa sa kabantog nga surgeon. Nga natapos ang kabuhi, matapos ang isa kaadlaw nga ato. 3 ka kabuhi ang nadula sa isa lang kaadlaw. Ang tanan, nagatudlo kay Julius nga amo ang responsable. Isa ka pasyente ang iya asawa kag ang iya anak. Isa ka trahedya. Kag kinahanglan ko nga balikan ina. Nga tubtub subong, hindi ko gid kuntani gusto nga buhaton. Kung himutaran ko sang maayong laragway ni Julius, daw nagaigpat ang iya mata. Puno sang pangako, kag kasiguraduhan sang isa ka matahom nga buwas.
ginatuyo na ako. Ay, ibalik ko na ini sa sulodlan kag magtulog na. Aga na gali. Ay, wala akong makabatsyag ba? Kanami ay bisang tulog ko mo. Ay, mapabanyo na ako kag maligo sang temprano. Para nga makasugod na ako sang akon buluhaton. Basahon ko liwat ang file ni Julius Gorospi. Magsulod ka lang palihog. Good morning, Day. Good morning, Manang. May ginatulod siya nga truly. Ano bala ina, Manang? Ginpadulong ini ni Toto Lionel. Pamahaw mo ini, Day. Mabangon ako. Manang, sadiin bala siya? Naglakat siya. Naglakat? May nagpanawag abi sa iya kaina. Kaginahanglan niya nga maglakat. Pero mabalik man siya kuno dayon. Amo gali. Ate, sige day ha. Ibilin ko na lang ini. Magkaon ka na lang dira. Balikon ko lang ina karon. Sige Manang. Salamat gida. Sa diin ayan siya nagkaduman. Padayunon kong pagbasa sang file ni Julius Gorospi. Kag mag-take down notes samtang nagapangapi ako. Nabutang diri. Sa pihak sang hindi pagkahuyugo ni Julius sa publicity, nagpakasal siya sa isa ka fashion model. Kag nakaangkon siya sang isa ka anak. Tubtub isa ka gabi. Isahanon siya nga nag-duty sa hospital. Tungod sang isa ka flu epidemic. Isa ka negosyante nga lalaki ang ginrush sa hospital. Tungod malubha ang iya kahimtangan sini. Kag naghimo siya sang isa ka delikado nga operasyon. Pero napatay man ang pasyente
makaligad ang isa ka oras. Nabutang diri nga siya ang ginbasol sang pamilya. Nga kung wala kuno ginoperahan, buhi pa kunta ni ang amo nga lalaki. Tubtob nga naghambal ang pamilya sang pasyente nga magpasaka sila sang panumbungon batok sa iya. Tungod naging pamaya siya. Kag wala naghalong sa pag-opera. Na-depress siya. Apang wala lang man niya ginpangapina ng iya kaugalingon. Wala niya inigin pahayag ang bahin sa iya. Kag sang nagpauli siya sa ila balay, naglalisay pa sila sang iya asawa. Ginbili niya ang iya medical bag sa hindi safe nga bulutangan. Kag naglakat siya. Apang sang nagbalik siya, naabta na niya nga patay ng iya anak. Kag wala man nagdugay, napatay man ang asawa niya. Nagalinapta sa salog ang unod sang iya medical bag. Kag pila pa ka mga makatalagam nga mga bulong ang nagkaladula. Aksidente kuno ang natabo. Apang wala nakaluwas si Julius sa akusasyon. Tungod sang isa kadako nga pagpabaya. Kag tungod wala siya naghambal, agud nga pangapina ng iya kaugalingon. Ginpatihan sang kadaman, nga ginako niyang iya sala. Ay, daw naghugot man ang dughan ko ba? Nagbatsyag ako sang kaluoy sa iya. Day Dorina? Ang kabulig. Manang, madali lang ha. Ay, ma'am, pasensya gid sa isturbo ha. Apang gusto ka nga masugilano ni Ma'am Sulita. Sa diin siya, manang? Ato siya sa hardin sa likod sang balay. Sige, manang. Kadtuan ko siya. Salamat gid ha. Wala sang anuman Ate, sige day ha. Amo na ako. Isira ko ng pertahan. Dogi na kulbaan ako nga makigatubang sa iloy ni Lionel ba? Wala pa siya nga daan diri. Apang wala ako sang mahimo, kundi makikita ako sa iya. Good morning, Mom. Good morning. Nagtaas kidang isa niya kakilay. Magpungko ka. Salamat. Nalipay ako nga makita ka, Mom. Pasensya ka na nga wala ako diri kahapon sang mag-abot ka. Para nga i-welcome ka. Wala man ako makahibalo dayon nga maabot ka. Gani wala sang rason, agud nga kanselon ko ang akon na una nga transaksyon para lang sa pag-abot mo. Hindi bala? Siyempre naman, Mom. Medyo kahinali gidabi. Kag wala gid ako makahibalo nga makadto man ako diri. Kadako gali sang balay mo, Mom? Natural. Hindi pagtugtan sang bana ko o kung sang anak ko nga magkinahanglan ako sang kun ano pa man. Ang natingalahan ko lang kun nga diri ka nagdiretso samtang kalayo sini nga lugar nga gingkadtuan mo? Kakakwan. Kay Lionel ini idea, Mom. Gusto ko no niya
Nga kalitan ang tion nga makilala ko ang pamilya niya. Pamilya? I understand. Nga tama subong kahuyang sang mga pamilya nga naga-estar sa syudad. Aba, hindi man sa amo sina, ma'am, Mahimo nga madamo sang nagbago. Apang sa gihapon, ang pamilya nga ginhalinan ko sa syudad, amo man gihapon. Sugiri ako sang bahin sa pamilya mo, Miss Mendoza. Dorena, ma'am. Please call me Dorena. Sorry. Apang wala ako maanad sang informalidad nga pagtawag sa inyo nga mga taga-iban nga syudad. O sige na, Miss Mendoza. Sugiri na ako bahin sa pamilya mo. Sige. Magpamati ka, ma'am. Ay, amoy nang matuod, ma'am. Kaginapabugal ko gid ang mga ginikanan ko. Pero, daw makahalamot naman para sa isa ka amay, nga pasugtan nga mangin isa ka newspaper reporter ang iya anak. Ilabi na kun babayi. Apang isa ini kadungganon nga profesyon para sa isa ka babayi, ma'am. Nakahibalo ka naman nga madamo subong sang babayi nga journalist. Apang nagapati ako, kagamo man si Lionel, nga ang pinakadungganon nga posisyon sang isa ka disente nga babayi, ara sa iya puloyan. Para i-manage ini, kag dapat lang siya nga magtrabaho kung kinahanglan. Kinahanglan ko nga magtrabaho, ma'am. Kag wala ko ina ginakahuya. Nakahibalo ako nga nahangpan man ina ni Lionel. Siguro, apang wala man sang labot si Lionel kung ano ang buhaton mo sa iban nga lugar. Kung tani, ati panon ka sang maayos ang akon, anak. Sa malipot nga tion, nga pagtiner mo diri. Isa ka bulan ako nga matinir sa doog nga ini. Pero, dito ako mapakadto sa assignment ko. Pero kung weekend, basi kung mag-insister gid si Lionel, nga diri ako. Kung tani, mangin okay lang ina sa imo, ma'am. Siyempre, hindi. Balay ini sang akon, anak. Welcome diri perming iya mga abyan. Ano man kalipot sang ila pag-abyanay. Daw hindi ako makapadugay sa pag-atubang sa iya. Kido madulan ang akong respeto sa iya. Ma'am, madamo gid nga salamat sa pagbaton mo sa akon diri, ha. Apang kinahanglan ko na nga magpaalam. Gusto ko nga tapusan ang akong trabaho antes magbalik si Lionel. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahom nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, nga ginpasakop ni Esther, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Mga kabombo!
Nagkahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluhan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras
Bah, nakabati ka ba sa nang kusko sa dingding, tay? Aha? Do wala man ako sang may nabatian? Anay ka, abi? Pamatian ko sang maayo? Oh, bah! May ara matuod? Nakabati ako sang karusko sa dingding? Oh, bah! Ido? Si Barney na nga sa pirta. Nagaingos nga ido. Buksan naton, tay. Dali ka. Abi. Bah! Si Barney? Nagapanag-goal siya ho? Ano pala natabo? Hindi. Nagsuot sa aton tielo. Dason, ara. Nagwa naman. Nagbalik naman siya. Balik siya sa aton tiel. Ano pala natabo kay Barney, man? Uy, bay. Basa siya. Kag may lutag ang iya tiel, ho? Pero perminis lang magkaupo ni Rosie. Upo ni sa kaina dito sa ilan ni Mama Veronica. Apang nga ari siya diri? Kantuan ko ba sila dito? Ginatagol niya kita, ho? Hala, ano pala natabo sa iya, ha? Amo pala ako makakita nga nagasubong si Sina. Nagpalayo siya. Nagdalagan sa sagwa. Nagpalayo siya nga nagatagol. Kagara naman, nagbalik naman siya. Kagaya til. Ginatuslok-tuslok niya sa akong til. Mumatuod. Nakaibalo na ako. Ayan, nagapasaway siya dito. Gani ginpagwa siya ni Mama Veronica. Ara, nagdalaga naman siya. Uy, naglibot-libot siya sa garden, ho? Ara, nagatubang naman siya sa aton. Kag nagaingos. Tay, may natabo gid siguro mo. Anay ka bala? Kay kantuan ko sila ni Mama Veronica. Ba, tay? Wala na din sila ni Rosie kag ni Mama Veronica? Ano? Ano? Boy, bukas ng portahan? Din sila nagkanto? Barney, din sila? Dali ka, itudlo sa akon kung din sila. Tay, ato na si Barney. Dali lang ha, kay sundon ko siya. At ito, masunod man ako sa inyo. Ari na kita sa gwa sang talon. Bah, ano bala ini? Masulod bala kita sa talon? Batuod ko madulom ina dira. Bah, tay, nagdulog si Barney sa unhan? Dali ka. Palapitan naton siya. Dali ka, tay. Bah, si Mama Veronica ina. Siya ina tayo. Boy, siya matuod ina. Hindi! Wala siya sa animo! Veronica? Ako ini, si Primo! Veronica, maghambal ka! Veronica, muklata ang mga mata mo! Ako ini! Tay, nagmuklat ang iyang mga mata? Naumpawa na siya? Diyos ko, salamat! Veronica, asawa ko, sa di nang masakit sa imo, ha? Ano ba lang natabo? Nga puno ka sang lutak. Hindi. Ang mga batiis mo. Nagadugo ang batiis mo. Ano ba lang natabo sa imo? Hapang salamat na lang kay luwas ka. Sa diin na pala si Rosie, ha? Ha, Veronica? Nagdalagan siya. Abi, pangitaan ninyo siya. Ano? Barney, dali ka. Magsunod ka sa akon. Dali ka. Dalon ko ikaw sa balay. Maguyat ka sa akon. Makatindog ka pa bala? Ha? Oo. Hindi ko lang maantos ang kakapoy. Kani nga nadulaan ako sang animo. Diyos ko. Ato na si Hari. Makaluluoy man si Rosie. Kinahanglan nga makita ninyo siya.
Kag dalon ninyo siya pauli, ha? Hindi niya mabaton nga wala nang iya amay. Nagdalagan siya nga nawala sa nahibalan ang iya padulungan. Ginsugiran ko siya. Sang mahinay, apa nga na-shock siya. Primo, hindi ako makalambot sa iya. Kadasig sa iya bagdalagan. Hindi siya maluyag nga makita. Hindi ka magpalibog. Makita ginamon si Rosie. Pero idulong ko na ikaw sa balay, ha? Ay, hindi ako magpauli nga wala si Rosie, Natruma siya, Primo. Hindi siya makahibalo kung anong iya buhaton. Nakalambot na ako tubtub diri. Kag mahimo ko nga makapadayon sa paglakat pauli. Bayai ako diri. Magbulig ka sa pagpangita kay Rosie. Nakalakat na si Harry sa pagpangita kay Rosie. Dalun ko lang anay ikaw sa balay, ha? Pagkatapos, maapas ako kay Harry. Pangitao namon si Rosie. Kung nakahibalo siya nga nasakit ako, mabalik siya agad nga buligan ako, Primo. Apang diin na siya. Diin na siya, Primo. Veronica. Siguro nagpanago siya sa aton. Ayhan gusto lang niya nga mag-isahan nun, anay. Dali na. Kinahanglan nga dalon ko ikaw pa uli. Si Harry. Tay, nakalambot na ko sa ibabaw sa pukatod. Apang wala ko makita si Rosie. Bayain lang ako diri, tay. Dalanay si Mama Veronica pa uli. Kaya ko iya mapabilin. Agod magpadayon sa pagpangita sa kay Rosie. Pagkatapos, magbalik ka lang diri, tay. Agod nga opdan mo ako sa pagpangita kay Rosie. Apang kinahanglan nga madala mo anay si Mama Veronica. Sige. Sige na, dali na, Veronica. Sige na lang gani, Mapasugot na lang ako. Sige na, Harry. Padayo ng pagpangita kay Rosie. Kay maapas ako sa imo sa tion nga mapahamtang ko ng iloy mo sa balay. Sige na, lakat na. Ako nang mahibalo sa iloy mo. Kag mabalik ako, agud buligan ka sa pagpangita kay Rosie. Makadalagan ako sang madasig, tay. Masarangan ko ini. Sige, malakat na ako. Barney, dali na. Dasiga, Barney. Itudlo sa akong kunin si Rosie. Pangitao naton siya. Okay na ako, Primo. Kag nakapaligo na ako. Kag nabutangan ko na sang bulong ang mga bagras ko sa panit. Primo, kinahanglan nga makita gid ninyo si Rosie. Kag madala gid ninyo pauli diri. Oo, buhato na mo nina. Sige ha, malakat na ako. Kag magtulog ka diri sa ginapungkuan mo nga sofa, ha? Hindi ako makatulog. Tubtub nga hindi mag-abot si Rosie, Primo. Ay, sige na, malakat na ako. Trangkahan ko lang ang balay, ha? May biyabi man ako kadala. Amo na ako. Maghalong ka, ha? Dire ako mapungko sa may bintana, Agod nga makita ko sila dayon kung mag-abot na sila. Diyos ko. Itugot man nga wala sang malain nga natabo kay Rosie. Itugot man.
Rose! Are! Diin na kamo! Are! Magsabat kamo! Rose! Oh, wala pa gid sila nagasabat. Ani ka? Masaka ba gid ako sa pinakamataas nga bungyod? Hare! Rose! Ari na ako sa pinakamataas nga bungyod. Kagalin dire. Makita kong kabugusan sang balibot. Wala. Wala ko sila makita. Dire naman ako sa biyak nga bahin matulok. Wala gid. Halos makita ko ng palibot halin diri sa itaas nga bungod. Hapang wala ko gid sila makita. Din bala sila nagpanago. Rose! Hare! Pamatyag ko. Maubos ng tingog ko sa pagpanawag sa ila. Kagkapoy na ako. Tuman na sa akon kakapoy. Hare! Ruse! Sa diin na kamo! Matyag ko dumahunusan na ako sang ginhawa. Dumaubos naman ang tingog ko sa pagpanawag sa ila. Apang wala gid sang patimaan nga nabatian nila ako. Hari, tanawa si Barney. Nagatagol siya samtang nagalibot-libot. Ayhan, nakita niya si tatay. Si Uncle Primo? Siya matulina. Ato siya sa idalom. Tay! Tay! Ari kami dire ni Rose! Tay! Ara, nakita na niya kita. Kag nagasenya siya nga masaka sa aton hamtangan. Basikon mahulog siya. Ara, may dala siya nga pisi. Magamit niya ina sa pagsaka dire. Ani ka bala? Kay buligan ko siya. Butungon ko man ang lubid para nga makasaka siya sa aton hamtangan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo